Hindi kita pinangarap, pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig, walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We
the NTN, the PBS, Bombo Radio, Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga pinalangga ako nga mga kauturan kay Kristo sa sining aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Magpadayon kita sa pagpaambit sang iya mensahe nga puno sang kalipay kag determinasyon nga mapaabot ini sa aton mga utod sa nagkalain-lain nga sitwasyon sa kabuhi. Kabay nga yara kamo gihapon nga nagapabilin sa pag-tune in sa inyong mga radyo sa pagpakig-isa sa akon. Kari kamo, magsimba kita, magduko sa pagyaob, magluhod sa atubangan sang Ginoo, ang aton manunuga, siya ang aton Diyos. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, nagasalig kami sa imo lamang nga pagbulig, tungod sang imo amay nun nga paghigugma, apini, bantayi, kagtabangi kami sa gihapon ang imo panimalay. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos kapitulo 7 versikulo 14 tubtob 23. Sadto nga panahon, ginpanawag liwat ni Jesus ang mga tao, kaginsingganan niya sila. Pamati kamo tanan sa akon, kaghangpan ninyo. Wala sing butang nga nagasulod sa tao nga makadagta sa iya, kundi ang nagagwa sa iya. Gani kung sino ang luyag magpamati, magpamati siya. Sang mabayaan ni Jesus ang mga tao, nagsulod siya sa isa ka balay. Dayon, ang iya magintutunan nagpamangkot sa iya, sang kahulugan sining palanggiran. Si Jesus nagsiling sa ila, wala gid kamo sing kinalis sa iban nga hindi makahangop, wala sing bisan ano nga nagasulod sa tawo nga makadagta sa iya, tungod kay wala ini nagakagto sa iya tagipusoon, kundi sa iya tiyan, kag dayon nagagwa sa lawas. Ini nagakahulugan nga si Jesus nagakabig nga ang tanan nga pagkaon bagay kaunon. Kag nagpadayon siya sa pagsiling, ang nagagwa sa tawo amo ang nagadagta sa iya. Kay halin sa tagipusoon sang tawo nagagikan ang malain nga painuino, nga amo ang nagatulod sa iya sa paghimo sang mga imoralidad, pagpangawat, pagpatay, pagpanginbabayi o kung pagpanginlalaki, pagkaibog, pagbuhat sang tanan nga sahi sang malain nga mga butang, pagdaya, pagbinastos, paghimo sa mga butang nga mga malaway, paghisa, pagpasipala, pagpabugal, kag pagbinuang. Initanan nga kalainan, naghalin sa sulod sang tawo, kag amo ang nagadagta sa iya. Para sa aton pagpamalandong sa sining aga, kita pagaupda ni Sister Fulgencia B. Quaison sang Blessed Virgin Missionaries of Carmel o BVMC. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Fulgie.
Maayong aga, Sister Ninia, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa nagafalo sa aton via live streaming. Malipayon nga aga sa aton tanan. Ang aton tagipusoon, amo ang sentro sang aton kabuhi. Kag kita nagakabuhi sa lawas kag kalag. Ang aton lawas dapat magkaon, para may kusog kita sa pag-ubra sang aton mga hilikoton, nga ginsalig sang mahal nga Dios sa aton. Gintugas ang Diyos ang mga tanom nga dapat naton tatapon, kag ini aton pagkaon. Ang aton lawas aton ginapakaon, among man ang aton mga kalag, dapat man naton pakaunon. Ginhalad ni Kristo ang iya kaugalingon sa paghigugma sa aton, para kita magkabuhi nga Kristohanon. Ang lawas kag dugo niya, amo ang kalanon sang kalagta, kag ini mabaton ta sa santos nga misa o kon Eucharistia. Ang pulong sang Dios amo ang nagagiya sa aton nga panghuna-huna kag tagipusoon para sa paghimo sang matarong kag mangin maluluyon. Ang pamilya nga nagahatag importansya sa santos nga misa mapuno gid sang grasya kay ang Dios gugma. Ang aton ebanghelyo karon nagasaysay na hanungod sa mga pagkaon nga nagasulod sa mga baba naton, mga pagkaon nga gintugas ang Dios sa aton, kay siya nakahibalo sang aton mga kinahanglanon. Mga pagkaon nga nagapatubo sa aton kaugalingon, aton pangayoon sa amay naton. Ang aton mga kalag dapat man patubuon, kung wala si Kristo sa aton tagipusoon, mga masakit nga tinaga ang nagagwa sa aton mga baba, kag ini makaguba sa aton maayong relasyon, kay ini nagahalin sa aton mahigko nga panghuna-huna kag tagipusoon. Ini ginapakamalaot sang amay naton, kay kita wala nagarespeto sa mga utod naton. Daw ano kanami batyagon, kung ang pulong sang Dios ginasunod naton, kag ang aton mga utod magasiling sa aton. Tungod sa imo, ako nangin maayo nga tawo, kag nakilala ko si Kristo. Utod ko sa labton ko, anong mabulig ko para magtubo ang imo pagtuo sa Ginoo. Gintagaan kita sang Dios ang malawig nga panahon sa pagpamalandong, para man matagaan naton importansya ang pagkaon nga espirituhanon. Ang aton lawas templo sang Espiritu Santo, aton man bala inigi na respeto. Daw halos hindi kita kapahuway-huway sa aton pagsakripisyo. Diin gid bala kita pakadto. Ang aton bala ulubrahon, iya gusto ni Kristo. Manami batyagon nga sa aton ulubrahon, si Kristo kaupod naton. Kita nagahandom magmadinalagon sa kabuhi nga pangkalibutanon, nga may maayong nga lawas, mangin matutom sa pagtuon, may maayong nga posisyon sa ulubrahon, kag may malipayon nga pamilya. Apang ang Ginoo nagapadumdum sa aton sa Salmo Kapitulo 37, versikulo 4, nga nagasiling, pangitaa ang imo kalipay sa Ginoo, kay ihatag sa imo ang imo ginhandom. Kung mabatyagan naton si Kristo sa aton tagipusoon, madali kita magpatawad sa mga nakasala sa aton, subong man kay Maria Magdalena, nga iya ginpatawad si Amos nga iabana, kay siya una ginpatawad ni Kristo, kag nagbago ang iya pagkatawo. Mga utod ko, unahon naton ang Ginoo sa aton mga tagipusoon, kag matuod nga kalipay aton maangkon. Dapat malig-on kita padulong sa amay naton. Ang Diyos aton siguraduhon sa aton tagipusoon, kay kita iyadalon sa himaya nga aton ginahandom. Ang tagipusoon nga mapainubuson kag maluluyon, makapahimaya sa Dios naton, kay kita nagsunod sang ginatudlo niya sa aton. Daw ano katahom sang aton mga tagipusoon, kung kita maghiliugyon upod kay Kristo nga utod naton. Madamo gid nga salamat, Sister Fulgie, sa aton reflection sa sining nga aga. Mga utod, kung gusto ninyo makig-angot sa mga madres ang BVMC, yari ang ila address. Ari Street, J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. O makig-angot sa cellphone number
Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Kadasig lang sa aton iya nga mga inadlaw, Miyerkules na kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 9 na kita sa bulan sang kadasig lang no sa Pebrero tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob bala sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa insa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita lokal, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pinakamarga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga rega panguna nga mga balita nga aton iya nga paghatagan sa pagtamod samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. No, sining hambal talaga ni Miyerkules nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan
Una kita iya mga kabiran sa mga pangunang mga balita lokal. O plan baklas no, patigayunon sa Biyernes diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Ini sa pagsugod man sang campaign period sa national kahapon mismo nga adlaw. Kaya mga posters naman sa mga national candidates nga mga illegally posted, no? Kundi hindi lang ang mga lugar nga wala sa insakto nga lugar kagti nagapalang lapaw ang sizes amo ning ibaklason sang COMELEC suno iya sa kay Attorney Revo Sorbito. Kag subong man, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pang mga balita no nga aton iyang tutukan diri sa aton iyang palatuntunan dugang pa nga mga balita lokal diskusyonan naton ang ining mga panguna nga mga balita nga aton iyang tutukan sa subong iyang aga aton iyang hibaloon no ang mga panguna nga mga balita lokal kay ang mga drivers bala undok nagawaldate nagareact gid sining modernized jeepney te marali sila nga sa isulod sa isa ka semana sining masunod no nga bulan sang Marso no meaning next month kag subong man sa aton iya nga mga kabombo kagabi mayara sang sunog nga nagluntad diriya sa aton iya mga kabiran sa may syudad sang Bacolod, no? Ti ginabulubanta ni ang ginatanaw diri 5 ka mga panimalay ang ginlamon iya mga kabiran sang Kalayo. Kag subong man sa dugang pa iyang mga balita nga aton iyang tutukan, no? Diskusyonan sa subong iyang aga ang sa mga balita pungsud nun tinibaluan naton na sa aton yung mga kabombo, sa aton iyang mga kauturan, ang proclamation, no? Rally sa mga presidentiables sa aton yung mga kabombo. Kati nag-take off na kahapon mismo nga adlaw. No, ti sino sa inyong pagtanaw sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Sino ang nanamian nyo or kay sino ka mo nagtanaw? Sino ang para sa inyo mas maayo nga mga presidentiables or rather mga kandidato, no? Ang inyo siniiya mga kabinan nga mga ginbantayan, no? So, proclamation rally, Senator Ping Lacson kag Tito Soto, Senate President Tito Soto, upod ang ila siniiya nga mga presidentiables, no? Tiiban pa nga mga presidentiable, we have Bongbong Marcos, no? Sara Duterte, no? Leni Robredo, no? Kag ang iyang katandeman Kiko Pangilinan, and we have Isko Moreno and si Dr. Ong, no? We have si Calio di Araman, no? May araman sila sang ilaman iya nga mga tagsa iya mga kameran, no? Tagsa ni sa ila sining tagsa iya ka mga lugar ining pagpatigayon iya sang proclamation rally. So diskusyonan ta ha kag subong man sa mga kabombo naton sa pilay pa iya ka mga nagapanguna pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa dugang pa iya mga kabinan nga mga balita man ang balita po nagikan sa luwasang pungsod sa gihapon, no? Ang conflict sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Di may mga kapungsuran nga nagabinulig so ara pa ning gihapon ti syempre ginapangamuyuan tanan nga wala lang sa linaway nga magluntad. Kag speaking man sa luwasang pungsod, we will be having later on ang ato niya nga Bombo International Correspondent mga kabiran direkta sa may Australia, Bombo International Correspondent Denmark Swede tungod border sang Australia, no? Buksan na, no? Para iya mga kabiran sa mga travelers. So initanan ha ang aton iyang diskusyonan. Samtang kita nagkapangalagad sa subong iyang aga, dirigid lamang sa
sining Miyerkules naman yung edisyon sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige, no? So kamusta aya ana ang aton iya nga sitwasyon naton diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron naton ha sa subong iya nga aga Bombo Kim. So far, subong ang mga kauturan ta, pwede gin makamonitor sa aton sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Wala kita sa Facebook, Bombo Kim. Wala. Hindi ko makitaan sa aton nga Facebook. Ara na? Okay, sige. So sa mga kabombo naton, no, sa mga nag-monitor sa aton, diri iya mga kabinan sa Bombo Radyo Bacolod, no, sa 630 kHz sa inyo diratag sa iya ka mga radio dial kag subong man sa aton nga mga kabombo, no, sa aton nga Facebook, ara na, mga kauturan ta, no, sa Facebook Live, ara na, sa Bombo Radyo Bacolod, no, and of course, sa aton iyang YouTube. Kung kisa ko hindi ka mo makamonitor sa Facebook, no, pwede gid kita mag-inupdanay sa YouTube kay we have our YouTube account, diri gid lamang iya mga kabinan sa Bombo Radyo Bacolod. So, pwede gid ka mo subscribe sa aton, no? I-search nyo dira Bombo Radyo Bacolod and ang live naton nga palatuntunan ng aton ilang live nga programa. So kasadya man sang mga ginpatigayon, no, nga proclamation rally diri mo makitaan nga pabakod-bakod kandidato, ano? Pagpatigayon sang kick-off, no, sang proclamation rally kay man sa aton nga mga kabombo ang kick-off sang full campaign, no, kampanya kay nagsugod na kahapon nga adlaw ang ining pagpatigayon, no, sang ang nagsugod na kahapon nga adlaw ang campaign period sa aton iyang mga national candidates. Partikular, no, syempre ginatutukan naton sa gusto iya nga magpapili, no, sa presidente, vice-presidente, pagka-senador, naton diri iya mga kabinan sa aton iya sa may pungsod, Pilipinas. So, puwerte, no? Sa aton iya nga mga kauturan, amo ning aton iya nga ginbantayan. So, pwede ka mo makahatag sang reaksyon sa tanan nga mga presidentiables, sino ang inyo sa nga mga ginbantayan? No? Sino kay for sure nag-monitor gid ka mo sa tag sa iya ka mga proclamation rally, no, sang mga nagapapili again sa national position sa pagka-presidente kag vice-presidente. So isa-isahon naton ang Partido Reforma Standard Bearer Senator Panfilo Ping Lacson nagpatigayon sila sang ila sining proclamation rally in Imos, Cavite on kahapon nga adlaw Tuesday sa pagsugod sang campaign period para iya sa national candidates, no, nga officially nag-kick off ang kampanya. Although nga nahibaluan naton ang Cavite, di ba, yara sa alert level 2 kag home province ini, no, ni Senator Panfilo Ping Lacson. That's why nga prior to this, nagambal siya nga i-maintain naton dapat ang minimum health protocol, no? Nga, syempre, amo nang pagsulundan sa alert level 2. 70% ang maximum, no, nga mga tao nga pwede magtambong. So, kay mandated na under sa alert level 2. So, kahit yung ining event nila dito sa Imos, Cavite, outdoor, 70% ang ila siniiya nga mga tumalambong man, no? So, amo nang pinaka-importante sa tanan, no? So, ang ila sining proclamation rally sa Imos Grandstand. So, kahapon, nagsugod to, alas 5 sang hapon. Kung sa din siya, kag ang iyang running mate, nga si Senate President Vicente Tito Soto III, nag-atubang sang thousands man nila ka mga supporters. Ito inis lang duhati.
bakod man no nga mga presidential candidates kag vice president, bakod man nga presidential kag vice presidential candidates. Naibaluan naton nga ang Cavite ikaduha ni siya sa most vote-rich province in the Philippines with over 2.15 million registered voters. It is considered nga bailiwick ni Lacson, who was born and raised in Imus, Cavite. Siya kag si Soto, naibaluan man naton ti dito yati kuha gid nila ang suporta. Especially before sa mga previews ang senatorial runs nila. So, nagmass sila, nagpatigayon sa misa sa Imus Cathedral. So, amo ini and then nag-proceed na sila. So, dito sa, may mga common candidates sa mga senatorial candidates, no? Pero, present dito man sa ang upod nila sa Partido Reforma, sa the retired Philippine National Police Chief Guillermo Eleazar, si Public Health Advocate Dr. Mingita Padilla, kag former Makati Congressman Monsur del Rosario. No? So, mga kwan man to, mga linibo, ka mga supporters nila, no? Ang nagtambong, nag-gather sa Cavite. So, sa inyo, sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, when you say Ping Lacson, no? And Tito Soto, magkambal ka nga, Ping Lacson, anong inyo, sini nga ba dumduman? Siyempre, dumduman na sa mga kauturan nato ng ining during that time, no? Outstanding man nga PNP chief, inang during that time, saya tiyempo ya. Paggamay-gamay ni hawak sa mga pulis, mo, mo ginin dumduman ta? Diba? Taksa na hawak sa aton yung mga katapos ang kapulisan. So, ini man basta-basta man nga standard bearer, ining mga presidential candidates naton, no? Hambal ta na gani, although tinibaluan naton plastaranay ni sila sang ila sining tagsa iya ka mga ano ni gani pagtawag Bombo Kim, iniblang ilang plataporma di gobyerno, no? Pabakod-bakod ni sila sa aton yung mga kabombo. And kabalo kita nga of all sa tanan yung mga presidential candidates, di mayari gid niya sang deserving, no, para sa posisyon. So kita na magbinag-binag sina kung sino ni sa ila sining mga presidential candidates, kandidato na ni sila ha, ang nagakaangay kag nagakadapat naton nga ibutang iya mga kabinan sa pwesto o kung ibutang sa posisyon. So, puwertek sadya, no? Sang una, syempre, mga tao, puwertek ng mga supporters, but this time, sa aton yung mga kauturan, iban, tanaw, kita sa Facebook, ginaupdan ni sila sa, ni pagtawag, sa through social media, at dira makita naton na sino ni sa ila ang deserving man. And then, on the other hand, no, pila pagid iya mga kabiran ka mga presidential candidates, no? As actually ang ginhimo ni nila sa mga presidential candidates sa ila sini nga tagsa iya ka mga hometown, no? Ang ining ila nga pagpatigayon sang proclamation rally. So, si Kwan naman, si BBM, kag Sara Duterte, dito naman sila sa Philippine Arena in Santa Maria, Bulacan. Sang kahapon nga adlaw nga proclamation rally sa entire BBM Sara unit team as nag-inabot ang ilaman nga mga supporters, no? So dito naman sila Maylong sa days Bongbong Marcos na nagpakita na gid, no? Pero kung forum niya, hindi niya, dulo debate kag forum, hindi. Kita Bongbong Marcos ya. Pero damo, ginarespeto ang mga supporters gid na niya. Matik, amo na ganing hambal naton sa aton niya nga mga kauturan
sa Philippine Arena ni sila nga duwa, no? Ang BBM kag Sara Duterte. Ti kung maghambal kaya nga BBM, ano masulod sa inyo sa nga paminsaron, ti presidential candidate. Diba? Kung si Senator Ping Lacson niya, ang masulod sa imo sa nga paminsaron, grabe, during that time, sang pulis ni siya, pertik stricto, outstanding, mga pulis, nagkakulopos ang hawak mo. Pero kung maghambal ka naman nga BBM, ano na masulod sa inyo sa nga paminsaron, sa mga kauturan ta? No? Anong sa mind nyo? Iba natin mga kuturan, gambal tayo sa mind natin niya. Siyempre, dayon masulod ang iaamay Marcos. Kaya history mo. No? Diktador. That's why nga amo rin gani, ginalink siya sa gyapon. Kagamo ring ila sa ginaugtasan. Ang Lenny Kiko campaign, kick-off naman, sa Mindoro naman sila. Dito naman sila no? Sa ila sa kick-off sa campaign period, kahapon mismo nga adlaw. No? So, amo na, no? Ang magambal ka naman nga Leni Robredo, Vice President Leni Robredo, ano sulod sa imo sa nga paminsaron? Again, kung kay BBM masulod sa paminsaron mo, most likely, iya sa nga amay, no? Marcos, diktador, ang kay Senator Ping Lacson niya, during his time, no? Ang iyang nahimuan sa pagka-PNP, Chief PNP, nagklupos hawak sa mga pulis, ang kay Leni Robredo, subong niya nakatatak, pink, mga kakampink, Vice President. No? Nga mo naman magbinag-binag sina, kung depende ni sa aton iya nga mga kauturan. Isko Moreno, no? Ang iyang kick-off rally, no? Sa aton nga mga kabombo, si Dr. Willie Ong naman siya ang iyang katandem. So, proclamation rally, no? Sa ano ni sila naman nga duha, sa Heroes Park or Kartilya ng Katipunan sa Manila. Siyempre, Manila City Mayor siya mo, no? So, ang ginatanaw dere, no? Karabanan ni sa ila sini iya nga tagsa iya ka mga hometown sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang ining pagpatigayon, no? Sang ila iya nga proclamation kick-off nila, no? Sang campaign period. Si Manny Pacquiao naman, Lito Atienza. So, syempre sa General Santos City, hometown, sang senador, sang pambansang kamao. And sa aton iya nga mga kabombo. No? So, amo ni, sa aton nga mga kauturan, no, ang pagpatigayon iya mga kabiran, no, sang pagsugod perti man ka si Leo de Guzman, no, may araban siya kapon may libot-libot man di siya mga supporters, and of course diri sa local ti mga paglibot-libot sa mga supporters, caravan. So sa bantayog ng mga bayani in Quezon City, ang tandem na day presidential candidate Leo de Guzman kag vice presidential candidate Walden Bello, no? Ang pagpatigayo naman sang ila sininga kick-off sang presidential candidates sa ila sininga kampanya. Okay, so amo na, no? Sa aton nga mga kauturan, sa ila sininga tagsa ka mga baluarte, dira sila nagpatigayon iya sang kick-off sang ila sini iya nga sang una nga adlaw sa pagsugod sang campaign period. So kamunas na magbinag-binag, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, kung sino, who do you think? Abe?
Pwede kang mag-comment. Tara na mga kauturan, nag-comment na. Sino ang inyong ginasuportahan? Sino ang inyo sining as of this time na namian? No? Gusto nyo ibutang naton nga mangin presidente kag mangin masunod nga vice-presidente sang pungsod Pilipinas. Mga senador sang pungsod Pilipinas. Sa pagsugod, grabe, kadasig lang, no? 3 months na lang, Bombo Kim. Chikeron nato na abi, si Bombo Gracelyn Lobaton. Kamustahon nato ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Sa subong naman iya nga aga, ibaloon naton sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. No? Chikeron naton ha, ang una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa ato niya nga mga kabombo, nagdangat na kita sa oras, 50 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Sa mga kauturan tayo, sa mga obligasyon kita aga pa, temprano pa, no? So, dapat aga pa kita iya nga magmalata, aga pa kita nga magbulug tao. Sa piyak na linya, Bombo Gracelyn Lobaton sa report, sa una nga hugnat sa balita sa patrol. Please go ahead. Mabaan? Yes, Bombo Grace. Mabaan, mayong aga. Live kita subong sa Burgos Public Market. No? Kag makita diri, Bomboan nga dutay lang diya ang mga utod ta nga bakal sa ila mga kinanglanon. Kag dutay man na diri sa dring area ang bulubaligya, no? Sa wala kag sa tuo ko Bomboan te ang aton sa mga kauturan ang energetic man bisan nga dutay lang ang mga nagakadto diri nga manugbakal. So Bomboan ang ini nga adlaw, no, bilang assessment naman sa kagapo nagsugod ng aton sini nga campaign period for national candidates, no, presidential, vice presidential, senatorial, mga party list, no? So, Bomboan, pila ka mga kauturan ta ang nagabantay gid sini kag wala nila palampas bala ko sa Tagalog Bomboan ang una gid nga adlaw sa campaign period, just like abi sa mga kadtuan sa aton sini nga mga presidential balls o kung vice presidential balls Bomboan sa ida tagsa ka mga hometowns o na bailiwick, no, Bomboan. So nagapatigayon sa mga proclamation rallies kag ang tagsa gid ang nagpakilala na gid kag nag-launch na sang ila sining kandidatura. So Bomboan, pamangkoton tano ko ang reaction ang mga pila ka mga utod ta diri sa public o kun Burgos Public Market, no, regarding sa proclamation rally, no? So makadto ta diri sa kay nanay. Nay, mayong aga. Mayong aga. Lang yung buhay kidamo, di mga buho-buho sa semento. Hindi ko ka-plaster mayo sang aton. Ilangit. Nay, mayong aga. Kamusta ka? Mayo man. Lapit na lang aton nga eleksyon kagapon nagsugod ang campaign period. Bala, no, sa pagka-presidente, vice-presidente. Te, ano ang imo sini nga mahamba? Sino gani nga aton nga gusto? Ang gusto ko ganyan sa ikwan, si Alvin Inetes. Presidente naton. No? Local ay gid sa aton nga mga kandidato sa syudad sa Bacolod. Nay, sa pagka-presidente tabi nay. Ha? Pagka-presidente? Presidente? Si Lene. Si VP Lenny Bomboan. So Girl kagapon power. si VP Lenny Robredo patigayon sa proclamation rally dito sa Naga City, abi, no? Say mo bala ang pagsugod sa campaign period proclamation rally. Dako naman nga bulig para makilala naton nga mga candidates bala, mga kapadagan. Dako mga bulig. Wala pa manday. Wala pa. Kay layo pa? Layo pa. Bomboan. Ako din kay nanay. Ano pangalan kay nanay? Pangalan? Pailangga Merlinda. Nga gusto niya si Lene Robredo, how? Tinga anay ang imo gusto si Vice President Lene Robredo gid. Islanda naman ang presidente parang mabalanta kon mayo man ang yang patakaran.
Tinga sa lima sila nga nagapadlagan sa pagkapresidente nga si VP Lenny gidya. Ano kaya siya? Basi pa mo lang nga magkuha naman ang ang aton nga pangaboy kay daw subong pigado gid katama. Ano nga nabaligyan mo ni Nay? Manok. Di ka musta pagbaligyan mo di sa manok? Mayo man kung kisa makadlawat ng bugas. Pero sigurado ka na nga si VP Lenny gidyang buto mo sa pagkapresidente. Manday, kalayo pa man. Pwede pa mabago. Pero subong si VP Lenny danay. Ang Lenny ko anay. Okay. Ang isa to si Ma'am to, ano sino yan? Gusto subong pa lang. Oo, subong pa lang. Teng isa to si Ma'am ho, sinong iya gusto? Yes, medyo magahod. Ang isa to Bombo Grace, si Ma'am, sino iya gusto? Ang tupadya? Ang Sorry, tupadya kamagin mabuan. Oo. Ang tupadya bala, sinong iya gusto nga presidente or vice-presidente? Yes, Nay, sa pagka-vice-presidente, sino gusto mo? Ramo, kasi bise. Oo. Bise. Wala pa? Wala pa manday. Why pa? Wala pa. Pamuan? Oo. Medyo magahod, gidi. Okay. Ang sa tupadya, Bombo Grace? Ang sa tupadya bala? Oo. Yes, pamuan. Hambal ko, Bombo Grace. Ang sa tupadya, sinong gusto? Okay. So, are, mangkot. Nay, nagkapamanits na, Nay, isang gabi. Gabi na, Nay. Langit pa, higad kay medyo makitiding dalan. Nay, sino gusto mo ya sa pagka-presidente? Akon? Oo. Bongbong Marcos Nga, si BBM. Hindi pa pina-fix ito Hindi pa man fix? Hindi pa sigurado? Hindi pa sigurado Pamati na tayo silang plataforma. Nakapamati ka na sila, Nay? Wala pa. Wala pa? Nga, Malayo ako pa no man, si BBM. Oo. Magapon para nasugod ang campaign period nila. Pamuan, si BBM, kuno yung kay nanay. Ano nga pangalan, Tanay? Divina Gracia, Estrella. Okay. Pamuan, so amo nang kay nanay, si... Nga, ako no si Bongbong BBM, Marcos. ang iya, si Bongbong Marcos, ang iya gusto nga, Bombo Grace. Yes, pamuan. Nga, si Bongbong Marcos, ang iya gusto, Bombo Grace. Nga, si Bongbong Marcos, ang imo gusto na ihaw. Kaya base pa man ang mag-asensyo man ang kay daw kapiot kit subong sa atong pangabuhi. Wala ka na, nakulbaan o kung na bahala, Miss Tagalog, nga si Bongbong Marcos magdaog, de? May history ta? Oo, ka may history dan siya, Papa. Oo, pero anong natulod si mo? Mangisog ka sa pagboto sa Nisea? Hindi pa man gid Pero, mo nga maging positibo na lang. Hindi man Hindi man. Pero gusto mo siya. Hindi pa man gid pamati-bati pa man lang. Oo, si nanay mo buwan. Hindi pa man fix nga si BBM iya, but amo nang iya. Amo na lang subong ginhambal sa ato no nga aboto. Kung gusto ya nga daday subong nga pilion. Okay. Sige, no? So, amo ni. Actually, yung mga tao, Bombo Grace subong ya, kung mga interview ka sa ila, no? Lain-lain man ang ila, siling gusto. Mayara nga kay Lenny, mayara BBM, mayara man kay Ping Lacson. Yes, gani, bambuan, kag damo, pag na di bambuan, nga pwede tayo mamangkutan regarding sa mga nagapadalagan, nga sa pagka-presidente o kung vice-presidente, natang iban, panilag-nilag pa man lang bambuan, no? Kay kalayo pa, no, according sa duwat natin, hindi ka mga gin-interview, kalayo pa sang tempo, may pila pa ka bulan, no, para nga sila makadesisyon. Okay. Sige. Anyway, Bombo Grace, before ikaw mag-extra, medyo gamay pa man gito ang bumalakal sa Burgos Public Market, unlike sa Libertad, pero at least bukas na subong iyang merkado, kag okay ang aton tiyempo. Subong, Bombo Grace? Yes, mamaan ang aton sining tiyempo diri sa Burgos Public Market ang hangin do ka dami lang mabuan nga i-feel no kay do hindi man siya tugnaw do may dala nga sakon guro nga lawas kito init mo siya kag mabuan pero kanami sang huyop sang hangin diri kag ang mga bituon tati klaro man diri mabuan no sa Burgos Public Market kag
medyo makitid ang dalan kag may mga buho-buho no ang mga dalan mo anti ni tamayo kapastar. So okay lang man no istorya sa mga kauturan ta regarding sa ato nga topic ko sa natabo nga proclamation rally kagahapon nga adlaw. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, mamuan ini si Bombo Grace Lewato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Grace Baton sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige. Bombo Kim, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton iyang palatuntunan sa aton nga pagpangalagad sa subong iyang aga, we will be having sa mga kabombo naton, tagsa-tagsa ni sa inyo yan, may mga diretsyo no? Kung sinong inyo gusto nga mangin presidente, mangin vice presidente, ang inyo nga ginasuportahan, pero hindi kita magilinaway, respect is the key. Subong nga panyempo. Kabalo ka sa social media, kabalo sa social media, ipertekda mo yan nag-ilinaway. Subong mo mga lain-lain nga mga supporters. Kala may mga relasyon nga nagkalabugto, nagkalautas, no? Nagbululagay mga mag-boyfriend, mag-girlfriend, kaya tungod lain ng isa, lain man ang isa, no? Ang ginasuportahan. Di respetuhan na. Ilang ko tikon hindi ka niya sa iya kandidato, tikon di respetuhon mo, ipakigbato dang imo nga kandidato, no? Gusto mo, kag, importante, no? Sa adlaw sang eleksyon, no? Pakita dira ang imo sa nga pag-suporta. Anyway, sa aton nga mga kauturan, mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa aton nga pagpangalagad. Matapos ang duha ka tuig, magalik bukas liwat ang border sang pungsod Australia. Sa aton nga pagpanumbalik. Delang gida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, no? Pila ka mga nagapanguna pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan. Pero subong, no? Sa ato niya nga mga tag-palamati, no? Sa subong iya nga aga. Diskusyonan naton sa ato nga mga kauturan ang ining kadto naman kita sa luwas ng pungsod, no? Particular dito iya mga kabinan sa may Australia kung sa rin mangin kaupod naton ang aton iya nga Bombo International Correspondent, no? Ang aton iya nga Bombo International Correspondent Sir Denmark Suede kay ginadiskusyonan actually diri sa Pilipinas gina-entertainar na gidya ang ining ano bala naton inibilang paghalog na sa mga restrictions, pagkuha na ni sa mga requirements bala ni malang mga travel requirements kay buksan ta na gidya ang ano bala masulhay ang
mga ports naton diri. Pero sa Australia, no, sa ato diya nga mga kabombo, mag-reopen ang borders sa mga vaccinated travelers. Magasugod ini sa February 21. After 2 years, sa ang ginatawagan nila nga mystery for the tourism sector. To discuss sini, no, yari, ang aton iya nga Bombo International Correspondent. Direkta iya makabinan sa Australia, Sir Denmark Swede. Sir, maayong aga sa riwat. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga man sa imo dira sa Australia. Maayong aga Bomboan, maayong aga sa mga listeners ng Bombo Radyo Bacolod. Halin diri sa Sydney, Australia, oras 8:04 sang aga. Yes, sir. Mag-reopen ang borders after 2 years nga closed borders ang Australia. Sir, i-welcome niya naman ang kalibutan, no? Magasugod ini, sir, final na ni on February 21. Sir Denmark? Prime Minister Scott Morrison sang Australia nag-announce the other day nga magbukas ang borders ang Australia, pero among the 8 states and territories ang Western Australia ang hold out. So bali, under a federal form of government, ang individual state may final say pag abot sa internal border. So ma-open lang kami sa 7 states and territories. WA or Western Australia is still closed until they reach a booster coverage of 80%. Okay. So meaning hindi ang kabilugan nga Australia ang mag-reopen sang borders, sir? Hindi, bali mo ng misconception sa media reports, pero may mga media outlets man nga hambal nga Western Australia is the exemption. Okay. So at least no, na-clarify mo, sir, nga ang Western Australia hindi pa siya maka-reopen sang border. Ang strategy sa Western Australia led by the Premier, kaya ginatawag namin State Governor this Premier, ang ilang strategy is still elimination. Pero we proven nga elimination hindi ginamatabo. Ang ginahimo subong sa federal government is suppression. So you control the virus, you control the number of hospitalization. Kay dirigan number pa kami on average na sa 25,000 per day. Pero amin hospitalization is patuloy nga manubo na sa 3,801 lang ang nasa hospital subong and 271 ang nasa ICU. Ang amo niya patay is 4,302. Ang question ko dira sa Philippine government, kung magbukas sila, ano ang threshold sa number of deaths niyo kag ang number of hospitalization bago niyo buksan ang inyong border? Kung matanggap sa public nga ang patay niyo, let's say 100 a day or 10,000 a day, ano ang threshold ng Philippine government? Kaya rin may threshold kami yung ginatawag. Kampante na kamo, sir, nga naganubo except sa Western Australia. Nubo ang kaso sa Western Australia, kagapon ang State of New South Wales, kundi ng Sydney, nasa 9,600 plus ang amo niya bago nga kaso, pero ang Western Australia nasa 65. So makita mo dira ang difference kung ano ang threshold. Okay. So, ano ang mangin impact ni, sir, if ever nga pagsugod sa February 21, except Western Australia, magabukas na? I mean, handa na gid ka mo dira, no? Sir Denmark? Nag-promise ang federal government before sang vaccine rollout nga any state nga makalabot sang 80% vaccine coverage ay buksan sang federal government ang international travel. Kaya ang federal government is responsible for issuance of visa kag border control pag-abot sa Australia. Oo. Buksan siya, sir, pero sa mga vaccinated. Meaning, kung hindi kaya vaccinated, anong matabo? Kung hindi ka vaccinated or mag-travel ka diri nga vaccine mo is hindi recognized sa Therapeutic Goods Administration, you are required to do a 14-day quarantine subject sa approval ina sa federal government kung tagaan ka visa o hindi. But you can still enter Australia, meaning kasulod ka? Subject to the approval. Subject to the approval. Before kay subong February 9 pa man lang kita, no? Same day kita, ang date naton, sir, pareho, no? Parehas, advance na kami sa 3 hours. 3 hours advance. So, kung sa subong, kung magsulod abi ang isa ka tourist dira,
ano gani, sir, ang protocol, anong proseso, Sir Denmark? Before February 21, sarado pagid kami sa international tourists except sa mga tourists nga parents ang Australian citizen. Okay, okay. So meaning hindi kagid siya kasulod, sir? Hindi kagid kasulod ang tawag namon diri Fortress Australia. Daw kami ang longest nga nagsara in the world. Gani. So, what do you think ang nangin bintaha sina Sir Denmark sa imo nga pagtanaw? We delayed the spread of the virus prior sa Omicron and we've kept our deaths low because of the higher vaccine coverage. Okay. So meaning dako nga advantage kag somehow naka-recover gid kamo dira, sir, because nga nag-close kamo borders. Naka-recover kami pero ang amo niya tourism sector ga-rely sila sa government handout kay guba gid ang ilang nga business. Oo. So, sa economy naman, nagkuan gid, sir, sa rurot gid? Ang economy bumbuan, balis kada natabo. Okay. In fact, Western Australia may ara sila $5 billion ng surplus tungod sa mining sector. So meaning okay lang gid kamo dira, yes, sir, kung sa ekonomiya ang paghahambalan? Balis kad gani bumbuan ang natabo ang ganubo ang amon interest rate. Kamo ng indicator kung ang economy mo igataas o ganubo. Okay. So, as of this time, sir, ang mga mga Australian citizen, kamo nga ara dira iya sa Australia, kundi kami diriya sa Pilipinas, alert level, posible manaog kami sa alert level 2, no? Like diri sa Western Visayas. Pero dira sa Australia, ano na gani, sir, di ba? Wala kamo na iya mga alert level, no? Wala na kami lockdown bumuan except ang lockdown sa borders ng Western Australia. Okay, okay. So, makagiho ang tao basta vaccinated lang? Wala sang limit, maski unvaccinated. Oh, okay, okay. And, pero sa bahin sang vaccination, kamusta? Ano nang update sa inyo dira, sir? Nag-start na kami sa ages 5 to 11 sa January 10 as of Thursday of last week. Ang report ending Thursday of last week, may ara na kami 913,000 doses na ginhatag. 340 ang reported side effect sa mga bata. Ito ay mga pain on the injection site, fever. Pero kung based mo na sa number of doses given na pakanubo, kag wala kami sang reported deaths. The same man na sa Amerika ang 8.7 million with 4,200 reported incidents. Oo, okay. Ang sa vaccination, sir, speaking sang vaccination, di ba lang may emergency use authorization sa interview naton last time, ang mga bata nga nag-edad 5 to 11 years old. So, nagsugod ng bakuna, sir? January 10, may ara na kami 913,000 doses na ginhatag. Oo, so nakasugod na? So good na. Yeah. Ongoing. Ongoing sa karon. So, kamusta? Ano na ang feedback or ano kay diri sa Pilipinas, sir, masugod ma-launch ini officially February 14 mo ang mga kabataan nga nag-edad 5 to 11 years old. Ano dira, sir, ang feedback? Ang feedback majority sang parents ay pabor kay kita gid nila ang ang effects sang COVID, amo lang ni ang way out. Dira sa Philippines may ara kamo ginatawag nga Denbaxia hangover. So, maski si President Duterte, ginakigan ka din na si Atty. Acosta. Gani man. So, Sir Denmark, balganin sa mga kauturan ta, may mga comment, dari hambalin to Sir Ted Drogasyon, naman na, ang Australia, self-sustaining, that is why na sila ga-rely outside, that's why nga confident man niya nga, maski mag-close border, Sir Denmark? Self-sustaining kami tuod ina pero ang i-base naton kung ang uptake sa public diri sa vaccine at kung ang number of deaths sa vaccine diri sa mga bata wala sang deaths ina ang official government figure. Ang deaths namon sa AstraZeneca 11 sa mga 650 and above. So amo na ang figure namon diri, ginahambal gid namin kung may patay o wala dira sa Pilipinas, Davao Marites mo. Oo. Oo. Kung kumparar mo ang sa sitwasyon kasi diri sa Pilipinas, sir, pareho na, ambal mo na gani, may mga yara pa sa gihapon, sa mga
hindi magpabakuna. Although pipila naman lang ni sila kung tanawon mo sa tagsa iya ka mga locality, damo gidyang nagpabakuna. Dila sa Australia, amo man na, sir. I mean, when it comes sa, hindi kaya magpabakuna, kaya mo ni, kapagigbato, kagapon sa imo nga diretsyo. Ano dila iyang sitwasyon, sir? To compare lang. Mas majority diri nagpabakuna. Ang small majority na force ina because may mandate. Pero ang ginahambal ko dira, ano ang pilion nila dira sa Pilipinas, human rights or human life? Amo lang na question ko. Kag isa pa ang Dengvaxia deaths nga alleged, hindi man to na prove nga Dengvaxia gina nakapatay sa mga bata. Kay si Attorney Acosta is a lawyer. Kung may sakit ka, makadto ka sa doktor, hindi ka makadto sa abogado. The same thing, kung may kaso ka sa korte, hindi ka makadto sa doktor, kadto ka sa abogado. Amo lang ang mambal ko. Gani man. Sir Denmark Swede, makahambal gini siya because nurse ni siya by profession, no? Makitaan mo gid ang sitwasyon dira, Sir Denmark? Makita ko gid kag based na sa evidence, kag nakita ko gid kag ang data speaks for itself. Yeah. Okay. So aside from this, sir, sa pagbukas ng border, sang January, nagsugod na kamo vaccination sang 5 to 11 years old. Ano pa gid ang mga latest nga mga development dira sa inyo sa Australia, Sir Denmark? Approve naman diri bombuan ang booster shots sa 16 and 17 na approve na last week. So ongoing. Tapos nag-abot kagapon ang Novavax, that is the 4th vaccine approved by Australia. Inang Novavax is subunit protein ang platform. Ang Pfizer and Moderna ang platform sina sa mRNA, ang AstraZeneca's adenovirus, ang Sinovac kag ang Sinopharm ang platform sina is dead COVID vaccine mismo. So amo na ang difference. So ining Novavax ang efficacy sin is 90%. Since 92% plus ang vaccine coverage ng Australia, most likely ang majority sa Novavax i-donate na namon overseas including the Philippines. Sir, nga aman nga una-una gid kamo permi, sir. I mean, amo na kadasig ang inyong nga vaccination na pag-abot sang vaccine, kami agahangla pag gid mo. And supposedly ang 5 to 11 years old, no. Although sa 14 naman, pero I mean, permi kamo ya una na kamo booster sa mga sa mga minor de edad because sir sang anong rason? Ang rollout actually bombuan nagpalpak man ng Australia kaya nag-rely kami sa AstraZeneca sang una no manufactured here pero may mga hiccups ang una pero ang panag-decide ang government pag may hiccup ginanila where did they went wrong and they try to correct it. Amo na yung Australia hindi man perfect pero pag naghambal ang gobyerno ginahimo gid. Okay, sige. Anyway, Sir Denmark, before kita magtapos sa ato nga interview, ano ang imo nga kabalo ko damo kagid mga panugyan, especially sa aton no, sa mga pumuluyo diri sa aton sa Western Visayas, sa mga Pilipino, sir, nga naga-monitor sa aton subong? Ang bilin ko lang bombuan, they should listen to the medical expert pag abot sa vaccination, hindi sila gid magpamati sa abogado. Ang abogado kung kamo lang ay may kaso sa korte. Amo gani. Subong ya ang mga medical health experts sa mga doktor, no? Amo ning aton pamatian, Sir Denmark. That is correct, bombuan. All right. Sir Denmark Swede, ang aton nga Bomboy, international correspondent, direkta sa may Sydney, Australia. Sir, thank you so much. Maayong aga. Maayong aga ba? Good morning. Okay, sige. No? So, we have, ang aton nga Bomboy, international correspondent, direkta iya mga kabilan sa Australia, Sydney, Australia, Sir Denmark Swede. Kaya mabukas na sila borders, no? So far, sila lawig-lawig. Imagine bala for 2 years nga sarado man ang borders iya mga kabiran sa Australia, no? Sa aton iya nga mga kabombo. And amo na gani, no? Kaya okay man gid sila mo. Very self-sustaining. Makasurvive sila. Pero syempre, maski ano kapaya ka progresibo nga klase sang pungsod, kinanglan mo mangyapon ang outside, meaning ang iban nga mga kapungsuran. You cannot live alone, no? So, kinanglan mo gid. That's why may mga alliances gani, no? We need each other, no? Amo man na, sa mga tawo, hindi ka man pwede kasulo lawas, kinanglan mo ang isa kag isnato ng isa kag isa para maka-survive. No, that's why nga hindi pwede nga masarado na lang kag magsarado ang aton iya nga mga borders, no? Hindi na siya pwede. So, kinanglan buksan tama ni. That's why gani nga anong sabat ti vaccination.
anong sabat sinitanan, ti papabakuna kita, no? So kinahanglan we have to cooperate gid, no? Cooperate gid kita sa aton iyang mga kabombo and pabakuna na, no? Kadamo sa mga kauturan naton ti damo-damo na kita na bakunahan. Pipila naman ang ding wala na bakunahan. Actually, yung mga kabataan gani, no, in fairness, mas dasig vaccination sa mga kabataan kasi atong mga ginikanan yung mga fully vaccinated for sure ti i-recommend gida i-updan gida dilang ilang mga kabataan nga mapabakuna man para proteksyon sa kaugalingon. Okay? Sige. Bombo Kim, dugangan tapang pila naton ka mga nagapanguna nga mga balita sa subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Balikan naton ang dugang pa nga balita sang patrol nga madulong sa aton sa subong iyang aga. Sa aton nga mga kauturan, no? Pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita. Kung di mayari ni kita diri sang modernized jeepney diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Modernized jeepney sus perti subong ang ano na gani pagtawag, perting pangakig, no? Sa mga sang undok particular gid niyo nga may amo ning kamiyano na namatabo sa amon man, no? Kung mayara sang modernized jeepney dapat may exist lang kamiya kay apektado gid kamiya, no? Sige. No, pero balikan tanay ang patrol sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga sa aton yung mga kabombo. Chikero nato na si Bombo Gracelyn Lubaton, Bombo Kim sa pihak nga linya. Bombo Grace sa dugang nga balita, please go ahead. Bomboan, isa ka 18 anyos nga babaye. Bomboan, ang nag-ikog. Bomboan. Sige, go ahead, go ahead. Hindi lang papangalanan, no, ang biktima, no? Again, isa ka 18 anyos nga babaye, bomboan, ang naghikog gamit ang nylon plastic cord sa banwasang Pulupandan, spesyalmente sa Purok Maalikaya, Barangay Kanhusa. Bomboan, kag suno sa investigation sa Pulupandan na PNP, no, ang head sang MDRRMO ang nag-inform, no, sa mga kapulisan Tabamboan nga may ara sang nasapuan nga patay nga babayi nga napatihan naghikog Bomboan, no, kay nakita gid nga may nylon plastic cord sa iya sining liog kag ini siya Bomboan ang nagasuprer sang natawag nga depression kay ano ni sa kuno emotionally ano siya suffering wala mo may problema kag amo ni nag-trigger sa biktima para mag-commit sang suicide Bomboan. So wala man sang sign sang foul play o kun physical struggle sa biktima Bomboan. Bombo Grace, ang ining 18 years old okay, Bombo Kim nag-feedback. Ang ining 18 anyo, sa diin siya naghikog sa balay nila? Yes, Bomboan, sa ila sining puloy-an, mismo. Ahay. So, meaning, may problema na niya nga daan nga bata, tiyamakon mo na, no? Subong ang mental... Yes, Bomboan, no? Problem, no? Posibleng kabugat na sang iya sining ginadala, kag amon na tulod sa iya nga maghikog na lang. So, Bomboan, wala pa kitabalo kung gaskwila, pag sa kay... base ano ni 18 years old ano ni student no dira ang edad ang year level. Bombo Grace kung 18 anyos ano nang pwede na siya nga senior high school no or first year college do amo na? Yes, Bomboan, dira gid ang iya sining year level kung siya ang naga-eskwela. So aton hibalon kung ano ang rason ni Bomboan sa iya sining pag-committer sang suicide. Ahay, kaluoy man, no? Ano ni gani, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, amo na, ti sa mga ginikanan, ti mga amo nga mga ugada, bantayan tayo ng ato ni mga kabataan ni? Yes, Bomboan, no, duga pabata nga nagapabata ang mga nagakomiter sang paghikog, Bomboan. So, ang aton sa mental health o kung ang mga nagabuligid sa aton sining mga utod balang may problema sa ila sining kabuhi o kung depressed Bomboan kabay pa nga maaugmentahan bala Bomboan no kay kada alarming sa mga naga-committer sang suicide subong. Okay. So Bomboan, amo naton nga madulong nga balita nagikan sa patrol
Yung si Bombo Grayson na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent over all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Graceland Lubaton, no, sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Tiyan mo na gani, no, sa mga ginikanan. Kinalan puro panilagan tang mga kabataan ta kay hindi kitakbalo, no, kung may ginasufrer ni sila. Ano ang basi may mga problema sila bala, no? Na stress kung anong plastada. Timakon mo ya, timakaluluoy man 18 years old. So naghikog, no, ti dulaan sa iya sang kabuhi, ti sa puwan na lang siya, no? So grabe subong nga daan kay especially, no, kung ikaw bata, sa unaya may mga face-to-face classes pa, malingaw ka pa, ti subong it could be nga limited imugiho, no? So wala ka sang outlet, no? So that is why kinahanglan anhon tagid ni, no, sa aton nga mga kauturan ina balang especially sa mga ginikanan, no, amo gina permi panumdumon ta ang ining aton iyang mga kabataan kun ano na ang ano nila ay kung suffer ni sila gali mentally, emotionally nga abi naton okay lang gali why kita iya ka hibalo, no, dahil lang gid perti gid ang ano ni subong ang react sang maintindihan tagid, no, ang mga drivers bala kun mayari kita sang modernized jeepney na actually sugod na ni biyahe diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kiti ang in fairness ang target sang gobyerno kay syempre para nga ang nagabiyahe bala nga mga salakyan moderno na debla dugay na ni and then diri sa aton sa palibot ugaling ti syempre kung tanawon mo nga ato niya nga mga drivers paano man sila maka-afford, no, ang mga operators especially subong pandemic pa. That is why pertigid ang ano ni reaction kung si Kwan pa, si Diego Malakad pa, ang Secretary General sang Undo, kabal niya kiningkoy na iya. Tinano na lang, marali sila sa Marso, no, sa masunod nga bulan. Sa Marso, isa gid ni kasimana kay mauntat, magpatigayon ni sila sang untat biyahe enters ang March 16 kung hindi pagpatuman sang local government ang hingyo nga makahinunanon tuhoy sa pag-phase out sa mga jeep kag pagsulod sining modernized jeepney. Ano mga reaction sa mga drivers nato ni? So amo ning plano sa karon. Although maintindihan ta ang logic sang modernized jeepney, syempre, no, kahit kung ginabiyahe mo mga 10 years sobra na nga mga salakyan, luwas nga syempre sa palibot ta, sa environment ta, hindi na maayo, no, safety man sang pasahero, pero sa tiyempo man, kung sa piyak nga bahin, kung tanawon mo man ang mga drivers, kung hindi ni sila ka-afford, kundi apektado ang ila nga pala nga buhian. Amo man na ang ila sining ano ni gani pagtawag, amo man na ang ilang problema sa karon. No, budlay, no? Anong pwede nga mahimo man? Kumbaga ang win-win solution naton diri man, no? So amo ni ang transport sector diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So we'll see kung ano ang manginsabat, no, sa local government unit diri, no, particular sang talatapan ni Mayor Bing Lunardia. Kung magdialog, no, kung ano ang pwede nga mahimo diri. Kaya para sa ilaya, hindi dapat nga i-phase out ang mga traditional nga mga jeep kag i-entertain ang modernized jeepney bangod hindi makasakay sa bagong nga salakyan ang mga nagakarga sa mga manok, baboy, o kaya sarado mo, air-conditioned. So, amo man ang ilaya nga punto. Although, again, ang tinutuyo, in fairness, sa tinutuyo sa aton iya nga gobyerno para ni sa safety sang tanan. Siyempre, kung ikaw ya pasahero, siyempre gusto mo man yang magsakay ka sa jeep ya, komportable ka kag matawhay ka. Galing, para naman sa mga utod nato yung mga drivers nga intindihan tagid ang ila siningan sentimento subong because paano ka hindi ka butwa nga makalabot ni sa boundary nga ginatawag kay sa pagkamahal na nga daan sang gasolina, pandemic pangadaan, no? Tapos sa pagkamahal sang gasolina,
Di tapos amo pagid ni ang ila nga pangatubangon. In fairness, maintindihan mo sila, no? Maintindihan mo sa kun as to why, no, nga amo ini ang ila lang nga amo ini ang ila nga sentimento. We fully understand. Pero hugis may mga bagay, no, nga balabag man sa aton, pero dapat naton iyang tumanon, no? May mga amo man sina eh. So with the hope nga ti malugpayan kag maka-come up, no, kung ano ang pwede kay again dugay na ni ginaduso. Actually sa bugos man nga pungsod Pilipinas, no, sa aton nga mga kabombo. Although isa pa malang ni pila pa malang ni ka ang units sini, no. Hindi mo man madali. So amo ning mga gina-encounter nato na problema, no. So paano man we have to come up gidya sang maayo gidya nga solusyon. Titanawon tay kung malugpayan pa rin mga drivers, kung wala sa matabo man nga untat biyahe, kay mahatagan ini sang solusyon ang problema na hanungod sa modernized jeepney. Anong inyong mga sentimento? Kabalo ko, madamo sa mahutod nato yung mga drivers naga-monitor sa aton, no? Alin sa mga taxi drivers, jeepney drivers, subo nga dan, puwerte kahina. Sila ni gina-interview, tani sila from time to time, especially yung presyo sang gasolina. So, hindi maagwanta. Talaga niti, mamilag-pilag lang ang pasahero, sagi pa ya kasi nakang presyo sang gasolina. Dirani ta minsar sa mga kauturan ta. Sinong pimuon tani nga presidente, vice-presidente, senador, no? Mga lawmaking bodies ni nga matagan isang pagtamod ning problema ni sang gasolina nga direkta ang epekto siniya sa aton tanan. Sa mga pumuluyo, no? Sa mga nagapanguna nga, may domino effect eh. Kung taas presyo sang gasolina, syempre, may epekto man ina sa aton iya, sa mga kauturan naton, sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Diba? So, direktang epekto sina. That is why nga, kinanglan wise gid kita, no? Nga magpili sang aton iya nga masunod nga mangin mga presidente, pamatian, tagid sina, very, very important, no? Nga pamatian ta ang ila sini nga panilagan ta sila mga plataporma ni nila, no? And ang ila nga mga track record kung nakitaan naton nga makapaayo bala siya, no? Para sa aton sa pungsod Pilipinas. Amo nang pinaka-importante. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita, namon dreya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang Uplan Baklas. Para nibala sa mga posters, mga streamers nga nagayara sa illegally nakabutang, nakaplastarda sa mga pila, sa mga poste, sa mga puno sang kahoy, no? Wala sa designated area, nagapanglalapaw ang size sa 2x3 diri sa amon ang operation sini sa Friday. So no gani sa confirmation ni Bacolod Comelec Head Attorney Revo Sorbito, no? So subong adlaw mapadala na ni siya sulat kay kalabanan ng mga national candidates, may aragid sang violation, padalaan ning sulat ang mga headquarters ni nila or ang mga supporters ni nila, no, nga pangkakason kay kun hindi ti pangbaklason ini siya sa palabuton nga Biyernes. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, nagaplano man ining mga operators kag drivers diri sa amon sa syudad sa Bacolod nga magapatigayon sang untat biyahe antes ang March 16 kun hindi pagpatuman sang local government sang Bacolod City ang ilahingyo, kung hindi pagtumanon, ang ilahingyo nga makahinunanon tuhoy sa pag-phase out sa mga jeep kag pagsulod sang modernized jeepney. Iti may na drigin launch nga daan ang modernized jeepney, driya sa amon man sa may syudad sang Bacolod. Kag subuman, sa dugang panamon diri nga balita, no? Kagabi may ara sa nga sunog nga nagluntad man alas 8 ang takna sa gabi, kakagabi diri sa may syudad sa Bacolod, ginabanta 5 ka mga balay ang ginlamon sang kalayo sa Efehenio Street,
Barangay 39, Bacolod City. Ang payag diri gani sang ginkilala kay Charles Farmoso tag-iya sa isa sa balay nga nasunog las 8 ni sang gabi samtang yara ini sa babaw sang ila balay kag nagahigda upod ang iyang manghod so kag dabad-daba ano nagali na may kalayo nagali no amat-abat na ang ginalamon ang ilang mga panimalay. So, amo ni so far ang mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Lindsay. Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita manamo diri sa Rojas City kag probinsya sang Capiz Kadungan kahapon sang pagsugod na sang kampanya sang mga sa national level mga kandidato tigit payag man diri sang amon diri nga provincial election supervisor nga si Attorney Salud Milagros Villanueva nga ti nagpangkakas man sila sang mga posters di ba lang ati may mga dalagko nga mga sizes amon niya sini nga ginkonfirmar kag maga-inform pagid sa iban nga mga supporters kag grupo nga ti kuhaon kag hindi na lang pag ipantakod sa ginadumilian nga mga lugar kag ining mga dalagko gid nga mga posters sa mga campaign materials ang hindi na lang nila pag ipambutang kay kuhaon man ni sang Commission on Election. Sa iban panamo di nga balita ginpayag diri sa amon sri nga Governor Esteban Evan Nonoy Contreras nga ti ang iya malan siniya nga mapaimbestigahan ang ining umpisa naman bala nga investment scheme pero tinakibot ini siya nga sang Nobyembre pagalini nagsugod ang ining investment scheme diri sa probinsya kag way saya sang mandong ay pauntat kay man aminadong gobernador nga may mga naglain ang buot sa iya nga ti nauntat pala ang ila sini nga payout kasunod sang pag-request sini sa NBI kag PNP nga imbestigahan ining nagaumpisa naman nga investment scheme diri sa probinsya sang Capiz. Sa tugang panamon diri nga balita ging klaro man diri sang aton sini nga regional office ng DSWD ining guidelines kag ti ang dapat diri nga pag sunod sa sini nga releasing sang financial assistance bala sang bagyong Odette kay man may mga ari na diri sa amon nga mga LGU nga hindi na lang mag-release sa sining financial assistance kay ti kulang bala nga lokasyon nga download sa ila sang DBM kay ginalantaw nila nga base isa man ini sa mga suguran sang kinagamo kag reklamo sa mga pumuluyo kon i-release nila pero ti ginpahayag diri sa taga regional office sang DSWD nga wala pa sila sang may nabaton nga letters o request halin mismo sa taga mga LGU diri nga ti ginabalik nilang pondo. Sa iban pa namon diri nga balita may ara sa nga persona diri o kon traffic auxiliary nga ti Pilasone matapos nga nasugatan niya ining lain ulo bala nga nagalaray-laray man diri sa mo kay kadamo diri sa mga individual nga lain ulo mo ti binakbakan siya sang butong samtang may ari man diri isa ka preso ining si Gino sa Artos nga taga Maayon nadakpan to kahapon sang hapon sa may Banwa sang Kwartero matapos nga nagpalagyo sa amon diri nga provincial jail sa Capiz Rehabilitation Center may kaso nga murder pero ti mayo lang kay pagkahapon man kay pinangita gid ni sang mga guards dito kag nagpangayo na sa bulig sa mga kapulisan nadakpan ang ining inmates. Amo na so far mga balita namon di balik dira sa imo Iloilo. Madamo nga salamat Bombo Ron, Bombo Radyo Rojas sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita sa Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Aklan te ang amon ding mga pipila no ka mga traffic light diri sa banwasang Kalibo daw way naka magagana bala daw nasamad ti bangon sina may mga yara nga mga kuanamon mga driver ang nagareklamo
Tigito si Isa naton to sa aton nga taga MPDO or Municipal Planning Development Office. Ti siling nila to no nga wala malakip sa ilang budget sa karon nga dag-on ang pagpaayos sang mga nasamad nga traffic light diri sa Banwa sang Kalibo. Kinalakipan nila sang traffic light sa may bahin sang F. Kimpo Street, corner Mabini, no, kag Roas Avenue, corner Toting Rey Street, kag Sitio Karumahan, Barangay Bacau Norte sa may Banwaman sang Kalibo. Based to sa kay Municipal Planning Coordinator Engineer Marlo Villanueva nga magabutang anay sila no sang mga traffic enforcer sa natungdan nga mga lugar para at least ipabilin nga maayos ang mangindalagan sang trapiko samtang nagahulat pa sila sang pondo. Kabay pang ilang ingabutang nga traffic enforcer ang way nagahalin siya nga lugar kay kung kisa ang traffic enforcer namon di daw laban pang chismis kaysa sa trabaho mo. Dugang pagid namon diri nga mga balita ang kanbla ang padumduman sa aton diri nga taga Regional Anti-Cybercrime Unit 6 ti miara nga padumdum no sa mga kanbla sa mga nagagamit sang mga accounts no or let's say sa mga social media platforms like Facebook no nga dapat gid nila nga usisaon kay base kung kisa ang ilang nga mga nagatransact bla sila mga scammer ti ginpadahan ni Patulman Emerito Frutas Jr. sa PNP Regional Anti-Cybercrime Unit 6 ang mga online shopper sa muna nga mga nagakanabo kung kisa nga daw damo ang mga online scam kay ang ilang nga gina-entertainar amo to ang mga scammer. Siling nila no nga kalabanan nga mga nabibiktima ang wala paghisayod sa amuna no nga mga transaction kung kisa may mga baguhan bala muna no dapat mangin vigilant para at least hindi maloko sang mga online scammer. Kag sa dugang paginamon diri nga mga balita no kagapon na tigayon naman nga maaresto sang amon nga otoridad partikular sang Mabatan PNP ang ginakabig nila nga top 4 most wanted person sa ilang nga banwa sa banwasang Batan no ang akusado ginkilala sa kay Russell Inisa Agustino 29 anyos kag iniresidente sang barangay Magubahay sa nasambitan man banwa pero matapos uging kasang operation nila naristong ina nga persona sang tagabatan PNP dito na sa may barangay Bulabod sa Banwa sang Malinaw. Pinagina sa bisa sang warrant of arrest nga may criminal case number 15842 sa kaso nga homicide yung issue ni Honorable Jobel B. Del Moro, Presiding Judge, Regional Trial Court 6, Judicial Region, Branch 2, diri sa Banwa sang Kalibo nga may petsa January 11, 2022. Di may ara man gintalana nga piyansa nga nag-abot sa 120,000 pesos para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Di sa karon, yara pa subong sa kustodiya sa amon nga may Batan PNP ang ina nga si Agustino kag inakatala ang ika-turnover sa korte nga natungdan. Amo lang ni so far mga nagapauna namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. May gwardya diri sa syudad sa Iloilo nga tipadayon subong nga ginapangita sa mga katapos sa mga rescuers naton kag mangin sang Philippine Coast Guard matapos nga tinaglumpat ini sa may baybay diri sa may bahin sang Fort San Pedro kay kuno base sa iya nga tiayon sa iya nga asawa may luyag kuno ya nga magpatay sa iya. Di ginapatihan nga base wala gindakop ini siya sang nervous breakdown ti kaina pa niya nga pangitaay sa iya halin last 12 sang kaagahon tubtob subong wala pa ini siya makitaan. Sa iban pa nga balita, posible nga ti sa masugod na dariya sa masulod nga semana ang ika-3 nga hugnat sa libre sakay program sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo. Digin pahayag dari nga ginahulat na lang sang ang memorandum circular nagikan niya sa Central Office sang LTFRB angot sa guidelines sang libre sakay. Di may ara dari sang ginpain nga 200 million pesos
ang LTFRB para sa libre sakay programa sa Region 6. Kag ti posible pa ini nga madugangan agod nga ti mapasigurado nga hindi madelay ang sweldo sa mga driver. May ara dari sa amon 28 ka mga modernized jeepney units dari sa Iloilo nga magapartisipar sa libre sakay. Sa iban pa nga mga balita, posible nga ti magsaka dari sa red category o kung sa election area of grave concern ang ginabanta na pulo ka mga banwa sa may probinsya sang Iloilo base sa resolusyon nga ginpagawa sang Regional Security Coordinating Center. Didalaging pahayag dari ni Police Colonel Adrian Acolador, ang Direktor sang Iloilo Police Provincial Office o kung IPPO, nga ti ginahulat na lang ang approval kag validation nga halin sa may national headquarters angot ya sa amo nga resolusyon. Di wala pa man sang suspected election-related incidents diri sa may probinsya sang Iloilo. Wala naman kami diri sa may na-monitor nga mga private armed groups base na iya sa pagpahayag sang Iloilo Police Provincial Office. Apang ti ang dako lang din nga pagpamahog, dako ang ginakabalakan diri sang IPPO sa subong nga eleksyon, amoya ang CTG o kon ang mga rebelde bara nga grupong communist terrorist groups bangod man sa pila ka mga natabo nga enkwentro sa tinalikdan niya nga bulan. Di ang red category lang diri sa amon nga ara sa election area of grave concern, isa lang diri ka banwa, amo ang banwa sang Kalinog. Samtang ara man sa orange category ang 13 ka mga kabanwahanan o kuna ang mga election areas of concern, ang banwa sang Sara, sang Bingawan, sang Lambunaw, sang Maasin, Haniway, Alimudjan, San Joaquin, Tubungan, Igbaras, Miagao, Leon, Lemaricag, San Dionisio. Sa pihat pagignabahin na Bombo Radio Western Visayas, magka-deploy dariya ang compliance team sang Iloilo City Government sa mga personnel sa palibot sa mga accommodation establishments o kung mga lodging houses, mga pension houses, mga inns, may kaangtanan sa nagahilapit nga Valentine's Day. Tiging pahayag dariya sang pinuno sang Task Force on Morals and Values Formation nga si Mr. Nestor Canong, headman ini siya sang compliance team, nga katuyuan sini nga timapunggan ang mga minor de edad nga magsulod sa mga lodging houses, mga motels, mga resorts, kag iban pagid nga kaangay nga establishments kung saliin mahimo sila mabiktima sang mga sexual predators. Kag kahapon nga adlaw ginumpisahan man diri kadungan sa pagpatigayon sa pag-umpisa man sa campaign period sa mga national candidates. Ginapangkakas na diri sa amon ang mga posters nga illegal nga ginpangtakod sa mga puno sa kahoy kag mga poste diriya sa mga syudad sa Iloilo. Candidate number 1 gidre mo si Councilor Lyndon Acap nga may 336 ka mga posters. Ika number 2 amo si Attorney Joe Espinosa nagapadalagan sa pagkakongresista, 320 ka mga posters ang natigayon gid nga ma-confiscate. Nagapangatlo si Councilor Jojo Avellana, 200 posters man ang na-confiscate na pangkuha ya sa mga natakod sa mga illegal nga mga structures. Kagkahapon, Bombo Radio Western Visayas, nag-umpisa na ang campaign period sa mga national candidates. Tilain gid man yang sistema sa pungsod tabi ko gani hindi pwede mass gatherings gali pwede man gali sa gyapon nagatumpok sa gyapon ang mga tawo kadungan sanggin patigayon nga campaign rally sa mga presidential candidates, Bomboan. Hindi man gyapon mapunggan Bombo Lindsay, especially nga sa tagsa-tagsa kalabanan sa ila, sa tagsa-tagsa ka mga hometown nila, sila nagpatigayon sa ilang proclamation rally, no? So, madamo man sa gyapon, why napunggan ang mga supporters. Diri gani sa Amons local, diri sa Bacolod, may mga gimmick man nga ginapatigayon diri ang mga supporters sining tagsa iya ka mga presidential kag mga vice presidential nga mga candidates, mga senatorial candidates hindi gid madula, may mga caravan, may mga ano ni gani pagtawag naglibot, no? May mga amuman sina diri nga ginpatigayon sa amon. Although hindi man gid amo na kadamo ya ang crowd, Bombo Lindsay. Amo gid ti ang ginakabalak-an diri amo nga ti mangin super spreader event bala ini Bombo Radio Western Visayas. Ang ini nga campaign rally nila kay ti nagatululumpok
ang mga tawo. Galing kiti ba si amo naging manini ang new normal, Bomboron? Laban-laban amo ginay kaga isa pa ining mga mga elected official man sila mo kung kaysa ambal malana nila no mo kay nagkaladto sila ya kaga sa ulihi idepensa malana nila ngati naga-observe man sila sang tawag ni sang social distancing pero kung lang tahon mo to sa tanan ni nga mga nagapapili sa national nga level sa ila sa nga mga proclamation rally nga ginpatigayon kahapon do alo sa dikit-dikit gid mo kag kadamo gid sang mga supporters nila nga upod sa ila sa nga unang adlaw sa ila nga pangampanya Bombolinse. Amugid nga sa pagpatigayon pag inila sa motorcade madamo pag sa mga tawo ang tululumpok. Pero kung mga ultimo gani nga mga tawo magpatigayon sa mass gatherings baw dasig niya ang gobyerno naton mangsita kag magdagdag sang penalidad di bala Bombo Leonard. Amo na gani kay balaan man naton ang mga pobre kag mga maintukan lang ang ginadutlan sang mga kapareho sina nga mga sinulundan no pero kung ang mga tag-as nga mga yara pagani ga pungkong iban sa gobyerno daw hindi adutlan sang sang imana amuna nga mga mga lahi sa aton sa Pilipinas. Ang dira sa inyo sa may Iloilo damo galingin pangkakas like muna no dira sa inyo damo galingin pangkakas nga mga matarpulin nga wala nagasunod sa mga sinulundan sang COMELEC ti wala man sang gin pailan sang kaso pero ang gamay gani da nga mga violation lang sang mga kanatong king manghuran diretso na dayon sa kulungan kay mayara nga nagatikasog nga mga files ang kaso mo ti makaluoy gid diri ang naton ang mga pobre naton Bombolinse kag pagid ang mabudlay wala pa gani kapungkong iban sa posisyon pasaway kag violators na lagi Bombolinse. Amogid ti ang dari samon sa syudad sa Iloilo mapasar kuno ang City Council sa nga resolution nga hindi pwede ka pamutang sa mga posters pero ang nagpasar man diri sa resolusyon niya man pinakadamo posters. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Huwag naman kita yung mga kabiran may bilin niya tiyempo, no? Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo, Mary, Divine Grace, Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa atak ng alas 6 Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Miyerkules, Pebrero 9, 2022. Kagkaron sa tanang mga pangulong dilalaan sa top story of the day. Presidential kag Vice Presidential candidates ginupdan sang linibo ka mga supporters sa ilang proclamation rally kadungan sa pagsugod sang campaign period kahapon. Sa mga nagapangulang balita lokal, barangay officials gindeputize na sang COMELEC kagud nga magserbi bilang monitoring team subong nga nagsugod na ang campaign period. 5 ka mga balay sa Barangay 39 siyudad sa Bacolod nasunog kagabi. Jeepney drivers kag operators magauntat sang biyahe kun hindi mamati ang LGU sa Ilehinyo nga magistorya angot sa pag-phase out sang daan nga mga jeepneys. Hauler truck nga nagakarga sang tubo natumba sa rotonda sa Escalante City. Linibo ka mga residente sang Manila nagpakita sang suporta kay Mayor Isko Moreno sa nga presidential bid. Sa mga nagapangulang nga balita national, COMELEC magakonsulta sa Civil Service Commission kag DILG tuhoy sa paggamit sang red plate vehicles sukon government vehicles sa campaign period. International lawyer nagapati nga dapat proteksyonan sa Pilipinas sa kinamatarong ni Pastor Apollo Kibuloy sa extradition request sa US. Ako na Presidente Duterte nagmando sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga preparahan ang implementasyon sang Philippine National ID System. Sa mga nagapangulang nga balita international, French President Emmanuel Macron nagapati nga may yara sang chance agad magpadayon ng mga negosasyon sa tungas sang Russia kag Ukraine. Military drill sa Southern Russia nagsugod na.
Balita sa negosyo Pilipinas, mag-import sang 200,000 metric tons sang refined sugar. Balita sa inampang, Nathan Chen sa Estados Unidos, nakarecord sa figure skating short program sa 2022 Beijing Olympics. Balita sa entertainment, pila ka mga showbiz personalities nagpabutyag sang suporta sa presidential kag vice presidential aspirants kadungan sa proclamation rallies kahapon. Sa balitang espesyal, bride sa Ilocosura, nagsuksos ang wedding gown sa haya sang iya napatay nga fiancé. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 3 minutos nang nakaligad sa taknang resi sa aga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lidi si on sang inyo mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz Zandro Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sang mga balita. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Sa ato niya top story of the day, ginmarkahan sa mga presidential candidates ang panugod sang 3 ka bulan niya campaign period antes ang 2022 elections paagi sa pagpatigyan sa mga rallies kag nagpabutyag sang ila tagsa-tagsa ka mga bersyon kung paano nila mapa-improve ang Pilipinas kung sila magapungko sa pwesto. Gindayon gihapon ni Labor leader kay presidential candidate Leody de Guzman ang pagpatigyan sang iya proclamation rally sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Apisar nga kulang inisang permit sa pagtilili nag-apila rin sa publiko nga botohon ng mga kandidato nga kaangay nila ukon mga mayaras ang kaangay nga sentimiento sa mga mamumugon. Suno kay De Guzman, dapat nila nga kumbensihon ng mga Filipino nga ang pagbago ang inimaghalin sa mga traditional politicians, dynasties ukon mga manggaranon kundi magagikan ini sa ila kung sa ila pagasuportahan kagakupan ng mga kandidato nga may kaangay nga interes. Kaya't ang makalulutas lamang sa ating problema ay tayo mismo. Walang iba. Tayo mismo ang makalulutas sa ating problema. At ngayong halalan, isang magandang pagkakataon para baguhin natin ang takbo ng politika. Dapat politika ng masa at baguhin ang ekonomiya. Si Labor leader Leody de Guzman nagtambong naman sa presidential candidate Senator Panfilo Lacson kag Vice Presidential Bet Senate President Vicente Soto III sa isa kamisa antes ang ila proclamation rally sa Imus Grandstand sa Cavite. Ginpahag ni Lacson sa iya speech ang gobyerno ang pinakadako nga problema sa pungsod kag ang good governance sa mga solusyon. Ginhangkat sini ang publiko nga ikonsiderar ang masunod nga mga henerasyon sa pagpili sa masunod nga pinuno. Kapag ako'y pinagpala na maglingkod, hindi ko kayo ipapahiya. Hindi ko kayo bibiguin. Kaya huwag niyong kalimutan, Lacson Soto, aayusin ng gobyerno para maging maayos ang buhay ng bawat Pilipino. Si Senator Panfilo Ping Lacson sa Philippine Arena sa Bulacan, ginunsya ni Presidential Bet Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice Presidential Candidate Sara Duterte ang ginakampanya sa atubang sa ninibo ka mga supporters. Ginpahag ni Marcos nga ang objective sini amo sa pag-isa sang pungsod sa tunga sa mga pagpamahog kangay sa COVID-19 pandemic. Sunduri ang pag-isa sa mga Filipino ang madugay na sini nga handom para sa mga Filipino. Una ako nagpahayag, ako itatakbo bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay sinabi ko na ako'y tatakbo dahil ang aking layunin, aking pangarap para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang sambayanang Pilipino. Ang pagkakaisa ay naging adhikain ko dahil sa aking tapat na paniniwala na ang makaraos na. Si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos ginpatigay naman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag sang iya running mate na si Dr. Willie Ong ang ila proclamation rally sa kartilya ng Katipunan sa Manila. Sa iya speech, ginabisuhan ni Moreno ang publiko nga magpili sang lain kung luyag nila maeksperiensyahan ang pagbago. Sunod sa iya, kung magaymo sila sang kangay nga butang, hindi ba sila dapat mag-ekspektar sang lain nga resulta kag gindum kon paano ginpamunuan sa Marcos so kung
Aquino regime ang pungsod sa sulod sang 39 katuig. Ang nanay natin paggising sa umaga, mahirap din ang laban. Lahat tayo dito, mahirap ang laban araw-araw. Mga kababayan, sasamahan ko kayo dyan sa laban nyo na yan. Walang maiiwan na mga kababayan natin simula Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Samahan ninyo ko ng imposible, gawin nating posible. Si Mayor Isko Moreno Dumagoso, gidlonsyar naman ni Senator Manny Pacquiao ang iya presidential campaign sa General Santos City bangod sa leg injury. Ang iya running mate nga si Deputy Speaker Lito Atienza nagpadala lamang sa video message saan sa nagtambong sa event in person. So kay Pacquiao, pagasiguruhon sini nga ang kada Pilipino ang daog kay Manny Pacquiao. Kag siguron sini nga wala sang pigado nga ginagabyado kag ginapigos. Pagasiguruhon sini nga wala sang pamilya nga wala sang kaugalingon nga pulian bango dinhi ang iya ginahimo humalin sadto tubtob sa karon na sa iya ang nagahambal sa karon sa ila tubang ang hindi sa katrapo si politiko kundi isa ka leader kag magaprotekta sa ila. Kung ako maging presidente ng bansang Pilipinas, makita ninyo ang kanang mga kawatan sa gobyerno, ma-appointed o ma-elected, madako o magamay, mga dato, mga bantog na pangalan, pakitaon ta mo kung unsaon ako na paguyod sa presyon. Ingon ko sa ilaha, ang siyang nagbibigay sa atin ng success. Pero pagdating ng panahon, sisiguraduhin ko sa inyo na ang bawat isa sa inyo, na ang bawat Pilipino, panalo sa laban ni Manny Pacquiao. Si Senator Manny Pacquiao nagpabutyag naman sa iya kumpiyansa kag pagtuo sa mga Filipino si Vice President Leni Robredo kag ginpahayag nga ang isa ka presidente ang dapat mangintampad kag protektahan ang pondo sang publiko batok sa korupsyon. Si Robredo nga ginupdan sang iya mga running mate o kon sang iya running mate nga si Senator Francis Pangilinan kag ang mga miyembro sang iya slate ang pahayag nga dapat manginda tapat ang administrasyon kag ang mga public workers ang dapat may integridad sa paghatag sang madasig nga serbisyo. So diri ang pinuno ang dapat man nga magpanguna sa pagkaehemplo kag pagtuman sang mga pagsulundan. Hindi na dapat pinagdedebatehan ang pinuno, lalo na ang Pangulo. Dapat laging nagsasabi ng totoo. Dapat sumusunod sa lahat ng patakaran. Dapat walang dudang pinangangalagaan ang kaban ng bayan. Ang pinuno dapat maguna sa pagiging huwaran. Dapat siyang manguna sa pagtatakwil ng palakasan. Ang kabahin sa mensahe ni Vice President Leni Robredo samtang ginstream naman sa Facebook ang e-rallies na Presidential Bets Norberto Gonzales kag Faisal Mangundarato. Ang kampanya ang tubtob sa Mayo 7, duha kadlaw antes ang eleksyon kag pagahiwaton sa tunga sang COVID-19 pandemic. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 11 minutos ang nakaligad sa takdang rasay sa aga. Sailo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Gindeputize na sang Commission on Elections o COMELEC ang mga barangay officials sagod nga magserbi bilang monitoring team karon nga nagumpisa na ang campaign period para sa national position kahapon. Sunod kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, kalakip sa mga pagabantayan sa mga barangay officials ang pagpatuman sa mga kampanya sa mga kandidato sa nasyonal, tangin na lang sa public rallies, motorcade, meeting de avance kagiban pa. Ilabi na ako nagakasugod ang minimum health protocols o kung nagakasunod ang minimum health protocols. Madumduman nga na nga ginpahayag kahapon ni Atty. Salazar nga lain-lain ang capacity sa makatambong sa mga aktibidad santo sa alert level status sa isa ka local government unit. Dugang pa sa Provincial Election Supervisor nga kinahanglan magkuha sang permita mga kandidato sa Regional COMELEC Campaign Committee agod nga makapanigayon sang kampanya. Sa pihak nga bahin, umpisahan naman ang Task Force Operation Baklas sang COMELEC kung saan pagpaluson ng mga oversized nga mga campaign materials pang pasalig sini nga hindi gidayon pagpaluson ang mga wala nakasunod sa standard nga 2x3 feet size kundi pagatawgan ang mga kandidato kag hinion nga paluson nila ang mga campaign materials. Sa samtang mga barangay officials naman ang paghahatagan sang papel sa pagmonitor kung nagakatuman ang nagkakaigo nga health
protocols. Ang mga iniyang ginmandoan man gilayon nga mag-report o kung i-report kung may violasyon ang mga kandidato. Patag ni Atty. Salazar nga ang mag-report sang hindi matod nga impormasyon ang magapanabat naman sa Department of the Interior and Local Government. We have already deputized ang ato ng mga barangay officials to help us in the monitoring and of course imposition of the minimum health standards and protocols sa tanan nga election campaign activities. All of the local government units concerned, especially sa mga barangay officials, na i-deputize nato as manog-monitor kag manog-report sa ato. Si Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Ginabanta 5 kabalay ang ginlamon sa kalay sa Efehenio Street, Barangay 39 na siyudad sa Bacolod. Pahig sang kikilala kay Charles sa Famoso. Tagiya sa isa sa mga nasunog balay alas 8 sang gabi samtang yara ini sa babaw sang ilabalay. Kag nagigdaw po sa iyang mga bangod ginpinsar pa sa mga ini nga nagahangin lang. Apang nakibot lang mga ining sang nakita sa bintana nga nagibwal ng kalay sa likod nila sa balay. Sunod diriya ang sunog nga nagumpisa sa kaingod nga balay sa likod nga bahin sang ilang puluyan. Ano ang mga ini sa ila puluyan nga nahimo man nga makagwa dala ang pila ka mga dokumento, personal nga gamit, wallet kag ang personal computer nga ginagamit ni Charles sa home base nga trabaho. Pahayag sini nga pila pa lang kabulan ng ilang sang ilang nga ginpakayong ila balay. Ginpakamayo naman sini nga wala sang nasamaran sa ila pamilya bangod sa sunog. Para kami sa babaw, sabi nulo namon, ano lang hangin, kaya galigad ang bada-bada, kaya kalayon sa likod. Wala kami kabalukan ng rason, kaya sila to yung nakalayon sa likod. Ano ko na ako nagaliya, anong kami guro, among wala diya problema. Nabatian ang pahayag ni Charles Famoso isa sa nasunugan sa Balaya. Samtang pahayag naman sa isa pa ka-residente sa lugar nga kilala kay Jonathan nga mahimong nagikan sa balay sang kilala kay Jake ang sunog. Patag sini nga gintambakan sang karton ang balay ni Jake kag samtang ini ang nagatig-ang ginakop ang kalayo kung ginakop sang kalayo ang karton nga nagtugas ang sunog. Nakangko naman sang kabudlayan ng mga bumbero ilabi na nga kitid ang lugar kag nagainikit-ikit naman ang mga pamalaya. Dito sa may tinupukan na nga karton, kasi pampukan sa karton mo. Nagatigang tapos biniyaan niya mo siguro rin nakop sang kalayo ang iyang karton na tinumpok. So, si Jake na, butang ano ng piligo yan, walang kaklala. Nabatian si Jonathan, isa ka residente sa lugar. Samtang may mga residente naman nga nagtuad nga nakainom sa makaulubong ilimnon ang tagiya sang balay nga ginhalinan sang kalayo nga si Jake bago nagbakal pa ini sang whiskey antes natabo ang sunog. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal. Pabor ang pamunuan sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa SIM card registration bill. Sa Division Bombo Radio Bacolod kay Army Major General Benedict Arevalo, ginpaig sini nga pabor siya sa pagrehistro sa mga SIM cards bangod nagadugang ini sa seguridad sa mga tao. Suno kay Arevalo, wala man sang dapat nga kaduka ng mga tao sa ginaduso nga hagda kun wala man sang dapat taguon. Suno diri wala ni sang may nakita nga problema sa SIM card registration bill kag paagi diri may mahapos o kon mas mahapos ang pagtumod sang mga tawo nga nagatinunto. Suno kay Arevalo, dako man nga bulig kon registered ang mga SIM cards bangod sa tag sa kooperasyon sang militar, madamo sila sang ma-recover nga mga cellphones nga ginagamit sa mga rebelde nga ginalantaw sa mga ini nga ginagamit naman sa paghimo sang extortion. Para sa akin, wala masyadong magiging problema kasi wala ka naman dapat itag, wala naman dapat ikatakot. So I think it's an added security for the people kung meron ganyan. Para yung mga unscrupulous na mga tao ay madideter natin sa gumawa ng kalokohan. So yan ang importante dyan. Si 3rd ID Commander Army Major General Benedict Arevalo. Nagaplano ang mga operators kag drivers sa Bacolod nga magpatikayan sa untat biyay antes sa Marso 16 kung hindi pagtumanon sang local government sa Bacolod City ang ilahingyo nga makahinon-anon toy sa pag-phase out sa mga jeep kag pagsulod sa modernized jeepney. Naibaluan nga 5 na kaadlaw nga nagabiyay sa Bacolod City ang labing una nga modernized jeepney nga may ruta Iroreco Central Market. Sa interview sa Bombo Radio kay United Negros Drivers and Operation Center o ONDOC, Secretary General Diego Malacad, nag-istorya pa ini sa ilang mga kaupdanan sa simbahan sa transport sector kagiban nga kooperasyon na kung saan nila iset ang ginaplano nguntat biyahe. So kay Malacad, ginatagan nila sa oportunidad ang LGU ilabi na si Mayor Evelio Bing Leonardia. Kung willing pa ini nga sila ang kung makadayalogo to hoyderiya. Suno sa iya, hindi nagakadapat nga i-phase out ang tradisyonal nga mga jeep kag i-entertain ang modernized jeepney bangod hindi makasakay sa bagong salakyan ang mga nagakarga sa mga manok kag baboy. Gindugang naman sining hindi dapat
nagpaghuwao ng kinamatarong sa mga pasahero nga magpili sa kung diin sila masakaya. Sunod diriya, masobra 3,000 ang mga tradisyonal nga jeep nga nagabiyahe sa Corona, samtang masobra lamang sa 1,000 ang ibulos nga modernized jeepney. Nagapanawagan ini nga kung may balatyago ng alkalde sa mga driver. Ilaan ay i-recall ang kag i-review ang endorsements ng ordinansa. Tuoy diri agud makapatawag sang hearing kag consultation sa mga stakeholders. Storya pa man kami ni Ma'am Beth, si Sir Albert, si Ninong GC, kung saan una siya namon isip, dinahatag namon ang oportunidad sa local government unit kung willing pa sila mag-dialogue. Kay ang ining nga awayan, ari na direct na ni sa LGO, kay tungod sa Republic Act 11494, nga gindumili anay ang pag-phase out, pag-intervene sa mga modern jeep, mga pagpasulod na sa mga co-op corporation, gindumili anay. Nabatian si Ondok Secretary General Diego Malacad. Gintawag naman sini nga kiningkoy, wala sa kalidad kag wala naga-pattern sa kinanglan sa syudad ang modernized nga jeepney. Sunod sa iya, peke man ang modernization program sa alkalde bangod wala inigin permahan sa opisina sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB, kagintago sa Metro Bacolod. Sunod kay Malacad, ang administrasyon sa karon sa Bacolod ang nagapang-imbita sang mga kapitalista nagikan sa luwas ng pungsod. Sunod diriya, kung hindi na pagpantian sa nga alkalde ng Ilahingyo, mga isa ka semana nga magadugay ang ilaunta at biyahe. Kung kami maglantaw, kiningkoy siya. Number one, wala siya quality. Wala siya gin-pattern sa terrain naton sa Bacolod. And second, ang programa nga modernization program, piki siya. Kaya siya nag-agi sa House of Representatives, House of Senate, kag ginpirmahan siya, hindi sa opisina sa LTFRB, kag sa DOTR, gintago siya last June 19, 2017 sa Camp Crame. Sa liwat, nabatian si Diego Malacad. 19 minutos na nakaligid sa takda ng alas 6 sa aga sa dugang pangabalita lokal. Nagpadam ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry kung DTI Negros Occidental nga hindi magbakal sa mga bulong online nila binakunini ang para sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Rachel Nufable, nagapod siya sa sa panawagan sa mga pumuluyo nga nagabakal sa mga bulong online nga ini ang dikawan. Suno kay Nufable, dapat lamang magbakal sang bulong sa mga lisensyado nga mga balaklan ilabi na sa butika. Gimpayag man sini nga hindi na jurisdiksyon sang DTI ang pagdeterminar kung peke o kung hindi ang bulong nga ginabaligya online. Nagpanugyan man ini sa mga consumers nga kinahanglan tsekyaron ang outlet nga ginabaklan sa produkto agud masiguro ang nga safe. Ini Para sa katapusan nga balita lokal, isa ka hauler truck nga kargado sang tubo ang natumba sa bahin sang East Avenue, syudad sang Escalante Rotonda, Negros Occidental. Sa impormasyon nga nabaton sa Bombo Radio Bacolod, nabali ang molye sang trailer sang truck nga nagtuga agud madulaan ini sang balanse kag natumba sa dalan. Wala naman sang nasamaran sa insidente bangod amat-amat ang pagkatumba sang truck. Apang ang insidente nagtuga naman sa paggutok sang trapiko sa lugar. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taklang alas 6. Aga pa din ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Zandro Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, linibo ka mga residente nagpila sa dalonon sang Manila sang Martes. Agod magpakita sang suporta kay Marisco Moreno Dumagoso, isa ka anay basurero nga sa karon nagapadalagan bilang presidente sa idalom sang Aksyon Demokratiko. Ang political party ang gintukod ni Leyta Bicolano Raul Rocco. Mangin si Marisco nga ang na-overwhelmed sa linibo ka mga residente sang Manila City nga naguluwa sa ina mga pulian kag nagdinya sa mga dalanon agud suportahan ini kag ang iya running mate nga si Doc Willie Ong kag ang tatlo ka senatorial bets sang Aksyon Demokratiko. Kapin sa 5,000 ka mga motorcycle riders nga nagasuksok sang blue nga t-shirt sang nakigbayan sa Blue Wave Caravan. Sunod sa 47 anyos nga presidential candidate, may kaluoy ang Ginoo kag nagalaw ini nga mangin safe ang tanan kasubong man ang iya nga kaangay nga kandidato ka batok sa COVID-19. Una na nga nagpadayon si Moreno kag ang Aksyon Demokratiko State sang misa sa Santo Niño Parish Church sa Tondo. Naging kabahay na sang nakaanda ni Moreno nga magpamati sang misa kada sugod sang political campaign kung may dalag nga events ka ang isang pag-file sini sa inyong Certificate of Candidacy sa pagka-presidente. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takta nga sa isaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Commission on Elections o COMELEC spokesperson James Jimenez nga magakonsulta ini sa Civil Service Commission kag sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG tuhoy sa isyu sa mga kandidato sa paggamit sang red plate vehicles o kung government vehicles sa campaign period. Ini matapos nag-tweet ang isa ka netizen sa litrato ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga yara sa salaksya o kung salakyan kag may pula nga plate.
Ang literato ang ginpost sa itong Pebrero 7, isa kadlaw antes ang opisyal nga pagsugod sa campaign period para sa national position. Suno ka Jimenez, kung ini natabo sa guwasang campaign period, wala sila sang jurisdiction, bagod hindi sila kandidato. Apang, kung sa campaign period ini natabo, importante nga may baluan kung sino ang nagpanagiya sang salakyan. So sa iya, kung una lang tawon, mayara sa problema bagod hindi sarang magamit ang resources ang gobyerno sa partisan political purposes. Apang mayara sa mga CSC guidelines, particular na sa bahin sang political officers nga mayara sang elective office. Una na nga nagpandam ang CSC nga magapatuman ini sang sanctions sa mga government workers nga nagasulod sa political activities. Ang madakpa ng pag-atagan sa isa ka bulan kay isa kadlaw tubtub anom ka bulan nga suspensyon para sa first offense kag dismissal nagikan sa serbisyo para sa second offense. Opisyal ang gilunsya ni Vice President Leni Robredo ang iya pagpadalagan bilang presidente kahapon, Pebrero 8. Ginpili ni Robredo nga himuon ang campaign kick-off sa iya probinsya sa Bicol. Hindi lamang mangudiri siya ginbunag, nagdako, nagkapamilya kag nahimo ang iya nga pagpati sa kabuhi kundi subong man nakita niya ang posible nga may standard sa maayong nga gobyerno ang bulok nga sistema sa politika. Ang pagbago kag development sa Naga City, ang hometown ni Robredo, ang nagsugod sa maayong nga pag-manage sang iya nagtaliwan nga asawa nga si Naga City Mayor kag Interior Secretary Jesse Robredo. So sa iya, diri nila napakita nga ang development ang sarang nga makuha nga wala ginapaagi sa kwarta o kung gahom kundi sa ululupon nga pagdesisyon sang dalan padulong sa buwas damlag. Sa speech ni Robredo, yun pa sini nga dapat utaton ang dala o kung ang daan kag bulok nga politika nga mo ang ugat sa mga problema sa mga Pilipino kag ini ang essence sang ila ginapakigbato. Agon matuman ang pagbago sa Pilipinas, kinahanglan sunod diri nga matampad ang presidente nga nagaserbe sa matutuod sa mga Pilipino. Sunod sa iya, ang gobyerno nga tampad ginatuman ang iya mga obligasyon sa mga pumuluyo. Ang presidential campaign kick-off ni Robredo ang nagsugod alas 7:30 sang aga sa Angat Buhay Village sa Lupi sa relocation site para sa mga pamilya nga nadulaan sang puloy-an bangod sa mga bagyo nga nag-igo sa Camarines Sur sang 2020. Maatag nga para sa political analyst kasi Attorney Jomax Ortiz kung sino ang updan nga presidential candidate na Presidente Rodrigo Duterte apisa nga naghambal na inisang damlaglanga wala sang suportahan nga kandidato. Pahayag sa political analyst nga madugay na ini nga style ni Presidente Duterte. Apang patag sini nga mga Duterte loyalista nagupod na sa partido ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga running mate sang iya nga bata nga si Sara Duterte Carpio. Nagapati si Ortiz nga ang rason kung nga mga loyalista ni Presidente Duterte ang nagupod sa Duterte Marcos tandem bisan wala ginwaragwag sa presidente suportado sini ang kampo kangay maninisad to sa 2016 elections ko sa rin bisan si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sadto ang iya running mate kay nagapapilit sa pagka-presidente apang ang suporta sini ang yara sa kandidatura ni Bongbong Marcos dugang pa sini nga bangod may mga ginbuyan nga kritisismo si Presidente Duterte sa nakaligad bato kay Marcos gani mas maayo nga hindi niya inigilayon nga i-endorso. Suno kay Ortiz hindi naman kinahanglan nga endorso ni Presidente Duterte si Marcos bangod partner na ini sa eleksyon sang iya nga bata. Patag sang abogado nga balik awot kung iban nga presidential candidate ang suportahan ni Presidente Duterte bangod hindi mahimo nga suportahan si Sara Duterte apang hindi ang iya nga kampo. Ang style ni President Duterte, amo na nga daan. He may not be saying para siya kay Bongbong kay Sara, pero ang mga Duterte loyalists, di mamangkot ang pumuluyo. Sinopdan ni nila. Nagupod sila, of course, sa tandem ni Bongbong Marcos kag ni Sara. Are we saying nga ang pag-join nila sa tandem, si Sara lang ila updan, pero si Bongbong ya hindi. So I think medyo balik awot da. Si Attorney Jomax Ortiz. Nagapating political analyst sa siyudad sa Bacolod nga kabayan sa political strategy ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ginipagtambong sa mga debate kasubong man ang paghipo sa piyak sa mga ginabato sa iya nga kritisismo. Sino kay Attorney Jomax Ortiz, political strategy na ni Marcos nga hindi magupod sa debate. Kadungan sa mga kasumpong bangod ginaantisipar na sining nga makahatag lang inisang kalaglagan sa iya. Patag ni Ortiz nga wala sang rason nga magsugot si Marcos kung nakita na sining nga disbintaha sa iyang debate gani nagahipos na lang inibilang damage control. Sunod diriya, sa pila ka bulan nga nagabaton lang sang kritisismo si Bongbong Marcos kag wala gid ini mabatian nga nagbalos nga ginalantaw ni Ortiz nga say sa political strategy. Sa piyak nga bahina, kabahin man siya sa style sini sa pagpapili ang hindi magbuya sa bisan ano nga malaing nga tinaga batok sa mga kasumpong sa politika.
Hindi man katingalahan nga si Bongbong Marcos sa interview. Why siya mag-upod? Kag sa debate, wala man siya siling magdebate tanan dulungan. Hindi siya. Again, ilan niya nga political strategy. Kung nakita mo nga daw it is more damage kung mag-intra ka, then why should you join? It is better for him to keep silent. Damage control ini siya. Kag makita mo si Bongbong, ang iya style, wala siya nag-criticize. So siguro, part iniya sang ilang nga game plan. Nabatyan na paig ni Attorney Joe Max Ortiz. Ginpaig naman sang isa ka international lawyer nga na base sa Estados Unidos nga dapat siguruhon sa Pilipinas nga maproteksyonan ang constitutional rights sa mga pumuluyo. Ila binagid kung seryoso nga aligasyon ang ginapangatubang kangay kay Pastor Apollo Kibuloy. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Arnedo Valera, ginpaig sini nga high-profile cases ang ginapangatubang ni Kibuloy nga ginpasaka sa Estados Unidos kani dapat nga siguruhon sang pungsod Pilipinas nga maproteksyonan ang constitutional rights sini. So kay Valera, ang Amerikang pareho lamang sa Pilipinas nga standard nga antes sa pamakonvict ang akusado nagakinahanglan sang beyond reasonable doubt producer. Ginpaig man sini nga maatag nga ginpayag sang gobyerno sa Pilipinas nga hindi sini pagbalabagan kag hilabtan ang bisan ano nga extradition request bato kay Kibuloy. Samtang ginpayag man sini nga sa kaso ni Kibuloy nga sex trafficking mahimo nga idepensa sa mga abogado sini ang statute of limitation kasubong man ang bastante o kon sufficiency sang ebidensya sa mga kaso ginpasaka diri. Suno pa sa abogado, kung mayera sang nagapaday nga trial ang akusado sa Pilipinas, dapat unahon ini kaghulaton nga matapos antes ang pag-request sang extradition. Sang-ayon sa laga na bigyan natin ng 95, hindi yan ganun kasimple. Kasi kinakailangan ma-meet din yan yung sufficiency of evidence. Kaya nga pwedeng depensa dyan na nakikita ko ay pwedeng sabihin ng mga abogado ni Pastor Kibuloy na meron ng prior proceedings sa Pilipinas, meron ng pending criminal charges, so unahin na yan. Ang kabahin sang pagpahayag ni Attorney Arnedo Valera, Filipino lawyer nga nakabase sa Estados Unidos. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga ahensya sang gobyerno. Lakit ng mga local government units sa nga preparahan ang implementasyon sa Philippine National ID System. Ining gipaidalom sa Memorandum Circular o kon MC95 nga ginisyu ni Executive Secretary Salvador Medial Diaz nga February 8. Ang Philippine Identification System o kon PhilSys ang nagaserbe nga database para sa mga pumuluyo sa mga resident aliens sa pungsod nga ginalauman nga maghatag sa madasing nga delivery sang serbisyo. Ma-improve ang efficiency, transparency kag delivery sang public social services subong man nga ma-enhance ang administrative governance, mabuhin na ng korupsyon kag mangin matawhay ang paghimo sa negosyo. Sa memorandum, nakabutang nga tanan nga ahensya, instrumentalities, departamento, bureaus, opisina, LGUs, state universities kag mga colleges subong man ang chartered institutions kag ginamanduan nga integrate ang ila tagsa-tagsa ka mga proseso, database, identification systems and services kag mga components kag features sang PhilSys. Ginamanduan man sang memo sang ang PSA kag Department of Information and Communications Technology nga siguruhon nga tanan nga impormasyon o kon information databases kag systems nga i-develop sang government entities ang nakasynchronize agod mag-facilitate kag magsiguro sang efficient kag mas masaligan nga government transactions. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Nagapati si French President Emmanuel Macron nga mayroon sang tsansa agod nga magpadayon ang negosasyon sa tungas sang Russia kag Ukraine kag nagapakita ini sa nagakaygo nga solusyon sa paglapaw sang o kon tahaw sang tensyon. Si Macron ang nagapatigan sa karon sang diplomatic tour sa national capital sagod nga makapangita sang solusyon sa krisis sa Ukraine. Nagabot ni sa Ukraine capital na Kiev sang Martes matapos ang malapit 6 ka oras nga pagistoryahanay nila ni Russian President Vladimir Putin sa Moscow sang Lunes. Sa isa ka news conference kapod sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky, gipayag ni Macron nga mayroon sang shared determination agod maimplementar ang Minsk Agreement
Development. Sunod diri ang maskin ano nga resolusyon sa krisis sa posible magdangat sang binulan apang ginpaigzani nga ginambalan siya ni Putin nga hindi ni mangyayara sa likod sang maskin ano nga escalation. I think personally that there are concrete practical solutions that will allow us to move forward. We had the opportunity to talk about this together, and I also had the opportunity to bring these matters up with President Putin yesterday. I also talked about this with our European partners. Our will for the following weeks and months is to stabilize the situation, to enable us to re-engage by using new mechanisms, new guarantee mechanisms to ensure de-escalation. Ang kabahinsang mensahe ni French President Emmanuel Macron paagi sa interpreter. Samtang, gimpayag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga naglaom ini nga makapatigayon sang paginunanon sa Russia, France kag Germany sa malapit katinion tuhoy sa pagresolbar sa nagapadayon nga konflikto sa Eastern Ukraine. Nagpanawagan man ini kay Putin nga maghimos ang seryoso nga mga tikang agod mapalaw ang tensyon. Sunod kay Zelensky, wala ini nagapati sa mga tinaga lamang kay nagapati ni nga ang kada politiko ang sarang nga mangin transparent paagi sa paghimo sang concrete nga mga tikang. Understanding that our security depends on this means that this would be a positive result. But I don't always believe people at face value. I don't believe people's words. I think it is the actions of politicians that prove what they say. And there need to be concrete steps taken for de-escalation. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky paagi sa interpreter. Ang meeting sa Kiev ang nagluntad matapos ang pagistoryahanay nanday Macron kag Putin sa Moscow. Nagpabutyag sang proseso si Putin matapos ang diskusyon apang ginpayag ang pila sa mga proposal sa French President ang temprano pa agod istoryahan. Ginpanginwala naman ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov nga may nagluntad nga maskin ano nga di lapisar nga ginanauman nga magabalik gidman ang mga tropa sa Russia. Para sa katapusan nga balita international sa Moscow, nagsugod ang military drill sa southern Russia. Pilang oras matapos ginpahayag sa Paris nga nagpromesa si Russian President Vladimir Putin nga hindi maghimo sa bagong nga mga operasyon malapit sa borders ng Ukraine sa karon. Ang tatlo kasi mga nga nighttime tactical drills ang pagalakipan sa missile systems, tanks kag armado nga mga salakyan. Wala naman atahag sa anunsyo sa Russia kung ang nasambit nga mga drills ang bago nga development o kung kabahin lang sang ilang nga mga plano. Sunod sa pahayag sa Moscow sa Disyembre, 3,000 ka mga drills ang natabo o kung matabo sa Southern District sa tuig 2022. Nakikita si Putin kay French President Emmanuel Macron sa Kremlin sang Lunes kag ginpahayag sang isa ka French official. Nga nagpromesa si Putin nga hindi maglunsyar sa bago nga military maneuvers malapit sa Ukraine sa karon. Ang Southern Military District sang Russia ang naga-border sang Ukraine kag lakip ang Crimea. Ang teritoryo nga ginkuha sa Moscow sa Ukraine sang 2014. Masobra 30 ka mga tactical exercises nga ginalakipahan sang tag 400 ka mga tropa, kag 80 ka mga military equipments nga ang patigayunon sa 15 ka mga ranges sa southern na Russia kag breakaway regions sang Georgia kung saan wala nalakip ang mga teritoryo sa Ukrainian frontier sa patigayunan sa drills. Para sa aton nga balita sa negosyo, mag-import ang Pilipinas ng 200,000 metric tons sa refined sugar agad maka-augment sang projected supply para sa kulangon para sa tuig sunod sa Sugar Regulatory Administration o SRA. Sunod kay SRA Administrator Herminildo Serafica, nag-issue ang sang Sugar Order number 3 para sa crop year 2021 to 2022. Ang agency board, ang crop year ang nagasugod kada Setyembre 1 kag nagatakop kada Agosto 31 sa masunod nga tuig. Ang order ang nagapahanugot sang importation sang 200,000 metric tons sang standard kag Butler's grade refined sugar. Samtang nga ginakonsiderar ang kakulang sa ending balance ng refined sugar. Matapos kinassess ang halit nga gintugas ng Typhoon Odette sa mga pananom sang tubo kag sa mga warehouse niya, ginpahay sang SRA chief nga ginare-calibrate sini ang pre-final crop estimate sang raw sugar production sa 2.72 million metric tons kag mas manubo sang sa 2.99 million metric tons pre-final crop nga gin-estimate antes ang pag-igo sang bagyo. Sunod kay Serafica, ang importation order ang santo sa mando sini nga magtukod kag magmaintenar sa balance relation sa tungas sang production kag pre-require sang sugar kag marketing conditions sagud man siguro ang stabilize prices. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may bayong 51 pesos and 29 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may bayong 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may bayong 38 pesos and 17 centavos.
Ang isa ka Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 67 centavos. Kagang isa ka Euro may baylo nga 58 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 62 pesos and 75 centavos. Tubtob 63 pesos and 74 centavos. Ang premium na gabalor sa 63 pesos and 75 centavos. Tubtob 65 pesos and 17 centavos. Kagang diesel na gabalor sa 52 pesos and 94 centavos. Tubtob 54 pesos and 74 centavos. Para sa atong nga balita sa hinampang, nakascore sang world record sa 2022 Beijing Olympics si Nathan Chen sa Estados Unidos sa figure skating short program sang Martes kag naluto si Yuzuru Hanyu. Sila pagpaideside sa gud makuha ang gold medal. Sa Pyeongchang Games sang 2018, si Chen ang nagtapos nga ika-17 samtang nakakuha sang gold si Hanyu sa Japan. Ganito man ang kakibot ni Hanyu sining nga tuig matapos wala ini natigayon nga nakalumpat sang maayo sa iya opening quadruple salto show. Samtang si Chen nga nag-skate sa La Boheme ni Charles Aznavour suksok sa isa ka tuxedo costume. Ang naglansang madinalagon lakip na ang duwa ka quadruple jumps kagin celebrar ang iya kadalagan paagi sa fist pumps. Sunod sa 22 years old, makabalini nga ang iya performance sa makabi nga malapit sa iya best nga iya ginmarkahan sa tinalikdan nga simana sa isa ka team event. Sunod ri, do ka angay nga nakabawi siya sang iya performance sang 2018 kag dako na ini nga butang para sa iya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa atak ng alas 6 aga kag karon sa ato naman yung showbiz news. Nagpabutyag sang inasuporta ang pila ka mga showbiz personalities kadungan sa proclamation rally sa hilpanigan sa mga presidential kag vice presidential aspirants kahapon. Si Tony Gonzaga ang nag-host sa proclamation rally ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. kag sang running mate sini nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa Philippine Arena. Nalagip sa mga performance sa unit team program ang sexy actress nga si Ines Veneracion kag musikero nga si Dimesa subong man na Sanday Carla Estrada. Nalakip sa mga guest artists sa Philippine Arena sa Dulce, Robert C., Isay Alvarez, Wency Cornejo kag Randy Santiago. Samtang si Cherry Pie Picache ang isa sa mga celebrities nga nagtambong sa grand rally ni Vice President Leni Robredo kag Senator Francis Pangilinan sa Naga City. Ginuptan sini Sanday Agot Isidro, Nikki Valdez kag Rita Avila kasubong man Sanday Pinky Amador, Bituin Escalante, The Company, River Maya, Gab Valenciano kag ang comedian nga si Red Oliero. Sa General Santos, ginupdan naman ni anak hitmaker Frida Aguilar si Senator Manny Pacquiao nga nag-perform sa original nga kanta para sa aspiring president. Ang aktres nga si Bianca Manalo ang nagtambong naman in behalf sa iya partner nga si Senator Win Gatchalian nga kabahin sa senatorial slate ni Pacquiao. Si Presidential Bet Ping Lacson kag Senate President Tito Soto ang ginupda naman ni Vic Soto, Shara Soto, Wally Bayola kag Jose Manalo. Wala naman sang high-profile showbiz guests sa presidential candidates Isko Moreno kag running mate sini nga si Dr. Willie Ong. Para sa aton nga Bombo Health News, sa subong nga panahon, madamo na nga bagay ang nagahatag sa tawo sang stress, anxiety kag depresyon. Gani dapat amligan nato ang aton mental health. Ang pagkaon sang berries, nga ginalikipan sa strawberries, blueberries, raspberries kag blackberries ang maayong antioxidant nga makabulig sa pag-repair sang damaged cells. Ilabi na sa aton utok kag makabulig man paayo sa mga palamanog o kon inflammation. Nagintugas ang free radicals nga makita sa pollutants kangay sang aso sang sigarilyo. Ang antioxidants nga makuha sa berries ang makabulig man sa pagdula sa mga sintomas sang anxiety kag depresyon. Dugang dugang benefits nga makita sa berries amo ang polyphenolics. Ini ang manahibaluan nga maka-improve sa aton memorya, concentration kag attention span. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 kag karon. Sa ato naman nga balitang espesyal naging viral sa social media ang litrato sa isa ka babae nga nakasuksok sang wedding gown sa haya sang iya nobyo sa Barangay Quezon sa Panwasang Kabugao, Ilocosur. Ang babaeng gikilala kay Alma Santos, 26 anyos, samtang ang nagtaliwan naman sa nga nobyo amo si Francis Valenton, 24 anyos. Si Valenton ang nagtaliwan sa tong Enero 15 bangod sa balatian sa Corazon. So kay Santos, ginkuha ang litrato kung saan nakasuksok siya sang wedding gown, pila ka oras antes ilubong ang iyang nobyo sa tong Enero 31. Ang pagsuksok sini sang wedding gown sa nasamit nga adlaw, ang pamaagi kunta ni sini kay isang pamilya sang nobyo nga matuman ang iyang ulihi nga pangabay. So kay Alma, 3 ka adlaw antes sa dulan sang kabuy ang iyang nobyo, ginpahayag na sini ang iyang plano nga
pakasal. Gimpay ni Francis nga kung sila ang kaslon, nuyag sini nga simple lang, basta mahamba lang sini, nga iya lang si Alma, bangod inilang ang iya nga naluyagan. Dugang pasanguto ni Francis nga si Paulan nga amo ang nag-post ang nag-viral nga litrato nga nahibaluan sini nga antes pa mapatay ang iya utod, nagapulo pa mangkot na ini sa iya mga abyan nga photographer na hanungod sa prenup photoshoot. May plano nini nga pakaslan ang nobya. So kay Paulan, 3 ka adlaw antes na patay si Francis, nakaistoryahanay na sila sang iya nobya nga nahanungod sa kasal, kag handom sini nga maka-prenup shoot sila. Apang nahibaluan lang nila ang plano nga simple nga kasal sa ulihin ng adlaw sang hayas sang iya nga utod. Nebroan nga 8 ka bulan na nga nagaupod ang magkarelasyon nga sanay Francis kag Alma. Paigba ni Alma nga mahidlaw ini sa pagkamaatipanon sang nobyo, kasugmuman sa pagkamakadiyos sini. Para kay Alma, bisan na doon si Francis, magapabilin gihapon sa iya nga tagipuson kag pinsar ang ila nga maayo nga handurawan. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Sa ato naman nga weather update. Ang northeast monsoon namang nag-aapekto sa northern Luzon. Ang Batanes kag Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands sa maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang shear line. Ang Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Leyte, Southern Leyte kag Bohol. Ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang easterlies. Ang Ilocos Provinces sa Payao, Abra, kag ang Kalinga, ang mga eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Samtang ang Metro naman o kon Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod, ang mga eksperyensya sa magalumon kag o kon magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ang easterlies o kon localized thunderstorms. Sa nabiling nga bayan sa Mindanao, maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan nga paguyop sang hangin sa naminana silangan ng baybay na may mahinay tubtub sa kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman ang tansang temperatura sa Metro Manila, 24 to 33 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 11 kilometros kada oras with clear and periodic clouds. Sa Kawayan, 21 to 31 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 5% ka tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 0 km per hour. Partly cloudy. Sa Capiz, 25 to 30 degrees Celsius ang atad sa temperatura. 6% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makapasugon nga 19 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 2% ka tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 6 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 25 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 4% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makapasugon nga 11 kilometros kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak las 6 10 subong gid mga aga kag magatunod na 5:55 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong araw sa Miyerkules, Pebrero 9, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, ayun padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inanggin basa ni Bombo Daniel Lecciones, kagini ang may tigulo, wala sang kadudlaan. Pila na lang kabinulan ang pagahulaton. Kita magahimo sa isa ka malahalon nga desisyon. Ang pagpili sa isa ka tawo magapamuno sang ato nasyon. Apang may nagakiguayhan nga pamaagi, agud sila ang lubos naton nga mabusisi. May baluan kung ano ang ilay kasarang, kag kun bala para gid man sila sa mga katawhan. Kung ang matuod-tuod nga impormasyon, pagaputson sa mga troll nga malimbungon, tanan nga kamatuoran ila nga sulion, kay sa pilak sila ang sakon. Sa mga politiko sila ang ginhingalitan, mga trolls ang nagligad ang napuslan, madamo ang nagpati si ila mga pagpatalang, ulihin na kag naibaluan nga sila ang natiplang. Ugaling duna na sa aton nga wala sang kadudlaan, ano pa ginapiyungan bisa naibaluan na ang kamaturan. Gani sa gyapon, nagadata sa social media ang mga patalang, sa gyapon liwat ini nga ginapatihan. Kung hindi kita magbugtaw sa kamaturan, nga kita sa social media,
ang ginampangan lamang marusdak ang aton pungsod ang pagtupa sa kamot sa mga kawatan, ini ang mangin patod. Ang ini panguna-una pananawan naging padala ni Ken Salvador sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! 2 minutos ang nabilinan sa ngalasa Shuttle Saga. Welcome diri sa pagapangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules, petsan 9 sa bulan sa Pebrero subong tig 2022. Subong aga mangin kaupo ang nyolagad si Bombo Erlin Bayonita. Antas ang ato na sining Bombo News Center Makati. Bombo Flash Report! May bangkaya naman ang nasa puwana sa mahigada sa dalan dira sa may banwa sa Ibi Magalona. Sa piyakalinya Bombo Gracelyn Lebaton kamin. Bombo Erlin, may isang lalaki na sa puwan patay sa kilid sa highway unpan sa Ibi Magalona. Bombo Erlin, no? Kag ini siya, gin-describe lang sa Miwan sa Bombo Erlin, no? Tao, kung itumon, kag naka-ground zero nga short, kag naka-sweet shirt, Bombo Erlin. So, subong ato patukulo ang iya sining lawas, ato ning hibalon, kung ano ang rason, nga ang nasapwala to siya, kag patay pa, Bombo Erlin. Sa National Highway, gina siya, no, Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin. Okay, sige. Balikan na takada karon. Thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin, ini si Bombo Grace in the report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lebaton. Balikan natin ang karon ng patrol sining bangkayan na naman sa lalaki ang nasa puwana dira sa may higada sa dalan sa may area sa banwa sa Ibi Magalona. Kaya sa mga parayon na diri ang investigasyon sa mga otoridad dagwad matumod ako na paano ini siya ginapatay kagakon sa Rayasin o ang suspetsado sining krimen. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. For Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalik. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Pebrero 9, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong kick-off ng campaign period para sa May elections naging mapayapa. Ayon po yan sa COMELEC. Sa ating international news, si Russian President Vladimir Putin nagbigay ng katiyakan na hindi lulusubin ang Ukraine. Ang Malacanang naman ikinagalak ang panibagong satisfaction rating ni Pangulong Rodrigo Duterte. Magpapatuloy daw itong trabaho hanggang sa huling araw po ng termino. Samantala naman ang COMELEC, tinututukan ang 13 mga bayan sa Iloilo na isinailalim ng PNP sa election areas of immediate concern.
Dagang balita mula sa Igmayong Dagat naman si dating Pope Benedict XVI nag-sorry sa mga biktima ng child sex abuse. At sa atin pong sports balita, 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Malaki ang posibilidad na wala ng mga audience. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. T22 Campaign Trail Update. Kanya-kanyang pakiusap na sa kanilang mga supporter ang mga presidential candidate para sa nalalapit na halalan sa pagsisimula ng kanilang 2022 campaign. Sa proclamation rally ni presidential aspirant at Action Demokratiko standard bearer Esco Moreno Dumagoso na isinagawa sa Kartilya ng Katipunan, kinukumusta nito ang sitwasyon ng bansa matapos ang 39 na taon. Ipinunto ni Dumagoso na sa loob ng 39 na taon sa kapangyarihan ang mga Marcos at mga Aquino ay sapat na ang paghihintay ng mga Pilipino para sa isang pagbabago. Formal naman na inilunsad ni PROMD Presidential Bet Senator Manny Pacquiao ang kanyang kampanya sa kanyang bayan sa General Santos City na nagpanibago sa kanyang panindigan laban sa katiwalian at kahirapan. Sa pagsisimula ng kanyang kampanya naman sa pagkapangulo, pinili ni Vice President Leni Robredo na bumalik sa kanyang pinagmulan sa bayan ng Naga City na ang mga lansangan, puno at mga gusali ay punong-puno sa ningning ng kanyang campaign color na pink. Sa kanyang mensahe, sinabi nito na handa siyang baklasin ang sistemang matagal nang pinagsasamantalahan ng luma at bulok na klase ng politika. Asahan din niyang titindi pa ang laban. Gobyerno at ekonomiya ng masa naman ang isinusulong ng kandidato sa pagkapangulo na si Leody de Guzman sa proclamation rally ng Partido Lakas ng Masa sa Bantayog ng mga Bayani sa Quezon City. Ang kandidato sa pagkapangulo ng Partido Reforma na si Senator Panfilo Ping Lacson naman ay hinimok ang mga botante na pag-isipang mabuti at piliin lamang ang mga karapat-dapat na pinuno na huwag magnakaw ng pondo ng bansa mula sa publiko pagkatapos ng 2022 elections. Sa kanyang talumpati sa kanyang pagsisimula ng kampanya sa kanyang lugar ng kapanganakan sa Imus City, Cavite, sinabi ni Lacson na ang pagpili ng maling mga pinuno ay maaaring humantong sa isang nawawalang kinabukasan dahil ito ay magnanakaw lamang sa karapatan ng mga tao sa kalidad ng edukasyon, infrastruktura, programang pangkalusugan at kabuhayan. Samantala, tanging ang unit team ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Vice Presidential Bet Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang hindi nagsagawa ng proclamation sa kanilang baluarte. Isinagawa ang proclamation rally kasama ang 11 senador sa Philippine Arena sa Ciudad Grande doon sa Bulacan. Ang campaign period para sa halalan sa Mayo 9 ay nagsimula kahapon February 8 para sa mga national candidates, habang ito ay magsisimula naman sa March 25 para sa mga local candidates. Kaugnay niya naging pangkalahatang mapayapa raw o generally peaceful itong kick-off ng 90 days na araw ng kampanyahan sa mga tumatakbo po sa national position. Nagsimula yan kahapon. Ayon kay Commission on Election spokesperson James Jimenez, wala raw silang natanggap na anumang untoward incidents sa pagsisimula ng campaign period bilang bahagi ng May 9 elections. Anya, sumunod naman daw ang lahat ng mga kandidato maliban na lamang sa ilang rason at isa rin ang presidential bet itong bigong makakuha ng permita para makapagsagawa ng pangangampanya. Narito pa ang tinig ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Just an overview first of the first day of campaigning. So far, we have not received any untoward reports, although there have been reports of some violations or some potential violations of certain election norms and practices. Later on, we will discuss how these allegations or these complaints are being dealt with on the COMELEC side. Samantala, sinabi naman ni COMELEC Education and Information Division Director Eliza David
Nakatanggap ang mga ito ng 71 permit applications na humihiling ng campaign rallies sa iba't ibang rehiyon, kabilang narito yung 4 mula sa presidential aspirant sa National Capital Region at 3 sa Central Luzon. Posible naman umanong maharap sa election offense si presidential candidate Leo de Guzman dahil itinuloy pa rin ito ang kanyang aktibidad kahit hindi ito nakakuha ng permit sa Commission on Elections sa campaign committee para sa kanyang proclamation rally doon sa Quezon City. Una rito, nilinaw ni Jimenez na hindi nila pinagbabawalan ang mga kandidato sa pangangampanya pero nais lamang nilang ma-regulate ang mass gathering sa gitna na rin ng naranasang pandemic. Hiniling din ito sa publiko na i-report sa komisyon ang mga election violations sa pamamagitan ng kanilang social media sa online. Bombo Gerald, Bombo Jane, pagdating sa mga vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mami, syempre, hindi naman yan papayag na pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup fortified with zinc. Isa ito, Bombo Gerald, Bombo Jane, sa mga vitamins at para na rin sa mga kabombo natin, ito yung vitamins made by Cherry Pearl na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF. Meron din itong lysine, may taurine at zinc. Goodbye na dun sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Malagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, sa mga sandaling ito po ay makakaparayam din ni Bombo Dennis, itong presidential aspirant at tinaguriang test naman na si Senator Joel Villanueva. Bombo Dennis, go ahead. Ito mga kabombo ay isa sa mga tumatakbong senador ng ating humbayan. Arkitekto ho ito ng Department of Migrant Workers Law. Tinanghal ho siya bilang People of the Year 2022 ng People Asia Magazine. Walang iba kundi si Senator Joel Tesdaman Villanueva. Magandang araw po sa inyo, Mr. Senator. Si Bombo Dennis po ito. Bombo Dennis, magandang umaga sa ating listeners ng Bombo Radio Nationwide. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Karangalan kong makasama kayo ngayong umagang ito. Opo, Senator Joel, kayo ho nagpositibo pala dito sa COVID-19 ano? Pero balita ho namin nasa 30 na paano kalang batas pa ho yung naihabol. O kahit ho kayo naka-isolate at online lamang ho ano. Kumusta na ho kayo, Mr. Tesdaman? Praise God naman, Bombo Dennis, tayo'y okay na. Mild lang yung naging COVID natin at dahil tayo perfect attendance tayo sa Senado, ayaw nating mag-absent. Kaya kahit work from home, pumapasok pa rin tayo at participate at tama nga po kayo, kahit na may iniinda tayong karamdaman noon, nakapagpasaho tayo nitong kamakailan lamang 30 local bills na pinasa natin para magpalakas ng ating mga state universities and colleges at magtatatag po ng mga provincial offices ng CHED. Na-ratify din po yung ating isinulong na batas na Excellence in Teacher Education. Napakahalaga po yan. Para po kay test naman, kalahati ng problema natin masosolve kung maayos ang teacher education natin. No? Magtinig na natin yung problema sa education sector. Tapos yung SK Reform Act na ratifikahan din po. Siguro yung take ko lang dito, Bombo Dennis, yung kahit na dumanas tayo ng COVID, nagwo-work tayo from home, lalo po nating naunawaan yung kahalagahan ng trabaho at kalusugan ng ating mga manggagawa. Kaya naman tuloy-tuloy ang trabaho ng inyong number 61 sa balota, si Tesdaman, dito sa Senado. Mr. Tesdaman, nasa 500 ho ng mga panukala yung inyo pong naisulong dyan sa Senado, pero 103 yung ganap hong naging batas. Limitado ho yung oras natin kung iisa-isahin natin to. Kayo na lamang ho magbanggit. Ano yung top 3 na may tuturing ho ninyong Villanueva laws na talagang pinaka-paborito po ninyo? Well, alam nyo, madami at yung 103 na yan, Bombo Dennis, by the end of our term, aabot na po yan ng 200 laws. No? Kaya sa Diyos ang papuri at pasasalamat at salamat din sa ating mga kababayang patuloy sumusuporta kay Senator Joel Villanueva. Yung top 3 siguro hindi pwedeng mawala yung Department of Migrant Workers kasi itong Department of OFWs talagang binuno natin ito at pinagtrabahuhang gusto. Yung 7 ahensya, pinag-isa natin
Nakakalito yun sa ating mga OFWs kung saang opisina pupunta. Ngayon, isa na lamang, no? At mapoprotektahan natin ang ating mga OFWs sapagkat one entry point at one exit point na lang, mahuhuli natin itong mga illegal recruiters. Yung kung dati kailangan pa lahat pupunta pa ng Maynila para mag-ayos ng papel, dito po sa batas na ito magkakaroon ng mga regional offices at maaasikaso ang ating mga OFWs, kanilang pamilya. Doon po sa ibang bansa, sa embahada, may sariling office, may sariling lamesa para sa mga migrant workers. Documented ka o undocumented, aasikasuhin ka. Hindi katulad dati na nakakalito pag documented saan ako pupunta, kailangan DFA pagka documented sa OWA o dito sa ibang ahensya ng pamahalaan. So ngayon hindi na nakakalito, kaya mahal na mahal natin at gustong-gusto natin yung Department of Migrant Workers. Yung isa po, pangalawa, yung tulong trabaho dahil maraming magagawang maraming magagawang trabaho yan at matutulungan yung ating mga industriya kasi yung programa at pondo tutulungan yung ating mga industriya para makalikha ng trabaho at hindi lang ito libreng training kundi garantisadong trabaho sa ating mga kababayan at libre dito yung allowance, transportation at iba pang gastusin ng trainee. Last but not the least, siguro Bombo Dennis, itong doktor para sa bayan kasi very emotional sa akin, namatayan ako ng nanay at kapatid itong pandemya. At nakita ko yung kakulangan ng doktor dito sa Pilipinas. Kaya po importante itong doktor para sa bayan. Ngayon po libre na ang matrikula, libre ang allowance, living allowance, uniforme, dormitoryo, transportation, pati ho review fees, tsaka insurance, libre na din po. At pag kayo ay nakapasa sa board exam, ng pagiging doktor, kayo po ay may garantisadong trabaho sa ating pamahalaan. So yan po yung doktor para sa bayan, and siguro yung talagang naging challenging din po dyan yung establishment ng schools of medicine kasi 10 region sa Pilipinas, ni isang pampubliko na paaralan, wala. Kaya last year, tinrabaho ng inyong number 61 Testament na magkaroon ng school dito sa Region 7, sa Cebu Normal University, Region 9, Western Mindanao State University, at saka po sa University of Southeastern Philippines sa Davao Region. 3 po yan nagkaroon ng School of Medicine. This year, mayroon po tayong 3-4 uli at ang target natin in 2 years time, lahat ng regions, mayroon ng pampublikong paaralan that offer School of Medicine na talagang magtataguyod at maglilikha ng maraming mga doktor dito sa Pilipinas. Senator Villanueva, napakarami nga ho kasing landmark legislation sa unang termino po ninyo sa Senado. Ito, sa ikalawang termino sa Senado, ano ho ba na mga particular na plano yung inyong tatargetin naman, Mr. Testament? Alam mo, Bombo Dennis, kaya tayo nag-apply ulit sa pangalawang termino sa Senado sapagkat nakita natin yung pangarap natin, naabot natin. Dapat hindi natin nalilimitahan yung pangarap natin tuloy-tuloy sapagkat who knows, kaya nating abutin itong mga pangarap na ito. At para kay Senator Joel Villanueva, itong second term, gusto nating tema, itong security of employment, oportunidad at seguridad sa trabaho. Dapat walang panahon na mawawalan ng oportunidad sa trabaho, oportunidad magnegosyo, oportunidad maghanap buhay, oportunidad na makatrain, oportunidad na magkaroon ng kita ang mga Pilipino. Dito po iikot yung ating buong plataforma sa Senado, sa darating na susunod na Kongreso. At hinati po natin sa 3 yan, yung security of employment. Yung una, yung employment insurance. Pagka nawalan ka ng trabaho, dapat may insurance. So meron po tayong programa at nais nating ipasa na batas, yung Transition Support Program. Yung binabayad ng mga manning agency, yung mga kung ikaw ay nasa ahensya, pag nawalan ka ng trabaho at endo ka o tapos na yung kontrata mo, merong insurance na sasagip sa'yo. Yung nurse po, yung National Employment Recovery Strategy, tayo ho ang nagsulong yan, si Senator Villanueva, hanggang 2022 na lang po yan So gusto natin maging batas din po yan. At ngayong taon nga po, ang target natin, 2 milyong trabaho, bagong trabaho, magandang trabaho. Kasama din po dyan yung tupad na Emergency Employment Program. Si Senator Villanueva po nakipaglaban dyan from 6 billion, naging 19 billion last year. This year, 26.5 billion. So importante, dapat may emergency employment program. Pagka nagkakapandemya, may bagyo, nawalan ng trabaho, natigil yung kita sa trabaho, merong emergency employment. So gustuhin natin maging batas yan.
Pangalawa po, doon sa employment, security of employment natin, ay yung flexibility. Dapat iba-iba yung working arrangements. Tayo ho yung principal author and sponsor ng work from home law. Dagdagan natin yung mga different types of working arrangements. Yung mga senior citizens na pwedeng mag-part-time job, bigyan natin ng oportunidad. Yung freelancers po, hanggang ngayon, walang provision sa labor code para protektahan sila. At tayo may panukalang batas, nasa plenaryo na, kaso kulang yung time para pagdebatihan. So next term po, yan ho yung gusto natin. And last but not the least, yung empowerment. Maayos yung training, maayos yung programa, at kahit manggagawa ka, dapat nag-i-improve yung skills mo dahil may mga new normal na nangyayari ngayon dahil sa pandemya, new normal requirements sa trabaho. Yung smart campuses, tayo po yung lumaban dyan sa Bayanihan 2 na magkaroon ng 3 bilyong piso para simulan yung mga digital campuses na ating mga state colleges and universities. So ito po yung pagpo-focusan ng inyong test naman at sana po bigyan pa tayo ulit ng another opportunity para mapaglingkuran ng ating mga kababayan, gumawa pa at tumika ng maraming trabaho. Huling mensahe na lamang po siguro para sa ating mga kababayan, Senator Joel Tesdaman Villanueva. Go ahead, sir. Maraming salamat, Bombo Denny, sa buong Bombo Radio family for this opportunity na marinig ang aking tinig, mailahad ang aking plataforma sa ating pagtakbo ngayong susunod na halalan. Alam niyo po, naniniwala ako si number 61 Tesdaman sa mission natin para gumawa at lumikha ng trabaho dahil ito ay bakuna laban sa kahirapan. Sana po magsama-sama tayo sa adhikaing ito. Ang boto niyo po para kay number 61 Tesdaman ay boto para sa trabaho, para sa masayang pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino. Muli po, maraming salamat at mabuhay po kayo. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Yan, Bombo Gerald Bombo J, ng ating nakapanayam, si Senator Joel Tesdaman Villanueva. Back to you. Bombo International News. Nagbigay na ng katiyakan si Russian President Vladimir Putin kay French President Emmanuel Macron na hindi na nila palalain pa ang tensyon sa border ng Ukraine. Sinabi ni Macron na ito ang naging pagtitiyak sa kanya ni Putin, subalit hindi ito nagbigay ng garantiya. Umabot anya sa 6 na oras ang ginawang pagpupulong nila ni Putin. Matapos kasi ang pakikipagpulong nito sa Russia ay nagtungo na ito sa Ukraine. Sinabi ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na tila mayroon ng magandang patutunguhan ang nasabing negosasyon. Umaasa si Zelensky na magkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng Russia, France at Germany para maibsan ang tensyon sa Ukraine. Magugunitang makailang beses na itinanggi ng Russia na kanilang lulusubin ang Ukraine kahit na naglagay na sila ng mahigit 100,000 na sundalo. Sa mga sandaling ito po, mapalad tayo, makakasama po natin itong si Attorney Arnedo S. Valera, chairperson ng US Pinoy sa For Real Chains in the Philippines. Siya rin po ay US Immigration Attorney for more than 28 years and still Philippine Attorney for 35 years na po. Specializing po in international affairs, international law and human rights sa Columbia University, Ateneo Law School graduate, Professor po ng San Beda Graduate School of Law on Mutual Defense, Treaty and Global Security. Attorney, magandang umaga po. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Makakasama din po natin si Bombo Jane sa kabilang linya po na ibag-agsa pa kanyayo. Apo, Attorney Valera. Well, magandang umaga sa iyo, Bombo Gerald and Bombo Jane. No? Nagkita na naman tayo at maraming salamat sa pagkakataong ito na makapadayam kayo. At babatiin ko na rin ng magandang umaga ang lahat ng inyong mga tagapakinig at lahat ng mga masugid ninyong mga nanonood ngayon sa social media. At hopefully ay magkaroon tayo ng isang malaya at objective na talakayan ngayong araw na ito. Opo, Attorney, mainit pa rin na issue itong extradition kay Pastor Apollo Kibuloy dahil pa rin dito nga sa inlabas ng FBI na syempre may mga kaso sa dyan sa US. Bigyan niyo po kami ng ito yung proseso po ng extradition para maliwanagan po itong ating mga listeners, Attorney po, kung paano yung proseso. Tama, siguro napakaganda yan na tignan natin kung ano yung mga batayang steps o hakbang na sinusunod dito sa extradition na ito, no? Pero bilang maiksing background, alam natin na ito ay
batay sa tratado or treaty na napirmahan ng bansang Amerika at ng Pilipinas in 1994 at niratifika naman ng ating Senado in 1996. No? Tandaan natin na madaling maintindihan itong extradition treaty kung ikukumpara natin o iahambing natin sa kontrata na kung saan ay dalawa yung parties. Nagkataon lang na ang parties dito are two nations, independent and sovereign countries na nag-agree sila na isurrender ang isang subject na saklaw ng treaty niyan kung siya ay na-indict, for example, or naparusahan na sa bansang nagre-request ng extradition. So, tandaan natin merong requesting party, ito yung Amerika. Yung requested party, ito yung Pilipinas. Ngayon kung i-apply natin ito, very complicated, no? Itong extradition process na ito. Kasi ito ay tool of law enforcement na nagsimula, naalala natin, ay nagkaroon ng tinatawag nating indictment si Pastor Quiboloy dito sa Amerika and at the same time na-issuehan ng warrant of arrest. Ngayon, ang konteksto nito ay paano ngayon mapupunta rito sa Amerika si Pastor Quiboloy. Ito ay tinatawag nating extradition. So ano yung mga steps na nandito? No? Unang-una, dito sa Amerika, yung federal, state, or local prosecutors, alam natin na sila yung nag-i-initiate ng request na ito. Ifo-forward nila yung request na ito sa tinatawag nating OIA or the Office of International Affairs. No? So i-revisan nila ito. Ang OIA, alam mo, Bombo Gerald and Bombo Jane, ito ay mga eksperto, mga legal experts sa extradition. So titignan nila at pag-revisan nila, dapat bang i-endorse na ito sa Department of State para magkaroon na ng formal request through diplomatic channels. No? So pag natapos suriin yung first review na gagawin ng OIA or Office of International Affairs, by the way, nasa ilalim yan ng Department of Justice dito sa Amerika, ifo-forward na ngayon itong request sa Department of State. No? So lahat ng request are made through diplomatic channels. Ito ngayon yung second review. Pag na-clear na yan, naklaro na ng Department of State, ay itra-transmit itong instruction na ito sa appropriate overseas authorities. Ito na yung embahada ng Amerika sa Philippines. No? So, yung susunod dyan ay ifo-forward naman ng embahada ng Amerika doon sa Department of Foreign Affairs, no? Under a diplomatic note kung tawagin nila. So yung Department of Foreign Affairs, sila talaga yung naatasan para i-review itong formal extradition request. Tandaan natin na hindi ito hindi ito simpleng bagay. Dapat gawin ng DFA na reviewin at suriin talaga yung laman ng formal extradition request ng Amerika. No? Hindi yan mere formality. Kasi iyan ay batay sa tratada, sa treaty, bilang pagrespeto sa soberenya at kalayaan ng isang bansa at sistemang legal ng Pilipinas. So ngayon, ang nagpa-file ng petition or complaint for extradition, Bombo Gerald and Bombo Jane, ay yung Department of Justice natin. No? Susuriin din nila yan. So pag na-file yan, isasama dyan yung indictment na nanggaling sa Amerika, yung arrest at lahat ng mga allegations and charges na nakapaloob sa formal request. So yung mga abogado ni Pastor Quiboloy, kahit sa Amerika at dito sa Pilipinas, alam ko naman na batikan niya mga yan, ay sasagutin nila. Or pwede sila mag-object at i-represent yung kanilang kliyente upang tignan at suriin itong complaint or petition for extradition. So nakikita natin ito na dalawa yung interplay, dalawang sangay ng pamahalaan, no? Kahit sa Amerika at saka sa Pilipinas, Bombo Gerald, no? And Bombo Jane, no? Yung executive phase at yung judicial phase. Ngayon sa judicial phase, siya ngayon ang magdedetermine kung dapat pang i-extradite si Pastor Quiboloy o hindi, no? Dahil mahaba itong prosesong ito,
at tinitiyak ko na magkakaroon ng maraming objections, maraming defenses, ang abogado ni Pastor Quiboloy, ay it can take months or years para magkaroon ng decision dito. No? In fact, ang korte pwedeng paabutin yan sa Korte Suprema kung merong questions of law sang-ayon doon sa tinalagang mga standards or requirements relative to the extradition request na nandun na sa korte. No? So, pagdating dyan sa korte, halimbawa nagkaroon na ng decision, let us assume, umabot sa Supreme Court, nagkaroon na ng decision, ang mangyayari naman ay babalik na naman yan sa executive phase. Yung executive phase, ayan na yung notifikasyon and transmittal or release ng disposition. So, ng ating Department of Foreign Affairs representing the Philippine government na nino-notify nila ang decision whether granted ba yung extradition o hindi. Kasi pwedeng ma-deny, pwedeng mag-grant. No? Kung ma-deny yan, babalik ang Office of International Affairs ng Amerika para humanap ng iba't ibang legal options para maka-obtain ng custody kay Pastor Quiboloy. No? Again, ang mahalagang tignan natin dito ay different appeals ang pwedeng gawin yan o gampanan, lalong-lalo kasama din ng executive at saka judicial. No? Pero ang mahalaga rito ay kahit indictment yan at may mga charges, ang dalawang bansa, sang-ayon sa extradition treaty yan, ay kinikilala yung presumption of innocence lahat ng akusado or na-charge dito sa Amerika. No? At tinitignan din, of course, yung legal standard na alam naman natin na bago ka maging guilty sa isang criminal case, ang standard of proof is proven yung beyond reasonable doubt kung tawagin natin. No? So, halos magkapareho yan. Meron tayong guarantees of due process sa saligang batas ng Amerika at sa saligang batas ng Pilipinas. And bibigyan ng pagkakataon, of course, or opportunity si Pastor Quiboloy kung sakali man mag-grant yung extradition na yan upang bigyan niya ng ebidensya o ipaliwanag kung bakit siya ay dapat ma-acquit sa mga charges na yan. Okay. So yan yung situation. Kaya tandaan natin ito na hindi madali ito. No? Both substantive and procedural requirements, the extradition process ay maraming dadaanan na proseso. Both sa Philippines at saka sa Amerika. Opo, pagdating dito sa Pilipinas, i-review ng Department of Justice yung sinasabi po ninyo kanina, pag nakitaan ng probable cause. Department of Foreign Affairs muna. Department of Foreign Affairs hanggang umabot po sa DOJ. Kapag nakitaan po ng probable cause, ano yung next na gagawin ng Department of Justice po dito, Attorney? Well, yung Department of Justice, malaki yung role nila. Again, hindi yan ceremonial, no? Talagang susuriin nila talaga kung meron ba talagang batayan at na-meet ba yung legal standards ng Philippine law para daling nila sa korte itong request for extradition, no? ng Amerika. Kaya doon ay yung magre-responde naman ang kampo ni Pastor Quiboloy through their lawyers at para sagutin yon, pwede silang maglagay ng iba't ibang defenses, no? Halimbawa, pwede nilang i-raise yung issue na batay sa prior proceedings or meron ng pending charges of the same facts dito sa Pilipinas, hindi na kailangan i-extradite siya kasi nauna na rito sa Pilipinas. Or pangalawa, yung naka-attach na mga dokumentos ay hindi na-meet yung sufficiency of evidence. No? Kapag hindi mo kasi na-meet yung sufficiency of evidence, ay pwedeng ground yan or isang depensa sa extradition. No? Or pwedeng sabihin na hindi namin papayagan na ma-extradite si Pastor Quiboloy dahil merong issues ng safety or may issues ng human rights concern at merong political motivation. Lahat yan, pwedeng erase yan. No? Alam naman natin itong paglalatag ng poster ng FBI, bagamat may kapangyarihan silang gawin, ay naganap sa first day ng campaign period sa national elections, presidential elections ng Pilipinas. Hindi nawawala ang political influence kahit sa Amerika at kahit sa atin dyan.
Department of Justice or sangay ng executive branch, may mga political influence dyan, political issues. Pero ang mahalagang tignan natin ay merong isang treaty na binding between the US and the Philippines at dapat masunod yon, but of course taking into consideration ng objective na pagsusuri ng lahat ng formal request for extradition na gagawin. So yung role ng Department of Foreign Affairs, Bombo Gerald, Bombo J, no? At ng Department of Justice ay napakahalaga kasi sila yung magiging representative ng requesting party itong bansang Amerika, no? Alam mo, nakapag-handle na ako ng ganyan as an attorney sa isang personahe sa Pilipinas, pero tayo naman yung nagre-request ng extradition niya during the time of former President Arroyo at naka-attend ako ng hearing na ganyan. Of course, ang nagpro-prosecute is yung mga law enforcement agencies dito sa Amerika, no? Ngayon, meron yung mga katanungan kung pwede bang magkaroon ng warrant of arrest sa Pilipinas. Well, doon sa tratado, kung titignan natin, habang pineprepara yung formal request ng extradition, halimbawa ng US Department of Justice, bago magkaroon ng sinasabi nating formal extradition request, ay pwede silang humingi ng provisional arrest of the subject. Pero kung yun ay sasagutin ng pamahalaan. Pero most likely ay hindi na kailangan yun kasi hindi naman nagtataguyan si Pastor Quiboloy, tsaka wala namang flight risk na nakikita, no? So, and then at the same time, yung sinasabi kong provisional arrest na yan of the subject, dapat pagkasumite ng extradition, ng formal dapat isumite nila yung formal extradition request na yan within 45 to 90 days, no? So, again, sasagutin yan. Pero ang mahalaga dyan, Bombo Gerald and Bombo Jane, ay suriin ng gusto ng dalawang sangay ng pamahalaan, ang Department of Foreign Affairs at Department of Justice, yung sufficiency ng formal request na yan at lahat ng mga dokumento. And incidentally, mahalaga ito sa mga abogado ni Pastor Quiboloy na hingin nila kung ano man yung naka-attach na mga documents doon at sa lahat para masuri ng gusto para magkaroon sila ng magandang kasagutan doon sa extradition request ni Pastor Quiboloy. Okay. Attorney, bago yung mga susunod ko pang katanungan, si Bombo Jane magtatanong din na Bombo Jane, go ahead. Attorney, gusto ko lang pong itanong, habang pinoproseso po yung extradition, pwede po bang mag-travel outside the Philippines si Pastor Quiboloy? Well, in a way, pero ang nakikita ko dyan, alam mo, I don't think gagawin niya yan, no? At this point in time. Kasi kung nasa labas ka halimbawa at meron kang indictment, no? Pwede nila kasing ipa-execute yung warrant of arrest through the Interpol. Pero kung nandyan ka sa Pilipinas, ay kinakailangan masunod yung extradition, no? Request. At doon sila mag-request ng tinatawag nating issuance ng arrest, no? Dito kasi sa Amerika, na-indict na siya, merong warrant of arrest na na-issue. Of course, bilang law enforcement tool itong extradition, dahil na-locate na nila yung subject at alam nilang nandyan sa Amerika, dyan nila ipapa-issue yung warrant of arrest. Pero hindi yan gagawin until magkaroon ng kasagutan at magkaroon talaga ng pagtanggap ng formal request ng formal extradition request na ilalatag ng embassy at ipapadala sa DFA and then irerebisa muli ng Department of Justice. So sa tingin ko, kung siya ay lalabas, ay posible na i-execute nila yan outside of the Philippine jurisdiction, outside of the treaty. Ngayon, ang nakikita ko naman dito na sa tingin ko ay bilang kalakaran sa mga halos lahat ng mga extradition treaties ng Amerika, alam mo, meron silang 100 more than 100 extradition treaties. Batay doon sa circumstances at yung sistemang legal ng isang bansa ay malinaw doon at dapat ipaliwanag sa ating mga manonood na meron pong constitutional presumption of innocence ang lahat ng mga akusado. Kahit tayo mismo, no,
Halimbawa, Bombo Jane, kung tayo naman ang magre-request ng extradition ng isang tao dito sa Amerika na charge sa Pilipinas, no? Yan din ay batay din sa tratado at batay din sa legal standards na dapat masunod sang-ayon doon sa guidelines. At saka attorney, no, ligid sa kalaman ng lahat na magkaibigan si Pastor Quiboloy at si Pangulong Rodrigo Duterte. So ano po ang mangyayari pag mag-intervene po ang Pangulo sa itong extradition? Well, tandaan natin na nagbitaw na si Pangulong Duterte na hindi niya sasagkaan ang proseso. Kung ano yung tama, at yan din ang binitawan ng ating Secretary of Justice, ang aking kaeskwela, kamag-aral sa Ateneo, si Secretary Guevara. Napakahusay niyan. Very objective naman yung binitawan ng nilang salita na hindi namin sasagkaan itong prosesong ito. Ang mahalaga rito ay ito ay sang-ayon sa ating saligang batas at sang-ayon sa sistemang legal, lalong-lalo na ang criminal legal system ng Philippines. So, wag nating bigyan ng political speculation na dahil magkaibigan yung dalawa ay pwedeng magkaroon ng tinatawag nating manipulation na pipigilin nila yung extradition treaty. Tandaan natin, alam natin na dalawa yung phase, two phases of the extradition process. Yun nabanggit ko na kanina, executive at yung judicial. So, may mga kanya-kanyang roles yan, no? Hindi natin maalis na magkaroon ng mga ganyang klaseng political speculations, pero ang mahalaga diyan, the moment na nandiyan na sa korte, nagkaroon na ng determination, kung ano man yung determination diyan ay masusunod. Kung halimbawa na sa kalaunan ay sinabi ng pamahalaan after consideration, careful considerations ng lahat ng posisyon na hindi dapat i-extradite si Pastor Quiboloy, well, dapat din respetohin yun ng bansang Amerika. Opo, attorney, last na lang po na tanong siguro, may kahalintulad na ba dati na kaso dito sa extradition na to na hiniling or mayroong extradition from America dito sa Pilipinas na case po, attorney? Well, I think meron na yan eh. Hindi ko lang ma-specify, pero naalala ko nung araw ay nag-request ng extradition ang Amerika tungkol sa isang akusado. Hindi ito high-profile case na katulad ng case ni Pastor Quiboloy. No? In fact, dyan sa kasong yan ay nagkaroon ng mga girian, questions of law at questions of facts dahil number one, kino-question nila na wala sa listahan ng tratado, ng treaty, yung offense. Number two, ay hindi dapat ma-extradite dahil malinaw na hindi nagampanan ng prosecution halimbawa or yung complaint is very, very insufficient in terms of the legal standards ng Amerika. So may time na ang Amerika nagre-refuse, may time din na ang Pilipinas ay nagre-refuse. Pero kadalasan, tandaan natin under the principle of dual criminality, yan ang nasusunod na yon, kahit na wala sa listahan ng tratado itong krimen na sinasabi, ay kung yan ay krimen sa dalawang bansa, ay flexible sila at dapat ma-considered yan as extraditable offense. No? So yun ang mahalaga sa flexibility ng prinsipyo ng dual criminality. Okay, with that, maraming salamat po, Attorney Arnedo Valera. Maliban na lamang po kung mayroon pa kayong karagdagan pong sasabihin regarding dito sa issue ng extradition nga kay Pastor Apollo Quiboloy. Siguro ang magandang tignan natin dito ay hintayin natin talaga na umabot yung formal request of extradition. No? Malapit na siguro yan, no? Idadaan na yan sa embahada. No? At titignan din natin kung merong request for provisional arrest. Ang Department of Justice or Office of the International Affairs of America, pwede nila kasing idirekta na yan sa Department of Justice. Pero ang mahalaga yung formal extradition request na gagawin ng Department of State na padadaanin
sa Embahada ng Amerika, then to the Department of Foreign Affairs. Pero sa atin ay wag tayong tinatawag natin punuin yung ating isipan ng spekulasyon, no? And then at the same time, alam natin na respetado ang ating bansa in terms of the constitutional principle adhered by our country as well as the United States on the fundamental right of a person to be presumed innocent, at saka at the same time yung due process of law na ginagaranti ang mga akusado sa mga krimen na mabibigyan siya ng pagkakataon na ilatag ng kanyang ebidensya para ma-acquit siya or para ma-convince niya na itong mga kasong nilatag laban sa kanya ay mga gawa-gawa lang. So hintayin po natin yan na in the next few months or so. It's rather unfortunate na nangyari yan sa umpisang araw ng presidential elections. Kaya minsan ako nagtataka. No? Pero matalino naman ang butanteng Pilipino. Kaya naman nilang ihiwalay yan. And hopefully, ang napakahalaga po ay respetuhin ng bansang Amerika ang ating soberenya, respetuhin ng Amerika ang sistemang legal ng Pilipinas. Kaya sa inyo po lahat, hanggang sa muli, no? Magandang araw po and God bless all of you. Okay, naimbagagsapa, magandang umaga po si Attorney Arnedo Valera. Samantala mamaya abangan ang COMELEC, tinututukan na itong 13 mga bayan sa Iloilo na isinailalim daw ng PNP sa election areas of immediate concern. Habang itong ating international news, dating Pope Benedict XVI po nagsorry sa mga biktima ng child sex abuse. Habang sa ating sports balita, itong 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers po, malaki ang posibilidad na wala raw mga audience. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Papalo na raw sa mahigit 17 million ang bilang ng official ballots na naimprinta na gagamitin sa May 9 elections. Ayon kay Commission on Election spokesperson James Jimenez, sa ngayon ay nasa 17,502,631 na balota ang naimprenta sa National Printing Office. Ang pinakahuling figure ay para sa 6 na riyon ng bansa, maging ang magagamitin sa overseas at local absentee voting. Kabuang 1,868,798 na balota naman ang para sa Caraga Region. Mahigit 2.2 million sa Zamboanga Peninsula at mahigit 3 million sa Northern Mindanao. Mahigit 3.2 million sa Davao Region, mahigit 2.6 million sa Soc-Sargen at mahigit 2.5 million naman para sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Samantala, ang 86,280 manual ballots naman na inimprenta ay para naman sa 63 barangays sa North Cotabato na bahagi ng BARM. Para sa overseas voting, papalo naman sa 79,080 manual ballots ang naimprinta, habang mahigit 1.6 million naman para sa automated election system. Nasa 6,000 na balota naman para sa local absentee voting ang naimprinta. Narito pakinggan natin si COMELEC spokesperson James Jimenez. Finally, we have ballot printing updates. As of yesterday, we've already printed 17,502,631. 17,502,631. 17,502,631. As you can see, we have quite a way to go, but it's also very important to note that this is already a significant chunk of the total work that we need to do.
Kung maalala, ang pag-imprenta ng balutang gagamitin sa halalan ay nagsimula na noong January 21. Samantala, mahigit 65 million daw na registered voters, nasa mahigit 53.7 million sa mga botante ang nasa edad 18 hanggang 57 anyos. Ang nasa age bracket naman na 18 hanggang 41 age o years old ay nasa mahigit 37 million, habang ang nasa 58 hanggang 60 years old ay nasa mahigit 11.9 million. Mas marami naman umanong babaeng botante na aabot sa mahigit 33.6 million kumpara sa mga male voters na mayroong mahigit 32 million. Matatagpuan naman sa Calabarzon ang pinakamaraming botante na sa mahigit 9.1 million na sinundan ng National Capital Region na mayroong mahigit 7.3 million botante. Lumalabas namang ang pinakakaunti ang registered voters ay sa Cordillera Administrative Region na mayroong mahigit 1 million. Muli pakinggan natin si COMELEC spokesperson James Jimenez. In projections natin previously that the youth would account for about 52% of the voting population appears to be fairly accurate, no? Of course, hindi naman tayo sasabihin na hanggang 41 ang youth, but it's within that range, right? So between 31 to 41, pwede nating sabihin na abot na yan sila dyan, and that would account for 56% actually. Samantala po, inatasan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang lahat ng mga government agencies, kabilang na itong mga local government units na maghanda na po para sa full implementation ng Philippine o itong National ID System. Ito ay nasa ilalim na rin ng Memorandum Circular number 95 na inisyu ni Executive Secretary Salvador Medialdea. May petsa po yan na February 8. Ang Philippine Identification System, yung PhilSys, ay magsisilbing database para sa mga citizens at residente po, itong mga resident aliens ng bansa, para sa seamless delivery ng mga services. Mapaganda pa itong efficiency, transparency at targeted delivery ng mga public social services. Layon din itong mapaganda pa itong administrative governance, matuldukan na itong korupsyon, masawata ang bureaucratic red tape, maiwasan ang fraudulent transaction, mapalakas itong financial inclusion at mapromote po itong pagsasagawa ng madaling transaksyon. Kabilang sa mga inalerto ng Malacanang ang lahat ng government agencies, itong instrumentalities ng departamento po, mga bureaus, offices, LGUs, itong government-owned and controlled corporation, state universities at colleges, maging ang iba pang chartered institutions. Base pa sa memo, inatasan nito ang Philippine Statistics Authority o PSA at Department of Information and Communications Technology na siguruhin ang impormasyon itong databases at systems na i-develop ng mga government entities ay dapat na synchronize at interoperability ng government-initiated identification system. Siguruhin itong efficient at mas reliable po na government transaction at masiguro itong access sa information at services. Samantala naman, inanunsyo ng Department of Labor and Employment na halos 150,000 manggagawa sa buong bansa ang nawala ng trabaho sa unang buwan ng taon dahil sa pagsasara ng kumpanya at pagpapatibay ng flexible work arrangement. Ipinakita ng Job Displacement Report ng DOLE na mula January 1 hanggang 31, may kabuang 149,800 workers ang natanggal sa trabaho na apektuhan ng flexible work arrangement na pinagtibay ng mga commercial establishment. Sa kabuang bilang ng mga displacement noong January, nasa 53,057 manggagawa mula sa 2,488 establishment ang permanenteng nawala ng trabaho. Binanggit ng DOLE na 90% ng 2,488 kumpanya ang nagsagawa ng pagbabawas ng mga manggagawa, habang ang natitirang 10% ay nagulat naman ng permanenteng pagsasara. Karamihan sa mga manggagawang permanently displaced ay nagmula sa National Capital Region. Sinundan nito mula sa Central Visayas at Central Luzon. Bukod pa sa mga permanenteng nawala ng trabaho, iniulat din ng kagawaran na mayroon ding 96,743 workers
apektado ng flexible work arrangement at pansamantalang pagsasara ng mga establishment. Kalahati naman ng mga establishment na nagpatibay ng mga flexible work arrangement ay mga maliliit na negosyo, habang ang mas malaking bilang ng mga kumpanyang nagsagawa ng pansamantalang pagsasara ay itong mga micro-enterprise. Samantala, opisyal na inilunsad ni Vice President Leni Robredo ang kanyang pagtakbo sa pagkapangulo noong Martes sa ika-8 ng Enero. Pinili nga ni Robredo na gawin ang campaign kick-off sa kanyang probinsyang Bicol. Hindi lamang dahil dito siya pinanganak, lumaki, nagkapamilya at nahubog ang mga paniniwala sa buhay, kundi pati na rin na dito yan yung nakita niya na posible palang mapalitan ng maayos na pamamahala ang bulok na sistema ng politika. Ang pagbabago at kaunlaran sa Naga City, ang hometown ni Robredo, ay nagsimula sa mabuting pamamahala ng kanyang namayapang asawa na si Naga City Mayor at Interior Secretary Jessie Robredo. Para maipatupad ang pagbabagong ito sa Pilipinas, kailangan ay tapat ang Pangulo na nagsilbi ng tunay sa mga Pilipino. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Malacanang naman ikinagalak ang pinakabagong satisfaction rating. Magpapatuloy daw ang trabaho hanggang sa huling araw ng termino. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, labis na pinagpapasalamat ng Malacanang ang magandang rating na nakuha muli ni Pangulong Duterte sa pinakabagong SWS survey, kung saan ay nitong Disyembre nga ay nakakuha siya ng very good satisfaction rating na positive 60%. Mas mataas ito ng 8 puntos sa 52% noong nakaraang Setyembre. Sinabi ni acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na ito ay patunay sa tiwala at kumpiyansa ng taong bayan sa performance ni Pangulong Duterte, partikular sa paglaban sa korupsyon, iligal na droga at ilan pa, partikular yung sa pagbangon muli ng ekonomiya. Ayon kay Secretary Nograles, magpapatuloy hanggang sa uling araw ng termino ng Pangulong Duterte ang kanilang trabaho para matupad yung pangako na mas komportableng buhay sa lahat ng mga Pilipino. Narito ang bahagi na payag ni Secretary Nograles. Yes, Bombo Raymond. Yeah. At yan yung ito kanina yung naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Balikan natin. Okay na, Bombo Josh, yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Has continued to enjoy very good net satisfaction ratings at plus 60. The highest among the country's top officials. Asahan po ninyo na patuloy na gagawin ng Pangulo kung ano ang ikabubuti ng mas nakararami hanggang sa huling araw ng kanyang panunungkulan. Ngayong araw, ika-8 ng Pebrero 2022, ang simula ng campaign period. Ang eleksyon sa Pilipinas, sabi nga nila, ay tila isang napakahabang okasyon. Kaya naman, panawagan natin sa mga kandidato, sa kanilang mga taga-suporta at sa ating mga kababayan, panatilihing sumusunod pa rin tayo sa minimum public health standards. Paalala lang po, narito pa rin ang COVID-19. Maayos na isuot ang mask, palaging maghugas ng mga kamay, umiwas po tayo sa mga matatao at siksikang lugar. Ang bahagi ng pahayag ni acting spokesperson Carlo Nograles para kay Pangulong Duterte sa kanyang SWS Satisfaction Survey Rating. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Mahigit 10 bayan daw doon po sa Iloilo ay binabantayan ng COMELEC dahil isinailalim ito ng PNP sa election areas of immediate concern. Nasa linyang Bombo Radio Iloilo. Nakikipag-ugnayan na ang Commission on Elections o COMELEC sa pulisya at militar kaugnay sa mga lugar na isinailalim sa election areas of immediate concern. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Wilfred J. Balisado, Direktor ng COMELEC Region 6, sinabi nito na nararapat na iwasan ng mga politiko na makipag-ugnayan sa mga rebelde upang manakot ng mga botante. Mahirap man anya, ngunit tiniyak ng opisyal na kanila itong tututukan na
Pag-alaman na 13 mga bayan sa Iloilo ang nasa orange category o election areas of immediate concern na kinabibilangan ng Sara, Bingawan, Lambunaw, Maasin, Haniway, Alimudyan, San Joaquin, Tubungan, Igbaras, Miag-Aw, Leon, Lemery at San Dionisio, Iloilo. Nasa red category o election area of grave concern ang Kalinog, Iloilo dahil noong nakaraang halalan may naitalang election-related incident. Yung PNP natin at AF, they are continuously doing their assessment sa prevailing situation sa baba. Nagmo-monitor sila ng mga kandidato who are friendly the enemy. So we really discourage our candidates to sleep with the devils. Si Attorney Wilfred J. Balisado. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Humingi ng kapatawaran si dating Pope Benedict XVI dahil sa hindi agad ito pagtugon sa mga child sex abuse nung ito ay namumuno pa bilang arsobispo. Sa sulat ng 94 anyos na dating Santo Papa ay labis itong nalulungkot sa sinapit na mga biktima. Dahil sa sobrang pagkadismayaan niya ay humihingi ng kapatawaran sa mga biktima ng child sex abuse. Itinanggi nito na kanyang pinagtakpan ang mga kaso dahil sa sangkot ang mga pari at opisyal ng simbahan. Bombo Sports News. Posibleng wala pa ring papayagang mga audience sa pag-host ng bansa dito pa rin sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Araneta Coliseum. Ayon kay Samahang Basketball ng Pilipinas Executive Director Sonny Barrios na pumayag ang Quezon City Government na doon gawin ang laro, subalit bawal pa rin anya ang mga audience. Gaganapin kasi sa Araneta Coliseum ang torneo mula Pebrero 24 hanggang 28. Paliwanag pa ni Barrios na nag-iba ang sitwasyon kung saan kung noon po ay Philippine Sports Commission lamang sila nagpapaalam, ay ngayon ay doon sa Interagency Task Force at ang Local Government Unit. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon nga po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos at 29 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos at 17 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 58 centavos ang euro, 58 pesos at 69 centavos habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 67 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 8 minutos sa nakaligad sa atak na ang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalaga sa Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules sa Petsa 9 sa bulan sa Pebrero sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sa Miyerkules ikaduhang bulan sa mga year 2022. Aga na pag-welcome sa ating mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa kabang bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo ang inyo alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Wava Media ang atak na sabong aga. Sa udalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ng pungsod sa sabong man, mga balita sa Batagas sa Nginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga topiko nga mga sentro sa ato ng talakayan subong aga sa mga balita lokal. I-check nato na karon ang development sa ning kaso o kung lalaki naman gina-salvage dira sa Maya Banwa sa Ibi Magalona. Ginabilin lang sa Maya Higada sa National Highway. May nakapotos naman na dre or doge na potos sa bala ang ulo sining lalaki kagabase Maya Karatula naman ang ginabilin sa iyang tupad. I-check nato na karon sa patrol with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, mga barangay official sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod ang preparado naman kasunod sa ning pag-deputize sa ila sang Commission on Elections para nga mga miyembro sa monitoring team subong nga nagasugod na ang campaign period para sa mga kandidato sa national positions. I-check na nato na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Samtang hanay sang militar sa idalom sang 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army ang preparado na kag-yaraman ang pagbantay ilabi na sini mga lugar ginakabig bilang election watchlist areas. Subong nga nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9, manginakapo dato na karon ang spokesperson sang 3rd Infantry Spearhead Division si Captain Kim Apitong via Zoom. Sa iba na pang mga balita sa Balita National, syempre mga presidential sa Banwa, manusig promesa sa mas maayo nga Pilipinas kung sila ang magadaog sa eleksyon sa Mayo 9, kadungan naman sa kick-off sa campaign period kahapon. Si Manila Mayor or si Marcos, Bongbong Marcos Jr. and then Mayor Sara Duterte ang nagpresentar man sa ila sining mga plataforma de gobyerno kadungan sining proclamation rally ginapatigayon sa Maya Philippine Arena sa Bulacan. Mayor Isko Moreno nagahingyo diri sang tsansa kadungan sang pagpresentar sang iyang kaugalingon bilang another option sa pagka-presidente.
Labor leader kaga presidential aspirant Leody de Guzman ang nagaduso naman sa sining mga pagbago ilabi na para sa mga mamumugon abisar pa nga tiwala sa permiso ang ilang gathering sa may bantayog na mga bayani sa Quezon City. Senador Panfilo Ping Lacson nagpasalig naman sa mga kaupodan niya kag mga kasimanwa dito sa may Cavite ngayon din niya pagpakahuyan ang probinsya sa Cavite kung siya ang mga daog bilang presidente. Samtang Senador Manny Pacquiao nagpromisa naman nga hindi siya manginatrapo o kung traditional politician kung hatakan ini sa tsansa nga mangina pinakamataas nga leader sa Republika. Samtang Vice President Leni Robredo kag Senador Kiko Pangilinan ang naginasugat tama na kadungan sa proclamation rally dito sa may Bicol. Ikalaban na dreman siga pauli man sa ilaman ng mga home province ang ining mga kandidato. Siling ganun rin ni Manila Mayor Isko Moreno mabudlay maning punggan ang crowd and siya ang nagalaom nga iga-relax pa sa COMELEC ang ining COVID protocol. Sa bahin naman sa labor leader nga si Leody de Guzman, silingan niya tiyang amo na partido nag-apply man na diri para nga makakuha sa permiso o galing kay kulang sa dokumento. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang ining religious leader nga si Pastor Apollo Kibuloy agyapan na pang mga kaupodan niya sa may Kingdom of Jesus Christ ang posibleng magapangatubang sa maximum penalty sa life imprisonment sining madamo nga mga kaso nga ginapasaka sa iya dito sa Amerika. Sa mga balita international, ang Russia nga mga warships nila ang nagapadulong na sa may Black Sea para sa drill apisar pa nga tigay na pasalig na gabanadre ni Russian President Vladimir Putin sa ilang pagsinapol ni French President Emmanuel Macron nga way man gida kuno sang plano dere nga mayara sang invasion nga matabo sa may katupadan nila nga Ukraine. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa paratuntunan na Bombo Haray Big Time. 14 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Bombo Breaking News. I-check na ito na dira sa may banwa sa nga Ibi Magalona because sa buong lamang nga aga meron naman sang isa ka lalaki nga gina-salvage sa may higad sa nga National Highway. Ako na may rainis siya sa pilas tugas sa pagtiro o kung ini ang ginabuno o dira man siya mismo nga area ginapatay o sa iba na siya nga lugar ginapatay pero dira ginabilin sa may banwa sa nga Ibi Magalona. Sa piyakalinya Bomo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bomo Grace. Bomo Grace. Okay. Sige. Medyo alerto kada. Kaya na sigaya kita dire because kadamo naman sa mga ginatutukan sa mong ang mga shooting incidents. Ang ato na sa mga otoridad kagway pa ganina solbar ang mga na-record bala adra sa may banwa sa Murcia syudad sa Bago kagiba na pang parte sa ato na probinsya. Yari na naman may gina-salvage na naman o kung ginabilin nga bangkay adra sa may Northern Negros. Ilabi na sa may banwa sa Ibi Magalona ginapahayag kag makita ninyo sa aton sa video medyo niwanggon ni ang body build bala sa biktima. Kag medyo huben na paman ang ining biktima ginabilin na dra sa wala pa na tumod dre ang numero sa mga suspetsado. Sige, 15 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kaya temo ni subong isa naman sa mga pagpanghangkat para sa aton ng mga otoridad ang pagtumod diri sa mga suspetsado. Because tikalabanda na daraway man sang may nakakita bala ang mga residente ilabin na ining area kung sa rin ginabilin ang ining bangkay sang lalaki adra sa may banwa sang Ibi Magalona.
ang maligwe naman balang area and then daw ay haluson sa mga pamalay diri sa mayagin luntaran sa insidente. Kung drama naging patay ang ining biktima for sure, timay nabatian na gina mga pumuloyo ng mga linupok dira sa may nasambit ang area. Direkta sa may banwa sa Ibi Magalona, Bombo Grace din Lobaton sa report. Kamin. Erlin, lagi pasubong sa tunga-tunga dito sa barangay San Jose at barangay Tabili. No? Nakita sa likod ko ang basta sa hindi ng Diribong Erlin nga bangkay sa lalaki. So hindi pa man confirm Erlin kung gindilin ini siya kay suno sa initial investigation ng Berlin, may ara sang duha ka mga naga-jogging kagina sang last 5:30 sang aga. Yes, Berlin. Isul-isul ka to gamay. Berlin. Sige be. So, palapitan tayo, Berlin, no? Gamay lang gid. Okay lang. Okay. Okay naman, Berlin. Barangay ano ganin ni? Tunga-tunga, Merlin, sa barangay San Jose, kag barangay Tabigi. Okay. So, Merlin, palapitan tayo. So, dulunan, gini siya mismo. Yes, Merlin. Dulunan, gid. Yes. Okay. So, kung Merlin, kung mapakadto kita sa siyudad sa Bacolod, ari na yun sa tuo, no? Nga bahin sang highway, lapit na gid sa kampo nga wala ya atubo pa Merlin. So Merlin, ang aton sining mga kapulisan no ari diri sa area ang Ibi Magalona PNP nga nagahulat nga mag-abot ang soko no kay kagina pa na diri ang bangkay mga alas 5:30 na sa Puan kag report dito sa proper no sa Ibi Magalona. Kag ang iya sining profile mo Merlin ita makita ko no gid ang itsura ya kay natabunan ini nasulod sa sako ang iya nga ulo kag natabunan sa karton ang iya nga lawas so kit ano lang diri mo Merlin ang iya nga short no kag may tato ini siya sa iya nga batiis no sa tuo nga bahin kag mera man sa wala Merlin nga tiil kun batiis kag may dugo Merlin sa iya mga tiil no nagmalala na. Okay, so ining ulo niya, napotos gid yan, no, sang sako? Yes, napotos sa sako, Ma'am Arlene. Napotos na nga daan pagkakita. Ang karton nga naya, ano na iya? Ang karton kagina, nakita na sa higad ya. So wala pa, Ma'am Arlene, na information, no, kung ara na nga daan, yung karton nga nakatabong. But pag abot din sa kapulisan, ara ng karton sa higad, sang iya sining nga lawas. Pero wala may nakasulat? Wala man Merlin, may nakasulat nga mga tinaga no, sa karton. Gintabon lang gid siya. Okay. Why may mga pamalay dira sa palibot? May mga pamalay diri pa Merlin, but kung i-estimate ang distansya, mga more or less siguro kung padulong sa siyudad sa Bacolod, ang balay nga ari diri ara sa mga 100 meters away or sobra pa. Kung padulong naman sa noteng bahin sa probinsya, amo man, no, na more or less 100 meters so Merlin ang mga natindog diri nga balay. Okay. So maligwin na gid yan, no, ang area Bombo Grace katubuhan ini pero subong gaway sang tubo. Yes, so Merlin, kampo diri nga malapad but wala sang tubo, mga nugbo pa lang gid Merlin ang tubo. Kag dubag ulang gid Merlin arado, no? Okay. Sige, arada si Bombo France, no? Upod ka mo da. Yes, Merlin. Sige be. Bombo France. Basi may mga rejoinder si Bombo Andrew. Yes. Yes, Bombo Merlin, no? So subong ti ari kita dere. Bombo Andrew. Kita dere subong sa may barangay San Jose na di, no? Kaya Bombo Merlin gina-finalize pa ni naton. Yes, actually, Bomberlin, no? Ari si Sir Doronila ba lang? Ang hepe sa Ibi Magalona Municipal Police Station, Bomberlin. Sir, good morning, no? Live kita sa sir sa Bombo. Pupo natin si Bomberlin na bayonita sa piyangkalin niya, sir. Sir, ano ni subong ang inyo ni nga pagtanaw sa sir, no? Ano gid man ni ang tunaan sa kapatayan? Ginbilin, gid na lang na, di ba? Sir, initial lang natin matag na details is may nag-inform kagina sa station
abi nila na basura kay na may ang nag-inform mga babae nag-jogging. So na-curious sila kapag kakita nila kung basura nga diri bala. Anong kumbaga isa di siya isolated ka tama. Pag check nila na confirm nila nga tao, tawag sila sa proper, responde kami. So initially may nakita kita posible nga gunshot wound. Okay. Pero hindi pa gid kita makahatag sa final gid nga no. Kung diniego, sir. Initially sir matag na nato na posible may isa nga gunshot wound. Okay. Nato ng final na sang soko. That's the time makakonclude kita. Makatag kita sa ano natin investigation kung sa diin pa kita ibanin ng mga igo. Okay. So bali sir, sa inyong pagtanaw, ginapatihan nga ginbilin lang siya? Dako ang possibility nga ginbilin siya. Okay, kung tanaw na itong Bomberlin, do wala diri nagasanaw balang dugo sa biktima. No, so nagapakita diri nga base ginbilin ni siya kung sa iban siya nga lugar blagin patay. Pero sir, may coordination kami sir sa mga Bacolod City Police Station, sir? Sir, ongoing ang pag-coordinate natin, gina-verify natin kung may mga reported na mga missing na mga tao. Oo. But subong sir, gina-process yung subong? Yes sir, yes sir. Okay, but as of that, unidentified pa ni Mr. X lang na. Yes sir, yes sir. Okay. Bomberlin? Okay, bali Bombo France, Maligwin yung gidarang area, meaning both sides ng highway, wala mga pamalay, no? Yes, Bomberlin, layo-layo, di mga pamalay bala. Layo gid Bomberlin no? Kaya as na-mention to kay ni Bombo Grace Lane sa pag-describe din naton sa distance between sa bangkay sang biktima kag sa mga structures diri bala no? Kalabanan diri Bomberlin makita nato may mga pamalay diri sa north nga pakadto na di na mo balay Bomberlin no? Do may pila gid guro do hindi maguro magnubo sa pila ka balay do may 4 o kon 5 ka balay dito Bomberlin pa north nga bahin. Sa diri pa ubos pa south pa going to Bacolod do may mga concrete type ng mga balay Bomberlin no? Kaga hindi man magnubo sa 5 ka mga balay basi siguro subdivision na dira sa Lunhan. Actually Bomberlin kung tanawon diri naton do hindi gid siya dali makita mo no? Kung sino diri bala Bomberlin ang nagbilin o kung diri gid man bigin patay ang nasiling ni nga biktima o kung nang muni nga bangkay kay Bomberlin do kahawan gid katama no? Even though nga na ano na dire na pangtapas sa diring tubo bala. Bomberlin dito may mga bago lang gid na di panom diri nga mga tubo diri no. So tido plus pa dante hawan pa gid di Bomberlin nang dako nga pamangkot diri wala gid may makakita o kung wala may nakakita kung paano diri ginhalid ang nasilini nga ginaaligar nga salvage victim Bomberlin. Pero ang posisyon niya sini amo na gid niya no Bombo France nga daw nagawayway abi padalom ang TL niya. Yes, amo na ning iya posisyon Kaya nga nga TL Bomberlin nagalaylay na lang ni sa may higadri sang dalan bala. Kay do may ano ni siya guro do may mga ang kadalumon Bomberlin sa dalan paubos bala sa may katubuhan. Hindi guro magnubo sa 2 feet ang kadalumon mo no. Yes, amo na Bomberlin dayon ang iyan nga TL dito nakatuon na mismo sa may west nga direction. Ang iyan nga ulo Bomberlin pabukid nga direction no pa east bala. Amo ning iya nga posisyon even ano kani Bomberlin do nagadiagonal ning iya posisyon do nagaslant ni ang ini nga biktima. So ti Bomberlin kung i-describe lang nato ni iyan nga complexion bala ti medyo itumon siya nga lalaki. Kag may mga tattoo siya Bomberlin no. Okay. Ang tattoo ya sa duwa gid kapati sa wala kag sa tuo. Ang sa wala kay na sa paglili naton, may tattoo ni siya Bomberlin nga ano ni, do hindi gid siya naton bala maklaruhan ang design pero may nabasahan kita Bomberlin nga mga letters bala nga letter B kag O. Okay. Letter B kag O kay Bomberlin siguro sa may inner parts ang iyan nga batis pasulod bala. Hindi naton bi matumod kay basi kung may sugpon pa ni siya nga litra mo. Kay do medyo nagakibit ano ba do pakibit ang pag tato sang iyan nga sang tato ya sa may batiis siya do nagapasulod bala Bomberlin. No hindi naton ni matumod kung ano gid man ni kay ibantayan na nakaron kay sa may tuoy nga bahin Bomberlin ang tato for the description sa sini nga biktima do may spider web bala Bomberlin o kun lawa bala. Nga tato. Nga na design sa may na ibabaw nga bahin sang iyan nga upper right leg tapos sa idalom Bomberlin do may tribal nga letter S no nga do capital S but do ka tribal sang dating sang iyan nga tato no sa iyan nga natuo nga batis kag Bomberlin hindi pa ni siya matumod kung sa may upper extremities siya bala
sa may ibabaw yung bahin sang lawas ya basi may tattoo man siya bala Bomberlin no. Oo. Pero subong pag-abot abi- rin namon kaina na ano na ni siya Bomberlin na putos na siya bala o natabunan na siya sang karton kag may sako ng iya nga ulo sako ni o kontrapal no kay Bomberlin na duay man ni siya gin putos ang sako kuno balang ulo ya basi siguro ang nakakita diri bala gitabunan na lang gining iya nga ulo no. Hindi tabi matumod karton. ako na may naibabaw siya nga panapto, no, Bombo France? Actually, Bomberlin may ara, no? May pangibabaw siya nga panapton. Do long sleeve bala, do sweater ang dating Bomberlin. Oo. Nga do dry fit bala, no? Pagtanaw din natong kaina, do na alsa na bala. Na amo na nga nagagawa ng iya chan. Pero kung sa pagimutan na Bomberlin sa iyan nga panapton nga pangibabaw, do may stripe nga red, stripe nga black, kag wala lang namon itumod kung anong design sa may center nga bahin sang iyan nga bayo no kay naalsa na Bomberlin do na piod adon do nagatupi na bala Bomberlin nang iyan nga bayo bala do nagalsa na bala ba siguro pag bilin dre sa iya ang iya bayo nga nagkalalsa na Bomberlin no so mo pa na ibaluon pa na naton kay ang iyan nga chan Bomberlin tido klaro man do tinlo man wala man bala sang pwede bili matumod nga for identification kay wala man siya tato. Ang makita lang gid rin naton which is sa idalom niya lang gid sa batiis siya lang gid no. Kaga ang long sleeve ya o ko ng sweater nga nga bayo Bomberlin no. Kung mabuksan na siguro tiba si may mga dugang siyang mga tato bala. No nga possible bing nga baka hatag man sa identification sa nasilini nga biktima Bomberlin. So, sobra na kamo isa ka oral sa dira. Though so far, why pagid may nagpalapit, no? Nga pamilya, abi? As of now, Bomberlin, wala gid no. Ginaano gani man gina-describe gid naton diri kung ano ni ang possible naton nga maklaruhan bala Bomberlin para makatag kita sang identification sang nasilini nga bangkay. Bomberlin wala gid kay base siguro wala yo gini siya guro bala. Hindi ba ni mambal Bomberlin kung local sang Ibi Magalona o kung iban nga lugar. Pandri nga syudad o kung banwa Bomberlin diri sa Negros. Basta diri lagid man na di siya ginbilin sa Ibi Magalona no. So as of now, hindi ni nato mahambal kung taga-diin kini kay mismo ang Ibi Magalona naman sa Pal Police Station, especially sa pagpamuno man ni Sir Doronela Bomberlin, wala pa gid sila sang idea kung sino ni ang Mr. X nga ginatawag subong no kung taga-diin ni siya Bomberlin. Ground zero ning shorts niya. Anong color gani ba mo Andro? Ito lang gid. Do dark blue ni Bomberlin mo no. Do dark blue bala. Tapos may mga style o kung may mga pattern si Bomberlin sa mundo mga kung tanaw naton do ka mga palm trees bala Bomberlin nga do light blue ning color sa mga palm trees nga mo ning naga-pattern diri siya ning shorts na nasiling mga ground zero no. Tapos may belt ni siya Bomberlin nga do olive green ang color o kung do army green bala. Ang belt niya ang nga paha. Tapos may bakol Bomberlin ning iya nga paha nga nakita naton nga sa paghangop lang nato no. Do small letter D kag small letter B nga do nagatalik danay bala Bomberlin. Nga may pinta nga color itom ang yani nga bakol sa yani nga belt sa yani nga paha Bomberlin no. So parte amo pa malang na nga ton diri nga mahatag nga mga specific identification sa nasiling ni nga biktima sa nga ginaligar salvage Bomberlin. Kung dira siya ginapatay, may dugo ginadira nga sanaw bala. Abat subong waay no. So basigan bilin nagit siya dira sa area Bombo France. Correct gid. Amo gid Bomberlin kay pag-abot rin namon kaina kung diri gid man siya ginpatay ang duta kung mabalaan mo no kung makita nato Bomberlin ang duta kung diri ginpatay ang biktima tigido mabalaan mo gid nga may traces ng dugo bala no o kung nagsanaw gid ang dugo. So diri Bomberlin tinlo ya. Kung kaina gani pag-abot rin namon ang dugo bala sa batiis yan nagmalala na bala. Kung saan pa nagbalagtik na gid Bomberlin no. Do may do may senyales bala nga matulo pa balang dugo. Wala nakatulo Bomberlin kay nagbagtik na bala nagbala na sa ini nga mga tudlo sa tiil. Bomberlin duga nag-ili gid ang dugo no. Actually do kadamo gid sang dugo bala sa iya ning batiis kag sa may lawas siya pa no. Bomberlin hindi pa gid siya Bomberlin. Ining area mo France, di ba pabakolod kani no sa toko kon pabakolod. Correct. So lapaw na ni sa town proper sa Ibi Magalona or pasilay na ni nga area. Bomberlin nakalapaw nagkikita sa proper no. Sang Ibi Magalona no. So bali pa Victorias ka na. Yes. No, pa Victorias na ini pa yes, correct no, pa Victorias na ini Bomberlin nga direksyon. Ang amon diri nga na kung sa dining bangkay subong
sa Sapuan, no? Nakalapaw na kita. Do pila na guro ka meters away from the Bumberlin, from the municipality proper sa Ibi Magalona, no? Malayo-layo na kay ano na ni, ano na Bumberlin. Hawa na gid, no? Kamo na mga kalubihan ang katubuhan diri Bumberlin, ano na binasa nila itong binatapas na dire. So doon nag-open dire, kung makita ang ginaton nga doon napalibutan dito sa Bumberlin sa mga kapuluan diri subong, no? At amo na dire ang description sa area doon sa dinis sa subong na Sapuan, Bumberlin. Pero tabigi na ni siya or ano gid nga sakop nga barangay? Bumberlin? Ano gid siya nga barangay? Tabigi? Bumberlin diri sa aton diri nga nabato, no? Kay may mga nag-aatag sa information sa tunga-tunga sa barangay Santa Monica kag barangay San Jose, no? San Jose. Yes, pero may nagtubo diri Bumberlin yung barangay San Jose gid man agi. Ang diri area, pero klarohon dala nato, no? Kung ano kita na nga barangay, gini nga area, no? Ma'am, sir, good morning. Ano kita na nga barangay kani? Barangay ano kita San Jose kita na barangay San Jose. Ano nga specific area, ma'am? Ano nga purok ni? Highway lang or purok ano? Ano nga purok, ma'am? Ha? Corazon Uno, barangay San Jose. Corazon Uno? Oo. Ano na din? Asyenda San Jose. Asyenda, oo. So ano na yung barangay dito, sir? Asyenda San Jose. Okay. Asyenda San Jose, pero barangay Damgo. Bumberlin, no? Ari na, naka-finalize na ito ng address yet. Asyenda San Jose, barangay Damgo, Bumberlin. So, Hacienda San Jose, Barangay Damgo, Ibi, Magalona. Yes, correct, no? So, dirigid mo na yung specific area. Oo. Kung sa din, ano pabukutan natin Bumberlin, pero higit sila Ang mga residente nga na ya, din ang ilang balay, Bumbo France. Ma'am, taga-dengue ka mo, ma'am? Lapit lang mo na eh? Oo. Sino yung balay? Kaya ka na yun, San Jose. Asyenda San Jose. Pro barangay Damgo, ginani. Oo. Bilang ka na katuig ka dali, ma'am? Ano, mga 20. 20 years na. Okay. Ang pangalan mo gani? Julie? Ano apelido? Nisa. Okay, sige. No? So, salamat, ma'am. Iwagin sila may nabatian na kagabi or kainas ang kagahon na be, Bumbo France. Bumberlin? Iwagin sila may nabatian nga lupok. So, kay Bumberlin, duway gid rin, no? Sa pagpangusisa rin natin, duway gid sila kabalo diri. Kay kalayo Bumberlin sa mga pabalay diri bala. Malayo gid eh. Kaya isa pa tayo Bumberlin sa mga pananawan dito sa Kanaban, dito sa mga taga-Kisyo. So, diri bala Bumberlin. Sige, piling kita lang. Piling kita ang nasiling nga. Amo gani kay ang iyang sitwasyon sang bangkayan niya bala. Daw nagadali la na bala nagbilin, Bumbo France. Why sila nga biyang tayo now, no? Oo. May service kung may salakyan ni bala Bumberlin naging gamit. Dada mo na lang tranggin kakyan sa nasiling nga bangkay. Kahit rin na lang tayo yung bilin, no? Managuro Bumberlin naging palayo-layo ginagro, no? Kaya ang gamit lang ka mga pangkay Bumberlin. Sige, why sila nga biadugin align nila balaya sa highway ang pagbilin nila. Yes, correct. So dati, amo pa rin Bumberlin, wala sa liga po ng soko, no? Wala pa gitliga po, amo si kayo na Bumberlin, una sa ang general codes na makita. Sa nasalinin yung bangkay kaysa sa soko, no? Kadugay, no? Kasi Bumberlin, no? Mga oras na gid na nakita kayo na? Mga past 6 siguro? Yes, correct, no? Mga tunga-tunga 5:30 to 6 a.m. So, mismo sa report kay Dre Bumberlin sa mga nakakita sa Sinigabangkay. So, early, nag-6 a.m., no? Mga 5:30 siguro, so 6 a.m. Madradira. Pagkatapusan na sila nga Bangkay Bumberlin. Si Sir Doronila, layo siya, no? Sa imo? Yes, Bumberlin, nawara siya sa crime scene, gid. Sulod, no? Kaya may, ano na dito, may pangbutan na sila ng mga caution dala ng police line Dre Bumberlin. So, ining area nagligad Bumbo France daw mo nigin baha bala. I think no kamo man nagkadto dira sa mga Ibi Magalona to last year. Last year to, di ba? Yes, ito yung mga ding area. Affected na nito sa pagbinaan nagligad to. Pero sa may ulunhan pag ito Bumberlin before kita magsulod sa proper area sang Ibi Magalona. No? But Dre Bumberlin to napik naman na isang isang pagpahaman bala
sa nga nagliligan ito kabalo kitang pila ka mga banwa kag syudad sa northern parts ng Negros mga do ginigo bisang pagbaha no nagdumanta na to bomber isang pagsulod isang tuig 2021 no grabe gini pagbinahan tapos pag after sang isa semana bomberlin nagliwat naman ginbaha ang nasiling area so na pinadali ka mga banwa bomberlin sa tao si Bono ginatanaw pa dire kasi kung bumuli may mga pasibolis lang ang mga ginakontak sa Bacolod, pwede bala nila ma-trace bala, no? Kung tingin man ni ang origin sa nasilining nga bangkay, kung tingin man ni siya na isang sugod, o kung tingin man ni siya yung abduct. Bumuli may mga information, pwede nga din pag-provide rin sa aton, at hindi na natin na-finalize. No? Hindi ganun natin bumuli ma-disclose wala ko ng kung matuod yun man eh. May mga gina-allege ng mga abduction sa pila ka mga kabaranggayan sa Bacolod, sa nagbibig ng mga adlaw. Hindi pa rin siya matuboy kung bakit isa din sa mga gin-abduct o kung kidnap ng Berlin. Sang wala niya matungod sa mga perpetrators sa mga suspitado sa Berlin. Okay. So, basi makapanawagan na dira, pero doon mo malabo si Sir Doronila, no? Basi pwede mo matawag, bala. Makapanawagan lang siya based sa mga pamilya, nga by family member, nga doon ang gida diri bala ang description, Bobo France. Yes, Berlin. So, try natin, sir. Makaano kita, no? Papanawagan sa plantilla regarding sa muling na bangkay. Berlin, sige daw, ma-check na. Okay, so... Panawagan na lang, sir, sa family, sir. Ano mo na lang, sumagan mo na lang sa family, sa bangkay, sir. Okay. Sige, Mama France. Mga members nila, cooperate na mag-coordinate sa Magalo na PNP. Pala natin kung ano mag natapos siya. Yes, sir. Okay. So, bali, sir, ano ang possible niya din mahatag identification sa nasili nga biktima? Yun lang, sir, yung height niya is around 5'6", 5'7". Iniwang siya. Yung mga patungkat yun. Spider, isang tatlo din sa left side. Okay. Hindi natin anong design sa tatlo niya. Around mga 31 to 35 years old yata. Okay. Ang iyang age? Yung age. Yes, sir. Okay. And this is a medium belt or ano? Light, sir. Light belt lang. Iwang, sir. Iwang. Ikaga, ano sir ng iyang protection doon? Yes, sir. Niwangon. Sir, salamat. Yes, Berlin. Aha. Okay, so ara na dayang taga-punerarya, no? Momoandro? Berlin. Taga-punerarya, ara na dira, pero ang sa Soko, galing ini pa na nila ma-pull out kung why pang taga-Soko. Ari na gani actually Berlin na rin na sila do may plans na kami notos nga naulan. May plan na mo din kami notos nga nagaulan, sir. Malapit na oras na oras. Lapit na oras. Pangalan mo gani? Michael. Villarosa. Okay. Ano ganin yung mga St. Catherine Funeral Home sa Berlin, no? Okay. Sila na rin makuha sa EB lang na, no? Yes, sa Berlin. No? Sa EB lang ni Sir. Oo, sa EB lang. Kung nagani po Berlin, hindi kayo na pala ito nakabuhat ng tabla kayo na. Ay, sabi ko na nila, okay na, no? Kay ready na tanin nila kuwawan. Pwede na makwak. So, mga pagusad niya. May pang soko, no? Hindi lang ano makuti. Kung hindi lang may lapsa ng bangkay. Pero, Bobo France, sino ganyan nakakita? Sini? Actually, po, Berlin, may duwag din ng mga nag-jogging eh. Yung muna nag-report sa mga police station, Recipe Magalona. Pati wala lang nagpakilala, po, Berlin, kung sino tubing mga nag-jogging. Wala kami mga nag-jogging na di ko na kung aga, dinalagyan ang ining bangkay. Pag na, report nila sa police station rin sa Recipe Magalona, po, Berlin. Okay. Sige. Duwangan tala nagkaroon ng presentation. Thank you again, Mamo France and Mamo Grace. Yes, po, Berlin. Kaglay rin sa Banuas ng Recipe Magalona. Inis Mamo France and Burgos. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Breaking News. Madamo nga salamat kay Bombo Franz Andre Burgos kag Bombo Gracelyn Labaton. Dira sa Maya Hacienda San Jose Barangay Damgo Banuas ang EB Magalona.
Dari ginabilin ang bangkaya sa ning lalaki, ginabanta base kay naman sa nga kagahon because antes sila sa isang aga nakita sa nga duha ka mga joggers ang bangkaya dira sa maya higada sa nga dalan sa maya Sianda San Jose Barangay Damgo Banwa sa nga Ibi Magalona. Kung nalang tawon na to na base sa iba nga area ini siya ginapatay pero dira lang ginabilin. Kaya tiwa man sa nga dugo dira masiling be nga diragid siya ginatumba kag ginabilin ang ining lalaki ginabanta nagataas sa nga 5'6" to 5'7" niwanggon ang iya sining body build kag sabang man medyo siguro mga 30s to 40s ang edad sini Banwa kag dark complexion. So sa mga pamilya dara nga mayara kamo sa himata nga lalaki nga ulo ang geda diri ang description na magpakiangot dara sa may Ibi Magalona Municipal Police Station or kung lapit-lapit man lang kamo nga LGU base mahingabutan pa ninyo dara sa may Barangay Damgo Banwa sa nga Ibi Magalona kaya ti subong nga ginawlata pa ang team sa nga scene of the crime operation. Parang maproseso ang ining bangkay kagabatubo da dira ko na sa bala mga pilas sining biktima nga isa ka lalaki nga nasapuan na kairusubong nga gilamang nga aga. 43 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga magabalik kita diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkama. Paradyo Bombo. 3 minutos ang nabilin antas ang alas 9 saga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Kahapon na nagasugod ang campaign period para sa mga nagapadalaga na sa national position sa naghilapit ang eleksyon sa Mayo 9. Kaga siyempre manisig patigayo na diri sa proclamation rally ang mga nagapadalaga na sa pagka-presidente o podang ila sining running mate sa bahin sang Commission on Elections sa Banwa, while manigida diri sang mga dalago nga mga insidente ang na-record suno kaya COMELEC spokesperson na James Jimenez. Kaya ang isa lang na diri sa mga problema amo ni ang obserbasyon o kanang pagsunod sa may minimum health protocol. Kaya ang mga supporters syempre hindi ginaton mapunggan kadamo sa mga nagpabutyag kag nagpakita sang ilang suporta sa mga gusto man nilang botohon kag halin pa man sang tinalikdan pa man ang mga binulan. Di basta magabisita ang kandidato sa isa ka banwa o syudad sus nagabalas ang tawo. Balikan nato na si COMELEC spokesperson na James Jimenez kadungan na sang ilang assessment sa unang adlaw sa campaign period para sa national candidates. But in general, just an overview first of the first day of campaigning. So far, we have not received any untoward reports, although there have been reports of some violations or some potential violations of certain election norms and practices. Later on, we will discuss how these allegations or these complaints are being dealt with on the COMELEC side. But in the meantime, I'd like to drop these numbers on you. Ang number of voters natin that we're looking at for
for 2022 is 65,721,230. This is a number that you're already familiar with, but what I would like to point out to you is that of this number, 37,015,901 are aged 18 to 41 years old. Meaning to say, in projections natin previously, that the youth would account for about 52% of the voting population appears to be fairly accurate, no? Of course, hindi naman tayo sasabihin na hanggang 41 ang youth, but it's within that range, right? So between 31 to 41, pwede nating sabihin na abot na yan sila dyan, and that would account for 56% actually. Okay, so amo ni ang assessment sa Commission on Elections sa pagtakop sa unang adlaw. Unang adlaw sa campaign period para sa mga nagapadalaga na sa national position. May kang tanan na sini Banwas sa nagailapit ang piniliaya sa Mayo 19. May gina-identify na sa buong mga areas of concern ang Joint Security and Peace Coordinating Center. Ginabugusan na sa COMELEC. We have the Armed Forces of the Philippines or the Philippine Army, and at the same time ang Philippine National Police. Interesado na sa Maya Negros Occidental, Maya pinanangadaan ka mga banwa, kaga syudad nga mayara sang previous bala or mayara sang election related violence sa previous election. Dati suwayang ginabantayan na gini sang COMELEC at the same time ang Philippine Army kag ang Philippine National Police sa Banwa because kamadumduman na to ng Banwa sang Moises Padilla mayara subong mayara sang tiyempo bala sang 2019 ginapay dalom sila sa maya COMELEC control. Mayo ni kaya madiskusyonan nato ni isang maayo yara sa piya kalinya ang spokesperson sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army, Captain Kim Apitong. Live ka tayo sir sa Bamaradyo Bacolod, dapad mo si Bombo Ernin. Magandang umaga po. Magandang umaga po ma'am at magandang umaga po sa nakikinig. Aha. Sir, when we say areas of concern, di ba meron po tayong tatlong kategory nito sir, ano? Meron po tayong, according to the PNP in the COMELEC election, ma'am, we have 4 categories. We have the red category, we have the yellow category, the orange category, and the green category po. Okay. So dito po sa amin sa Negros Occidental, ito pong 12 ito sir or 13? As of now po ma'am, we have to validate pa yung ating kung ano yung pinakabagong concerned areas or dun sa may with the categories red, yellow, orange, and green. Okay. When you say kasi red, ito po talaga yung with the grade concern kung saan na po yung problema. Kasama na po dyan yung mga violence incident na nangyayari sa area. Kasama po yung mga historical violence during election. Okay. And also with red news na rin at mga rivalries ng politiko. When we say naman po yellow, ito po yung meron pong history ng rivalries ng mga politicians. Sige. Wait lang po sir, i-fix lang po namin yung audio ninyo kasi nagpo-fluctuate. Sige, baka sa signal po. So, dito sa amin sa may Negros Occidental ay hindi pa po ito sir final. Yung 12 or 13 towns and cities. Ma'am, pasensya na po, no? Sige, okay na po sir. Clearer na po yung audio natin ngayon. So, like I said, ma'am, we have to validate and coordinate with that with the PNP within yung updated po ng mga concerned areas. But we all know, in past 2019, meron pong mga hotspots or naka-red na category po sa area po ng Western Visayas. So, alam po natin at yan pong particular po, we have the town of Moises Padilla, Negros Occidental, Lemery, Alpinog, in Maasin, in Iloilo. But right now, we have to update pa ito kung itong mga concerned or red
category areas na ito. Okay, sige. Sa cellphone niya na lang kita siguro, Bobo Kimi. Parang ma-check na to na kaya hindi pa man nagiging yung final ining 13 na bala ginapresenta kapo ni Bomo Dennis Surbica ang 13 ka mga towns and cities sa Negros Occidental ngayara sa may areas of concern. So mahimo ang proseso sinidiri is aprobahan na pa sa regional joint peace and security coordinating center. Nagdalaki para sa Comelec sa Philippine National Police kaga sa Philippine Army parang matumod kung sa rin ini sila nga category. Because ang Moises Padilla, because man sang kinagamo wala nagligada dra nga nagadoso kaya President Rodrigo Duterte para nga bisitahan niya ang banwa sang Moises Padilla nga ginapaidalo sa may Comelec control may mga ginapadala dira nga dugang nga puwersa sang Philippine Army bangod sining mga election related violence. So far, Dre, ang immediate concern o kanang areas of immediate concern mo ni ang manapla. We have Silaya City, Victoria City, ang Toboso, Binalbagan, Himamaylan, ang Hinubaan kag ang syudad sang Kabangkalan. Ang banwa sang Salvador Benedicto is area of concern. Kay ang Moises Padilla banwa sang Cantoni, and then ang syudad sang Escalante, amo ni ang areas of grave concern para sa eleksyon. Posibleng ini ang magaligwat pa o kung may mga changes pa sinadiri. Bangod sining mga nagkalain-lain ang mga rason parewabi sa intense political rivalry, history of election-related incidents, kag ang presensya sa private armed groups, kag New People's Army, kag iban na pang mga pamahog ang maya kang tanan sa pagpatigayon sa national and local elections. Ining listahan, posibleng mag-change pa ini because subong wala pa managid sa resolution nga ginapagwa ang Commission on Elections regarding sining nasambit ang bagay. So we have ang areas of concern, ang areas of immediate concern, and areas of grave concern. So tatlo ka mga category sa pag-identify sa election watch list area. When we say area of concern, mayara lang dara sang history of election-related incidents kag ang pagluntad sa intense political rivalry. Areas of immediate concern kung mayara sang presensya sang New People's Army, private armed groups, o kung ang kombinasyon sang areas of grave concern banwa, pareho na gid lamang sang banwa sang Moises Padilla, and then ang banwa sang Cantoni, tiamo ni subong ang ginadugang dere. Sa kabalikan nato na si Captain Kim Apitong. Hello sir, naputol po tayo sir. Yes ma'am, pasensya na po, napakasama po ng signal ngayon. Aha, okay lang po. So, meaning sir, meron pang mga changes sa dito. Hindi pa ito final kasi dapat may resolution yung SCC. Opo, we have to coordinate pa and validate pa these areas kasi kahit naman po sabihin natin na may grave concerns yung mga red areas natin sa Western Visayas, ay hindi naman po ganun talaga sama yung sitwasyon. It is manageable with the collaboration of the PNP and the AFP po and Comelec. Kaya before pa po ng election, period, nagkaroon na po ng mga series of meetings and a series of conferences to really identify and really prepare for the upcoming election. So as you can see po, dito po sa mga area. Okay. Sige, sa 2019 elections, ang banwa sang Moises Padilla, ang yara sa idalo sang Comelec control, bangod man sa pagluntad sang election-related violence. Sang nagligad ang bulan na bala,
ang political organizer ani hinubaan na Mayor Ernesto Estrao dahil sa may Southern Negros ang ginatiro, but so far ginalantawa pa diri ang motibo, but ginapatihan na diri ang pagpatay diri sa community organizer ang politically motivated. Subong nga daan na tinagainit, ang nagainit na ang eleksyon because nagsugod na gani ang campaign period para sa mga nagapadalaga na sa national position, and then dugay-dugay di magasugod naman ang campaign period para sa mga local candidates. Mansig aligmat lang gid kita kag hindi talang pagpadala-dala gid ang buota, especially para sa mga supporters nga inang makahimo kita dira sa mga malain nga mga bagay nga posible mangin kabangdanan pa para nga mabasulod kitaya sa may prisuhan. Ang eleksyon nga ni malipas lang ni. Hello, Captain. Hello po. Hello, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Aha. Sige, better po yung audio natin dito. So, meaning, sir, ulitin ko lang po, dapat meron pong resolution dito yung Regional Joint Security and Coordinating Center. They have to to really identify itong mga areas na ito para po talagang ma-focus natin yung ating forces. But nevertheless, kasi naman po, alam naman po natin that the area of Western Visayas ay pinpoint at alam naman pula talaga natin yung mga usual na mga concerned areas diyan. Way back in 2019 ay naglabas po yung ating PNP ng mga areas na kung saan ay red, yellow, orange, and green dito sa area po ng Western Visayas. And yung Bacolod City naman po is nasa green na category naman po yan. And ito lang po nga mga concerns natin, like I said kanina, yung Moises Padilla, Negros Occidental, Lemery, Calinog, and Maasin ng Iloilo. Ito yung tinitingnan natin na mga talagang concerned red areas, red category na area pagdating sa elections. Pero however, titingnan pa po natin with the PNP kung ano po yung mga areas din na talagang with grave concern lang. Pero kahit sabihin po natin grave concern, hindi naman po ganun talaga kalalaan compared to, or not alarming according to PNP, compared to other areas ng Pilipinas. So, particularly, yung isa sa mga problema talaga natin is yung CPP-NPA terrorists, yung mga panggugulo ng mga ito during the elections. It's also yung mga panghihingi nila at pag-extort doon sa ating mga politicians. And not only that, minsan, it is also proven na sa mga past elections, sa mga atrocities nila, na nagkakandak talaga sila ng mga atrocities during and before and during sa election. So yan po yung binabantayan natin. That is why we set up a lot of a collaborative and coordinated checkpoints together with the PNP and the COMELEC in all parts of our area of responsibility. When we say our area of responsibility, that includes the Region 6 and Region 7 area. So, as makikita niyo po yan along our social medias, in our press releases, that we have conducted a series of signing ng covenant signing na tinatawag, or peace covenant signing with the politicians, just to to remind them na kailangan na magkaroon talaga tayo ng peaceful and safe na elections. And also we put up together with the PNP a lot of checkpoints with the cities and in the provinces and cities, particularly doon sa mga may history na mga gulo during sa election. We have forces naman po to augment the PNP under checkpoints and also the COMELEC, and that also goes along with our other mandated operations or mandated tasks sa atin, like our continuous combat operations sa mga hinterlands, sa mga concerned areas natin. Hindi po natin yan itinitigil. And also we are still continuously coordinating with the NTF-ELCAC, also with the other activities in line din and the campaign against the CPP-NPA terrorists. So yan po yung ating mga tinututukan sa ngayon,
At rest assured po na yung ating communities within our area of responsibility, Region 6 and Region 7, can assure na talagang makikita nyo dyan sa yung mga efforts natin with the PNP, makikita nyo dyan sa mga streets. And alam naman natin na election gun ban din ngayon. Yes. At may bagay po na mga bawal during the election. So yan po yung mga binabantayan natin. This is closely coordinated with the PNP for the whole period of election. So wala naman po talaga tayong gustong mangyari lamang kundi ay magkaroon po ng safe and fair elections this coming May 2022. Sir, dito po sa may grave areas of concern na dapat meron pong election-related violence at the same time yung presence ng New People's Army and other private armed groups. Ano po yung scope ninyo dito, sir? Nakafocus lang po ba kayo sa NPA or dala nyo na po yung PAGS? Or yung PAGS ay nasa PNP po? Lahat po, ma'am, lahat po yan. Mapa-NPA man po yan or mapa-PAGS, coordinated po tayo dyan with PNP. So, lagi pong collaborative and coordinated yung ating pong mga operations dyan. Kasama na po yan. Kami po yung state forces ninyo dito sa Western Central Visayas. So, sa lahat po ng mga ginagawa natin, may NPA or with the PAGS, alam naman natin na bawal ngayon yan, no? Sa ating sa election period, bawal ngayon yan. So, in terms of on the areas, on the aspect of law enforcement, syempre, naka-front dyan yung ating PNP, and we are just in support now with the PNP, to the PNP and the COMELEC on election. So, pagdating naman dyan sa mga operations, combat operations sa mga bundok, and also mga concerned areas sa urban, ay nandiyan na rin po yung ating AFP na nakatutok din. So, tuloy-tuloy rin po, ma'am, hindi naman po ibig sabihin that this is election. So, we are putting our guard low, hindi po natin pinapabayaan pa rin yung security aspect natin pagdating or sa campaign natin against sa CPP, NPA terrorists. Lalong-lalo na po na napapansin natin at nararamdaman natin na humihina na po sila. Oho. Pero ano yung ibig sabihin nito, sir? Deployment ng more troops? We don't see any adjustment of the troops kasi it depends na lang po sa mga areas. We still don't have any orders or any directives to deploy troops sa mga areas. But right now, we can say that our troops and our personnel are enough to support the PNP and the COMELEC with all election-related activities for this election period. Okay. Kumusta ngayon, sir, yung monitoring ninyo? Maliban po na parang nagbawas na rin po yung number ng New People's Army, kumusta naman po yung mga goons? Sa ngayon, we still don't have the exact numbers or the existence of this data, existence of this group. They were reported or there were reports and information na meron, but we still have to validate that with the PNP. I believe we have the data and I believe nakatutok na rin po sila dito. And because we always have our convergence and coordinative meeting together with the PNP and the COMELEC, and we are well informed naman about this group at nakatutok naman po tayo dyan in support to the PNP. Aha. Okay, so yung next meeting po ng RJSCC next week? Yes, ma'am. We will be updating na lang po the public on what are the final invalidated na mga areas ng concern natin. Pero as of with the 2019, halos hindi naman po na magbabago dyan. Though merong malaking discrepancy kasi out of 946 na mga concerned around sa Pilipinas, sa buong Pilipinas, ay naging 546 na lang po yan. So we still have nitong December 2021, 546 na lang din yan. And also, ang concern lang natin kasi one of the concerned provinces or regions is in Western Visayas. So that's together with BARM, Bicol, and Central Luzon. So kung kita natin, talagang kailangan po na matutukan din yung mga areas na to just to have a very fair and safe elections. And well-informed tayo dyan and well-prepared po tayo dyan together with the PNP. And rest assured po that gagawin po natin yung ating pong best. We'll do our best to really secure yung ating mamboboto. Ganun din mga
mga mangyayari pa for the upcoming elections. Sir, meron na po tayo mga LGUs na nagperma na po ng peace covenant. Ano po yung mangyayari dito, sir? Lahat ng mga LGUs dapat merong peace covenant yung mga officials nila. Paano po yung hindi payag? Ay, kailangan po yan because it's a manifestation of their joining election peacefully. Sabi nga natin ay talagang kailangan po yun. That's a manifestation. So, dyan po sa Negros, may series na po ng mga peace covenant dyan. We have napangunahan yan ng ating 303rd Brigade and 303rd Brigade dyan sa area ng Negros Occidental and Negros Oriental. Actually, na-post na po natin din yan sa Facebook natin that with the provincial government ng Negros Occidental, Brigadier General Saporte of 303rd Brigade have attended and facilitated also the signing of covenant together with the political aspirant na nandyan ngayon sa Negros. So, very important to. We also have the 79th IB who have conducted series then of peace covenants together with the political aspirant. You encourage ang mga tumatakbo, show your concern and your intent to have a peaceful election. So, parang with that, lahat ng ating mga tumatakbo is in good terms and will not have plans to ruin the elections this coming May 2022. Okay. With this, maraming salamat po sa ganitong update, Army Captain Apitong, sir. Magandang umaga po sa inyo. Yes, ma'am. Magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat kay Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army. Kaya gina-finalize pa siguro may baluan na to na sa masunod nga semana ang final na ginang listahan because initially tiyamo ning 13 ka mga areas ang ginakabig bilang areas of concern diri sa ato na sa may province of Negros Occidental. Depende ina siya. It's either areas of concern, areas of immediate concern o kon areas of grave concern sa una election hotspot areas ni sila. Bata subong islan na ang termino, bata temo man lang gyapon ang kahulugan. Depende ina dira kung ano ang present sa mo nga lugar nga makabig siya bilang areas of concern, areas of immediate concern o kung areas of grave concern. May kang tanan sa nagailapitan nato ng piniliaya sa Mayo 9. Speaking sa piniliaya banwagin na pahayag sa aton acting election officer or election supervisor dali sa may probinsya nga ginatagan na ni actually sang deputation ang mga barangay officials parang makaserbe sila bilang miyembro sa monitoring team. Subong nga nagsugod na ang eleksyon because ang mga barangay officials supposedly mga non-partisan ina sila dapat mo. Why kaya sang alkalde nga pagadampigan kundi tanan nga mga kandidato nga gusto magpatigayon isang caucus, gusto magpatigayon na dira sang pagpamulong-pulong sa mga barangay kung sa mga pumuluyo sang barangay ang welcome. Hindi ya siling nga ikaya dari Polaka, dito ya sa Piyaka, si puti saya o sa puti siya or dira sa may kay total gina-identify niyang kagalingon niya bilang pula, hindi niya pagabatono na dira ang puti. Hindi na yan dapat. Amo na yan ang likawan na kontani sa mga barangay officials because sila ang non-partisan mga barangay official sa diri sa aton sa may syudad sa Bacolod ang preparado naman kag isa na diri sa mga Mayo pagid nga seryosohon ining pagkakas gid bala pangbaklason gid ni mga campaign materials nga wala sa designated area nila. Kay banda dara sus pamurungkot na ang poste sang kuryente, ang puno sang kahoy, sang mga campaign material sa mga nagkalain-lain nga mga kandidato. Tidugay-dugay may mga national candidates nga magbisita na diri sa aton para nga magpatigayon sa mga political rally
Subong base sa mo nga tinion tod malipatan na nila to ng COVID, no? Mayo man gani subong because sa ginadihon na sang national government ang ining roadmap para nga makapangabuhi na kita upod ang virus. Nga muna ginabantayan naton tanan ang roadmap or living with the virus roadmap sang aton nga gobyerno banwa. Kamusang preparasyon na diri kag reaksyon sa pila ka mga punong barangay sa syudad sa Bacolod, Bobo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin. Bomberlin, deputize na no, sa Commission on Election. Wala abot sa pilani ka mga government agencies ka nga ito sa kinaliktan Bomberlin ang PNP, ang AFP kag iban tagit Bomberlin no nga masilbi naton nga mga pila sa mga law enforcement agencies ang gitagaan na mismo nga sang mando nga ukon iga-deputize na sila for this coming national and local elections for this 2022 Bomberlin no. So subong ginatagaan naman mismo sang papel no ang aton nga mga punong barangay or kung mga basilin nato bilang mga deputy naman sila kon kay nag-mention man ako nga sila nang ipaga-deputize man Bomberlin no for this election. So diri naton ginkuan man sa bahin na pila ka mga punong barangay especially sa syudad ng Bacolod no sa barangay Mansilingan no ginkuan naton si punong barangay Rodolfo Boy Pico kung ano niya Bomberlin ang mahambaya regarding ni sa itagaan sila sang puderman no nga bilang mga deputize man for this coming election. So na mismo sa kay Kap Pico Bomberlin para sila yan hindi niya burden no o kung masiling pala naton dugang ulubrahon para sa ila kay sila mismo Bomberlin masiling naton nga mga public servant man kabalo man sila Bomberlin kung paano ni ang lakat sang sang election ang lakat sang politika Bomberlin no kay because nga may pila man ka mga balantayan bala no kami mga butang matraming nga mga unexpected no nga subong pa dati COVID-19 pandemic pagkita Bomberlin no subasi may mga tendency na pala nga magaguba o kung mag-violate sana sila nga mga standard protocols no nga muna nga kinapatuman sa diri sa aton no sa Pungsod Pilipinas kay nagapakatuba pagkita sa COVID-19 pandemic so nagaambal diri sa si Kap Pico Bomberlin nga sila mismo nga open gid sila no nga kung amugin man ni ang ginamando man sa ila for deputizing sa coming election, handa gid sila no kag ibigay o kung ihatagin nila Bomberlin ang ginang masarangan sa pagbantay man no para maka-provide sang free matawhay kag malinong nga election Bomberlin. So para sa iya nagaano gid sila no ang mga punong barangays araman sila mismo Bomberlin may capacity man sila nga kung ano tabi ang ila na makitaan, pwede gid man nila makabig bilang man mga violations no for this election Bomberlin. Ang isa dira sa mga medyo mabulubudlaya sa buong Mamo Andro ang ining pagpatuman isang social distancing. Correct. No? Amugin Bomberlin. Yes, correct. May pila na ka mga presidential aspirants sa national election or sa national campaign Bomberlin. Doon damo na gito ang mga supporters nga doon nagapakita na gid pala nga grabe gid ang ilan ning bulig no o kung nasuporta sila ning mga kandidato dito nagadamo so hindi na pala tagaan sa attention bala o kung hindi na madumduman nga pakita gali sa pandemya kagang social distancing kag pila trabi ka mga minimum protocols na lipatan na no so dapat gid na tayo Bomberlin nga pukusan gini ang amunibing nga mga simple lang gid man nga pagsulundan ito kinasulit-sulit naman ni Bomberlin bisa din kita magpadulong man sa mga malls sa mga government offices no mapa-private offices man na Bomberlin kag mismo sa mga lubrahan nga observe kita sa standard nga mga health protocols but because of this election grabe man Bomberlin ang pagpalangga sa iba natong makuturan sa ilan ni na hiligan man din nga mga aspirant so tito nalipat na sila no kag hindi na nila madumduman no kagabing ilang suporta so na ano na sila gani do nagaka-carried awareness na Bomberlin sa ilan nga mga nahiligan nga mga magapapili o kung mga aspirants sa sining election Bomberlin so lagi sining gani si Kap Pico para si Yaya kung may mga pagpangampanya madrabi araman mismo ang barangay no nga posible man din nga magapamalabag kag magabantay man no kung makabayulit na drabi sana sila nga
protocols. Kaya ang COVID-19 pandemic, Bomberlin, way pa ni natapos, hindi pa ni mapaktan kung hasta sa no. Tiyan mo na mismo nagkahingi yung COMELEC, tugang pwersa sa ato ng mga punong barangay para makahakal pag-itla, Bomberlin, sang reminders man mismo sa mga pumuluyo o kung mga supporters sa ilan nga mga nahiligan nga mga magapapadalagan o kung magapapili man, Bomberlin. Okay. Bomberlin, may pahayag na rin sa ato, no, ang punong barangay sa Barangay Mansilingan niya si Cap Rodolfo Boy Pico. Oo, puno naman yung aga sa imong reklamate kung ano. Bali, actually, way pa yung kumalo kung ano ang task niya tag sa COMELEC sa amon kung i-deputize kami. Pero kung ila, para sa pagbantay sa mga prohibited acts, no, nga gilahimo sa mga candidates, sa mga violations, kung i-deputize kami sa COMELEC, amon ginahimuon man especially for sinibel sa pagpamutang sa mga posters, no, bisan sa diin mo lang yung ginabutang nga may hara poster area dira ang barangay makabulig, no. Okay. Tiyo gina-welcome na namon, no, kung ginakon sa COMELEC na i-deputize sa mga barangay officials tungod alin sang una na hibaluan na naman nga unman ginman, no, sa manpower ang atong COMELEC. That is why nga kung election obserbahan ta, especially, no, ang pinaka blatant na violation ginahimo ining bahin sa pagpamutaw sa mga posters, no, kaya klaro sa guidelines ng COMELEC na may poster area lang na dapat nila ipamutang ang mga campaign materials ang nakalain ng mga candidates, except na daw sa mga private place na yati, kung magsugod mo lang yung tag-iiyat sa silang balay, nga ang kudala, butangan sa silang kwando, okay na, ano po, iniyang bisandiin na lang, no, bisandiin na lang mamutang, may sa kahoy, ilansangan sa kahoy, mga posters, ipanapik sa mga kulada, kung sabihin din, posible itong kung nakita sa COMELEC, kaanman sila, itap nila mga barangay officials na magbulig sila. Ang ginaprepara na sa mga barangay officials, siguro nga muna no, makabulig kampanya sa mga pumuluyo, sa mga candidates, nga timuon na niyang no, ining political exercise, ining electoral exercise nga atong panimuon sa Mayo, nga maging matawhay, no, habuyanay lang nga issues, no, pero wala lang nga sang halos ibang mga lugar, nga daw may mga nagkakalamatay gid tungod sa politika lang, kita gid kalipay man ta nagdali sa siyudad sa Bacolod ever since duway pa na matabo na kagabay pa, no, nga maging pagmataway ang atong eleksyon, no. Ang ginapangabay na lang sa mga aspirants sa mga candidates na wala lang sang kabuyanay sang sugilanon nga below the belt, no, i-cluster lang ang programs, ang platform i-cluster lang para pumuluyo makapili, no, kung ano gid ang ila butohon base sa ila paglantaw sa paghimay-himay nila sa mga kandidato na nagpresentar sa ila programs, no, platform government na sila magdaog anong ila paghimuon, no, sa pag-serbisyo sa pumuluyo. Kabay pa pangamuyuan na gina, no, nga mga mataway ang aton eleksyon, no, hindi magpareho sa ibang mga lugar like sa Mindanao, no, kung sa diin parts ang Luzon nga daw mainit ang eleksyon sa diin nagakagpo sa mga assassination, sa mga ambush, no, kakabay pa, no, nga ining palabuton nga eleksyon o by the grace of God, mangin mamataway kag malinaw kag mangin credible nga eleksyon, especially nga ini siya presidential election, no, presidential kag national election, di kabay pa, no, nga mangin credible ang aton eleksyon, peaceful, no, para sa kayuhan sa pumuluyo sang pungsod Pilipinas, kasi man sa atong lugar. Sakto ginaba mo, Franz, hindi lagyan magpadala-dala sa nga buot bala. Kaya tingin ba niya, sa Facebook, may mga ginaaway na ang iyato nga tupad balay, wanis na kabugnuhanay, kay tilain-lain sila ginasuportahan. Suporta lang kita sa aton. Hindi ang pagkatapos eleksyon nabuhinan mo lang imo yung mga abyan. Okay, bala na ko buhinan, abyan mo ginabalang gina-unfriend mo bala sa Facebook or unfollow mo bala. Pero masiling nga dibdibon tag nga pag-suporta ta sa aton yung kandidato. Kag mapadala-dala kada sa mga chismis sa bala, Bombo Franz. Rimalaso, ged. Yes, amugit mo birthday, no? Sige, yes, syempre,
Mali man yan sa mga aspirants, yung sa pinsan na nila, yung magdaog sila yan mo, no? Correct. Kita yung mismo din ng mga pumuluyo, yung ato niya nga dumdumon, paano kita makasurvive, no? Paano kita makapangabuhi, plus ang isakto, Bumberlin. So, kung ano kita niyang inyo tayong pananawan sa mga nasilinibing political view, bari mo na Bumberlin, hindi mo na goro pa siya kung anong kolor anong kolor niya mo Nanti mo na aton nga political view. But may kadaisa sa ato, no? May kanya-kanya kita mga pananawan kag pagpati nga si amo nga presidente kag si amo nga presidente o kung sino mo tabi nga mga leader da ang imuti nga pananawan tabi nga okay para sa imo. So di sa imo na lang na yan, no? Kung amo na ganito Berlin nga hindi mo yung pag-judge ang kadaisa wala mga political views sa kadaisa sa aton. Because nga kung hindi kita na siya Berlin nga natin dapat pagkatutukan ang pinaka-importante lang kay Berlin paano kita makakaon provide, no? Makakaon kaya maka-provide sa aton nga pamilya subunin nga mga tiniyon Berlin. Amugid. Kung hindi ka daraya conforme sa mga gina-post niya, i-unfollow. Hindi gani unfriend na bala mo, Andro. Nga sa inugtas kaya sinaya kag mga away ka bala. Ako nang imo to yung friend, lain man niyang pagsuportahan niya, tiya na yung kahilwayan, babae na siya. Kaya ikaw, gani, lain man ginasuportahan mo, ay kaman ginapilit. Mugit mong Berlin, no? Kaya siyempre, gaano giti ang kada isabi sa ato, do, basta politika na ganyan po na eleksyon na gani, ati on sang eleksyon na, halos na po Berlin, nang insensitibo na na, basta makabuya, kada bisang mga tinaga, drabing para siya, do naka-apekto siya, bing kandidato, dira, so tingin mo gini po Berlin mga magagawa ng mga istorya, especially mga postings o kung mga rants na ginatawag na dira sa social media, batok pa sila ng mga kontra ng mga partido po Berlin. Okay, sige. Thank you, Gail. Mamo France. Yes, po Berlin, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time ini si Bombo France Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo France Andro Burgos. Kaya ginataga na diri sa deputation sa Commission on Elections ang ining mga barangay officials para nga mag-monitor sa mga election activities. So abot sa lingon na ginahatagan sa COMELEC sa otoridad nga mahimo man sa mga barangay officials kung ano ang ginahimo diri sa COMELEC. For example, dira kung magpangabaklas dira sila sa mga campaign materials, ilabi na sa mga election materials nga wala sa designated area. Kagako na din lang nga ginapang tapik-tapik. Pero kung natag-iyaya sang balay ang nagapasugot nga butangan sang election poster abidera or tarpaulin or leaflets manadra sang kandidato, so allowed lang inaya. Pero sa mga pampubliko nga mga lugar, parunabi sa may poses ang kuryente, sa may puros ang kahoy, hindi na siya allowed because sa may gindesignar nga lugar, ang COMELEC nga dira lang gid butangan sa mga campaign materials. Kaga sa mga supporters sa liwat, boto lang kita. Di siling yung mga away kay gidaya imo. No, kung kaysa ganiya, nagasokso ka lang sang kolor, bala sang bayo, do sang kandidato, masalaan na ka pa. Hindi pwede nga namian lang siya sa muna nga kolor. Pero namin, nakasoksok to siya sang pink. I-label mo naman niya nga nagsuporta siya kay Vice President Leni Robredo. Tinasun na maglain ng imo yung pananawon, basin na namian lang na siya sang kolor. Tiga ni si Bongbong Marcos, pula. Si Mayor Sara Duterte, green. Mas natabuan lang No? Natabuan lang na siya. I-check na to na danay si Bombo Gracelyn Labaton kay mayara sang nagpa-blacker by the way kagabi dira sa may Bacolod Police Station 1 nga ginabdak dira sa may Purok Boulevard. Kaya kundi may nasapuan ng bangkaya sa mga aga dira sa may Barangay Damgo, Banwa sa Ibi Magalona. Ang Police Station 1 naka-entertain na kagabi sa isa ka pamilya nga nagpa-blatter nga ginabdak sang way panatumod ng mga suspetsado ang ilang himata nga isa man nakalalaki.
Pati check na to na kung nag-aulo ang gidadri ang description sa sining bangkay nga nasa Puan, subong nga aga, dira sa may banwa sa nga Ibi Magalona. Sa piyakalinya ba mo Gracelyn Labaton, please come back. Ma'am Berlin, may nabaton nga report no upon na blatter or blatter sa kagabi no sa police station 1 according kay Police Major Ramel Corona regarding sa abduction incident natabo kagabi Ma'am Berlin sa pahin sa Gariasang Boulevard no masakop man sa Police Station 1. So Ma'am Berlin, si Boulevard, Barangay 13 ni siya, no? Bombo Grace? Yes, Ma'am Berlin, do Barangay 13. Dito lang mo, kay may mga incidents na Boulevard ang sakop ng Barangay 13, Ma'am Berlin. Okay. So, Ma'am Berlin, ang nagpa-blatter dito saka live-in partner. Kay may info man diri sa aton, may gin-abduct ko sa Barangay 35. Ang 35 sa piyak ni siya, di ba? Hindi sila yatupad isang 13. Yes, Ma'am Berlin. Pero sanay lang nito sila, Ma'am Berlin. Hindi kita mabalaan kung diin ang 35. Ang boundary pala. So, aso to paray lagid man sila gali? Yes, Ma'am Ni Berlin. 35 kag ni 13. Okay. So, Ma'am Berlin, ang nagpa-record kagabi sa Police Station 1, isa ka babae, live-in partner, isang gin-abduct, no, kagabi. So, tamangkot ko ng Berlin, ang hepe sa station 1 nga si Police Major Sarona, kung anong description sa isang gin-abduct, negative pa dira, no, kay i-compare tani. But, may pagkikita information, no, nga may picture din pa sa ato diri Bombo Berlin, na nagaanggid-gid ang itsura sang ining nasapwan diri sa Ibi Magalona, o Berlin nga lalaki nga napatay, do anggid gid Ma'am Berlin. Anggid lang yan, no? Oo, anggid. Kami information na dring base si Bonbon kuno ina Bombo Grace. Anong siling to sang pamilya? Yes, Ma'am Berlin, basic lang. Wala pa confirmation sa aton nga mga kapulisan, especially diri sa Ibi Magalona, kay nag-coordinate na sila sa mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod. But according kay Police Major Sarona, Ma'am Berlin, nga ining ginpa-record nga gin-abduct, may ara kuno sang kaso, no? May kaso sang robbery, kag may kaangtanan man sa illegal drugs. Okay. So, pero bisan hayo abi, yes, Ma'am Berlin. nakatag hayo tong pamilya? Yes, Ma'am Berlin, ang pangalan niya si Julius Dumitig. Siya din man, no? Yes, siya ni Goro ang ginatumo da diri sang viewer naton. Si Dondon kay Dumipig maning last name. Okay. Bonbon gali, Bonbon na Dumipig. So, yes, ang ginpa-blatter, Julius Dumipig. Julius Dumipig. Sige. So, Berlin, pamarihan ta pala ang pahayag mga oras sa siya kunogin na sulod? Yes, Berlin. Mga oras sa siya ginasulod sa balay nila gid, no? Wala pa Bomberlin na kung sa diingid sa balay o sa buwan nila sa balay. Basta sa lugar nila, Bomberlin. Okay. Sige. Gabi. So wala pa na kung gid man oras siya gin-abduct. But sige, Bomberlin, nagkadto ining living partner niya para magpa-blatter dito sa police station 1. Aha. Okay. So Bomberlin, pamatian ta ang pahayag sa hepe sa police station 1 na si Police Major Ramel Sarona. May natapot ako nung abduction sa Boulevard. Na-report na sa niya da? May nagpa-report diri kagabi. Wala. May-ari nagpa-report kagabi. Oo. Sino na sir na pa-record, sir? Si ang iya live-in partner. Live-in partner ni Julius Duit. Oo. Okay. Oo. Ano na to, sir? Nang may ginestep ang live-in partner niya, kung ano yung profile? Bali, i-check pa naman tayo daw may mga kaso niya. Sa ano nga kaso, sir? May mga robbery ni sa Ortiz. I-confirm ko lang kaya pa-retrieve ko pa tong siras niya. Ano yan, sir? Sa drugs? Sa drugs daw may aram na siya mo. Tapos may isa po niya ka case nga ara pa sa prosecutor's office. Wala pa resolution. Oo. Sir, may nasapon nga bangkay sa Ibi Magalona. Base wala tamang ginano kung siya balahaw. Oo. Oo. Pero wala pa man na-identify.
Wala pa sir na-identify sir, kaya tapos hindi ko pa makita ang profile niya. Oo. Sige. Kay may gapa-record man lang to dire. Na Pero may sir, allegedly. si Julius Dumipig, nakita mo na si sir. Wala. Wala na pa. sir. Oo. Okay, may pa-record lang. Wala sa nag-describe ko ano ang panglaban doon. Wala. Okay. Okay, so base matultol na nato ng pamilya kay titutala dira man lang sa Boulevard Bambo Grace. Yes, Bomberlin ka, according kay Police Major Sarona, no, nga may sa prosecutor's office, Bomberlin. So, mayari ka rin nga, info nga, Jomar, dinipig Bomberlin, pero wala ta kabalo kung Jomar? si Jomar, so just isa lang. Okay. But nakita ko tong picture, medyo anggid lang sila sa kaniwangon bala sang panglawason. Pero medyo mapulo-puti ang kwanto yagawa ng fairer ang complexion ni Bonbon. Dito sa litrato nga gina-forward diri sa aton. Pero tiyan mo ni nagaguluwa nga mga information nga ning si Dondon gin-abduct kagabi adra sa may 13. And then subong nga aga tiyan mo ni nakita ang lawas. Nga ulo anggid man niya sa iyang description. Pero hindi pa naton ma-conclude kung siya gimani Bomo Grace. Yes, Bomberlin, kay tugtog sa karon wala pa gid identity ang even magalo na PNP, no? Sa ginhambal sa atong sang hepe sa Police Station 1, may abduction, but Bomberlin, di ta pa gid mabalaan kung siya man gid ang biktima, but ang gid tuod sa sunod sa number. Kaya itong ginabdak sa may bago, di ba, layo na yan diri, no, Bombo Grace? Yes, Bomberlin, layo na I mean, ay layo ba lang description niya to ni sino gani? Garfield Johnson. Okay. So may mga tato sa Bomberlin. So ton pa naibalon kay pangayo man kita litrato, no, sang ining na-abduct pala kung may tato man sa mga batiis. So ano pa gid Bomberlin, hindi pa klaro kato na nakaron padulungan ang barangay 13, no? Oo. Kay may Jomar dumipig man gid ato barangay 14 ina siya. Bombo Grace. Si Jomar dumipig okay. Sige. Proc Boulevard, 30 years old. Sila niya ang person of interest sa pagpatay kay Ricky Sirenio. Yes. So, si Julius, why niya nagwa ang pangalan niya pa before? Wala pa Bomberlin. Sige. I-check na lang karon dugang basi maka-coordinate man ang Police Station 1 sa may EB Magalona. Momo Grace, thank you, Ged. Yes, Bomberlin, para sa mga dugang update regarding sa sining tapos sa isa ka bangkay diri sa Magalona, bantay lang Bomberlin sa kabubuhan na isa Udto. Berlin, inisip ang mag-iisin na ba ito? Nag-report para sa Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Tukiba ng karon sa ng mga otoridad kung bala ining ginabdak kadra kagabi sa may Purok Boulevard, Barangay 13, siyudad sa Bacolod. Ang lalaki nga nakita sa mga aga ang way na sa kabuhi nga ginabilin sa ikada sa dala na dira sa may Barangay Damgo Bando sa EB Magalona. Ginalantawa nga sa iba ng lugar ginapatay pero ginabilin lang. It's either kay nasa kagahon o kagabi, pero manugala sa isa ni kay nasa aga sa nga nakita sa mga nag-jog. Duha ka mga lalaki nga nag-jogging. Tapos ni ang nagpahibalo sa ato ni mga otoridad dira sa may EB Magalona Municipal Police Station. Bantayan ninyo ang dugang mga development sa ning krimen na naman o kan kaso karon sa Bambuhanay sa Udo. Kolabon sa na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga sa Bambuhanay big time. Hope na nagkatabwas sa mamano sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio!